Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Tapos ni matis kami. Nano na lang naman. Aha. Amay pa matupad ko bala sa kadikdik. Masunod ko sa iya. Pirmi lang din daan sa taas at test namon. Ba't nga mataas naman kung ni karon sa amon test mo? Ay, salamat. Ara. Kita akong gandang test paper ni Dikdik, oh. Limon! Eyes on your paper! Wala. Kita ko gali ni ma'am. Ang nagapanunod, 0 ha? Kinahanglan hindi ko makita ni ma'am nga nagapanunod ko. Pero ano yan ang mayo ko nga himuon man? Dikdik! Cover your papers! Wala, ginip na si ma'am. Yung patabunan pa niya kay Dikdik ang iya papel. Sa ano ko ni karon makasunod sa iya man? Gusto na. Nakaibalon ako sa baton ko. Uy! May libang-bang, ha? Diin? Ato, nakuha na niya ang kamot niya sa papel niya. True ang number 1. Wala man. Sining mo may alibang-bang. Ato nga libang-bang, ha? Kada ko kayo, tol, tulo ka bala ma. True pagit ang number 2. Ato na, ha? Uy, nagwa na nga libang-bang. Si Dikdik ko. Pawala alas ay. Paniwol man ko nga daw sa wala man sa natabo Sungaw. Tapos ka na Pilimon? Uy, kinape. Manunod ka hal.
gabi niya tapos na ko. Hindi na niya pagtabunan ng papel kaya biya tapos na ko mo. Ano magid? O kitao nang yung mga answer. Dali-dali kong kukopya ang yung answer. Di man, kundi tapos na. Ay, dik-dik. Naging kumos man papel mo. Sala galing answer ko, Pilimon. Ha? Liwaton ko naman eh. Ginagawa. Oh, dano ka Pilimon? Higaan nga nagapagod ka. Gainit lang ulo ko kay dik-dik Ay nga, ahaw. Anong sala ni Dikdik sa imo? Wala man eh. Wala man gali. Tinga nga nagapangakig ka. Gainit lang ganyan ulo ko siya. Gago mo. Siling mo may test ka mo. Tidiin ang imo test paper. Pila ang nakuha mo? Kuan eh. Ang buto Andaman mo lang Pilimon ha? Hindi ka pagani makapasar sa tuig nga ini. Hindi ko na ikaw pagbuligan kung bitayon ka ni tatay mo. Uy, nagahibi si Tring Tring? Oh, hala. Na ano ini siya yaman? Palapitan ko siya. Oy, Tring Tring, nga nagahibi ka? Ay, aba! Damalupok gidyang dugan ko, daya. Anay ka gani, Tring Tring. Na ano ka? Nga nagahibi ka? Day, nasubuan gid ako sa ginalantaw ko. Kag nga masubuan ka? Kay Koreano man ang ginalantaw mo nga drama? Hindi ka man gani makaintindi eh. Nagahibi ka, gid. Di, kay nagahibi man sila day mo. Kundi, mahibi man ko. Kay balo ka. Korean lover ko ya day rusing mo. Ay tama na nang ininta, Tring Tring ah. Do sa ano ka? Ang budlaya sa imo day rusing. Kay hindi kaya makaintindi.
Kuya amigo talyo. Nagapati ako nga mabuhi kuya sang madugay. Manangabon kaliwat, tigjugay mapatay. Pero di gidyang kaliwat mong sang kaliwat ko eh. Ang amo niya kaliwat, nagaitad sang 200 ugaling mapatay. Pierdegig kamu eh. Hamak mo, 200 ang kabuhi ninyo antes mapatay. Bata pa kamuya amigo talyo eh. Ang amo niya kaliwat, hindi gidya mapatay mo. Gago! Nga naman! Bisan mapatay migo talyo, nagabangon lang yapon mo. Ama manhig yang amon kaliwat mo. Uy, ano to? Chitagoy, may nagapanghaboy bato. Ano? Hindi. May naghaboy sa aton sa bato? Matan kung hindi ako magsala. Dito ginakanday barik ko sunagalin ang bato. Wala. Ara si Chalbina sa Changgyo. Ini pwede nga siya nga naghaboy sang bato. Mali mo, basi kung may ginsugo na saya. Basi kung si King Koy ang ginpaboy niya sa bato. Ara naman! Hoy! Barikuson! Nga na pangaboy ka mo bato! Hoy, Buklan! Nakita mo naghahaboy ko sang bato sa inyo, ha? May ginsugo kagad! Ginsugo mong adoptibo mo nga pitla! Jahel, Bina! Sikiyon ko pa! Oh, Ote, kita mo? Kundi wala gina ko magsala. Ang imo adoptibo nga pitla mo nga pangaboy bato! Hoy, Buklan! Mula naghahaboy sang bato si Kingkoy. Nagapamangkot lang siya kung pala sigihon pa niyang pagpangilamon sa amon nagwerta. Matan, kuha to bato si Dalom. Paulani to sila bato. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo. Para sa damit na... Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan
Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawgan lang ninyo ako sa ngalan nga Sita, isa kadalaga nga laon. Gani isang magpangaluyag sa akon si Seryo, ginbaton ko inidayon. Amo na lang ang kalipay ni Seryo, tungod si Seryo, balo naman kag may isa kabilog nga anak, kag tawgon ko lang kay Chuchi. Diri sini nga bahin magasugod ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ano? Ginbaton mo na sa seryo? Oo, Nay. Nakita ko man nga maayo man siya mo. Kag sincero man siya sa pagpangasawa sa akon. Pero balo na siya. Madugay na nga napatay ang iya asawa, Nay. Siling mo, hindi ka na mamana. Nagano-ano ka man imo ya Carlota man? Susto na iya nga edad ang bata mo. 40 anyos na gani na. Kag hindi na kinanglan niya pahilabtan mo pa kung anong pamatod niya. Bisan pa. Wala pa naton makilala sang lubo si Seryo. Ano nga wala? Si Seryo madugay na siya nga nabalo. May bata na siya nga teenager. Dason maayo ina nga tao si Seryo. Kag wala pa sang gamo. Kag do wala man ko kabalo nga may madamo na siya nga utang sa tiyangge. Kay may trabaho man siya, tay mo. Mekaniko siya sa isa kadako nga talyer. Kini makasarang na siya magsagod sang pamilya. Carlota, kinanglan makapamana ng aton anak. Mabudlay na nga hindi siya makabata.
Tigulang na na. Gaidad mga daan ang matrisya mo. Bosi Makoy man. Kaga nga hindi siya makabata man. Bisan siguro na pulo kabata. Pwede pa makalaga si Sita Man gali. Tinga nga hindi mo nalang sa pagpasugtan nga makapamana. Wala ako nagasiling nga hindi siya papasugtan. Nagapahanumdum lang ako sa iya. Ara malang gali na. Sita anak. Ambalan na si Seryo nga magkanto sa diri sa balay. Ambalan mo sa nga mamalahi na sa diri ha? Oo, tay Oo, tay. Salamat gid sa inyo pag-asikaso sa ako nung Makoy, ng Amalia. Kaya napasalig ko sa inyo nga mangin maayo ako nga bana para sa iya. Ti maayo man Nagasalig ako sa imo ya Seryo. Saan o ka mo mapakasal? Sa matasun nga bulan Kaya parte naman sa balay, may balay naman ako nga ginpapanubli sa akon sa mga ginikanan ko. Kagamot tong amon nga puluyan ni Sita, kag patod, nga malipay gisiling akon anak nga si Chuchi. Kung amo galisin na, wala na sang problema, Seryo. Magpakasal na lang kamo ni Sita dayon. Para nga makapangabuhi naman kamo sang malino. Amoy ning mangin ikadua mo nga ilo Chuchi, si Sita. Sita, amo ning akon anak sa una kong asawa. Uy, kadago na galis ang anak mo, Seryo? Pila ka nakatuig, Chuchi? 14. 14? Wow, teenager ka pa lang. Apang daw sa dalaga ka nagidyaho? Kay kalabwak sang imo nga tubo. Thank you. Anong itawag ko sa imo? Mami Sita? Oo. Oo, Chuchi. Tawga lang ako kay mami mo, Sita. Ati, Mami Sita. Oo. Amoy nang itawag ko sa imo. Kagusto ko nga makahibalo ka nga welcome ka diri sa amon. Bisan may edad na si Mami Sita, pero matahom siya gihapon. Hindi ko kaya maluyag nga may kaopod ko diri sa balay namon niya. Hindi ako maluyag, may makahibalo sang ginabuhat ko. Pero nakita ko nga gusto ko ni tatay nga makapangasawa kay Sita. Abiyan na namian ko? Wala no. Hindi ko kaya maluyag, nga may magtener diri sa balay. Hindi ko kaya maluyag. Mami Sita, hindi na ako pagulata sa panyaga. Ha? Nga man, Chuchi, din ka makaon? Dito na lang sa amon kantin Wala na ako nagapaulit diri kun panyaga, kay kakapoy na. Malayo ang aton balay sa eskwelahan Kagusto ni tatay, nga dito na lang ako manyaga sa amon kantin. Ate, sige Kung amoy ng gusto mo, ikaw ang mahibalo, Chuchi. Malayo na ako. Nakita ko na si Madam Sonia.
Kagpatod, may kadtuan naman kami. Di naman ayhan man. Chuchi, kaina pa ako nagahulat sa imo. Ngahaw, May kadtuan kita. diin, Sa balay sang amiga ko, may nagahulat dito sa aton. Agod nga magpatudlo sang sahot sa imo. among gali. Ote, may bayad. Aba, oo. May bayad. Ate ko na mo, hindi naman ako mag-eskwela. Oo eh. Nagahulat na siya dito sa aton. Dali na. Okay Nagsaylo na ako sa balay nila ni Seryo. Kaglikom sa akon ihibalo, wala gali maluyagi ni Chuchi nga ara ako sa ila balay. Sa pagpadayon ko pagit, Kasadya sa ila. Samtang ginatudloan sila ni Chuchi isang sahot. Ang mga bata nga pareho man sa iya sang panuigon. Manamig gid si Chuchi. Amo ina siya nga akong ginkuha nga magtudlo sa mga bata. Mga saot nga pang nightclub. Mga sexy nga akto sang babae nga nagasaot sa mga nightclub. Kag si Chuchi, manami siya magtudlo. Imagine, sa iya kalamharon kag katahong nga ina, makahibalo siya magsaot sang amo sina. Saot nga pang floor show? Kag sino nga lalaking hindi magganyat sa iya nga ginapakita nga abilidad? Oh, do sa hamtong siya nga babae. Kag wala gid ako magsala sa pagpili sa iya. Kag inang iya ginatutlo nga saot, makwartahan ko inasang dako. Ginagamit namon sila nga manuglingaw sa mga turista. Nagasaot sila sa hubras. Kag nagalingaw sa mga mataas nga opisyalis sang banwa. Oh, dako nga kwarta naman ini. Dako nga kwarta. oh, nagabihan ka sa pagpauli, Chuchi? Piginhimo pa kami nga project, Mami Sita. Ano pa, nagabihan ako sa pagpauli. Ano nga project? Parte sa amon school Hindi kasi na makaintindi. Kagdason, ka-boring. Ay, ari na bala si tatay? Wala pa siya. Pero manog-abot na siya kuno. Magpahuway ka lang, anay, ha? Kay manyapon kita dayon. Ihanda ko lang ang lamesa. Ati, Mami Sita mapahuway-huway anay ako. Amo ginabalang nainitan ko mo. Inang ginausisa ako. Mayo man sang wala sa diri kay wala yung nagapangusisa ang akon amay. Pero siya mamangkot kung nga nagabihan ko sa pagpauli. Pero sige lang, mapaanod-anod lang ko anay. Kakapoy Pero nalipay kuya. Kay makahibalo na magsaot ang ginpang tudluan ko nga magsaot. Kag nalipay man si Sonia. Makakwarta naman ako sa nisang dako.
May serbisyuhan na si Glory kag si Maribua sa gabi. Kag nakahibalo ka bala kung ano ang ilang serbisyuhan? Mga hapon nga nagbakasyon diri. Mga 5 sila kabilog. Kag sila tanan amo ang serbisyuhan nga 5. Si Glory kag si Marie. Ansyano na yung magsaot ya. Nami maglubid-lubid mo. Dason, amo man ang nga dughan. Nakita ko man, Chuchi. Kag nakahibalo ka bala kung pila ang bayad nila sa aton? Pila? Mga 5,000. Amo gali. Tiba gali kung amo eh. Amo gid. Gani mang recruit naman kita sang babaye nga mahimo nato nga tudloan sang saot. Mas matahom, mas maayo. Wow! Katahom sang pulseras nga ginasuksok mo, Chuchi. Ini? Katahong matuod sini. Sinong nagbakal sina? Si tatay mo bala? Ako nagbakal sini Kwan, hindi ni mahal. Barato lang ni. Barato lang ina? Oo, piki mo. Pero, do sa tunay gid nga pulseras, no? Do gold gid. Amo matuod. Daw gold gid. Kag bagay gid sa imo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Dear Diary, ako si Flora, nagapanoigon sa 24 anyos, kag isa ka call center agent. May mahirap ako nga abyan nga tawgon ko lang kay Millie. Dungan kami sini nga nakatapos sa college. Apang nagtrabaho siya sa isa ka butik bilang sekretary. May boyfriend ako nga tawgon ko lang kay Dario. Kag sa ginpakilala ko si Millie, nakita ko nga nagustuhan man ni Millie ang boyfriend ko. Agud mahang pa ninyong tanan, ari ang akong pagsaysay. Day, kagwapo sang boyfriend mo, no? Wala na siya pa kaisa o kung utod nga pareho mo sa iya kagwapo? Wala na. Ang iya magulang ato sa States. Kag may asawa na. Gani siya na lang kaupod sa iya maginikanan sa ila balay. Kag subong, siya nagapalakas sa negosyo nila nga water refilling station. Amo gali? Ay kung tani, may ara lang. Kay hindi ko siya paguntatan, basta nga hindi ko siya mahigtan, no? Kag kung matabo, mangin double wedding kita. Ano? Jesus bisan kami bala, wala pa nagapaminsar sa butang nga inamili. O nga ahaw, basi kung maagaw pa siya sang iban. Ay hindi may pagsalig ko sa boyfriend ko, no? Kag amo man siya sa akon.
Nanawag si tita mo adorasyon. Ginaimbitar ka niya didto sa ila. Kay kasal ko no sang imo pa ka isa nga si Bing. Kag isa ka sa mga bridesmaid. Mamana na si Bing? Oo. Amo ina nga dapat nga magkadto ka didto para nga makahanda ka man sa ila kasal. Malisensya na ako sa opisina, nay ah. Kun amo, 3 days kagaling nga madula diri best friend. Oo, Mili. Tago gali. Samtang wala ako. Ibilin ko sa imo si Dario, ha? Okay ah. Hindi ko siya pagtugtan nga mangin lonely samtang wala ka. Thank you, best friend. Ay, dalan ko ikaw sa pasalubong, ah. Basta ah. Oo, gali. Bantayan mo siya, ha? Base bala kung pag-abot ko, may karibal na ako, haw. Amoy nang hindi matabo, best friend. Akong bahala, ah. Hi, Mili. Ari na ako. Wow! Nahidlaw gid ako sa imo, best friend. Ay, ginsugat ka bala ni Dario sa airport? Oo, ginsugat niya ako. Ay, ang pasalubong ko gali sa imo, ho. Dulce na nga durian. Really? Favorite ko gid ina. Thanks, ha? Ano inang si Mili kag si Dario? Magnobyo? Ha? May, nga anak kasiling kasi na nayaw. Sang wala ka, masami sila nga nagaupod nga duha. Ato? Ginsugo ko si Mili nga lingawon niya si Dario, nay. Samtang wala pa ako. Ano nang si Dario bata? Nga kinahanglan pa yang nga lingawon? Hindi man, nay, Pero, karon nga ari na ako, wala naman sila nga duha nagaupod. Ambot lang. Apang hindi ko yung kumporme sa Mili nga ina. Abi ni nanay, magnobyo si Dario kag si Mili. Tungod masami sila nga doon nagaupod sang wala ako. Apang ginhambalan ko si nanay, nga ginbilin ko si Dario kay Mili. Sa pagpadayon ko pagit. Flora, may isugid ako sa imo. Ano ina, Mil? May bago nga girlfriend si Dario. Ano? Oo. Kagusto ko nga tatsaron mong babae nga ina. Magpakilala ka nga ikaw ang girlfriend. Sino ina siya, haw? Si Lirio, Matahom siya, sexy. Kag daw type din siya ni Dario. Hindi ako maluyag nga maagaw niya si Dario sa imo. Ganidali na. Kadtuan naton siya. Dumuga bala? Ano? Ay, Mil, kung mamwersa siya, pulihan naton siya. Dali lang kita. Nga diri kita matindog sa igad sang dalan. Magwa na siya sa hindi madugay.
Magwatch sa ginaobrahan niya nga store. Diri siya maagi. Kag diri naton siya hambalon. Oh, ara siya oh. Siya ina. Si Lirio. Amo na siya. Ay, siya gali. Sexy siya matuod. Hi, Lirio. Hi, Mili. Ipakilala ko lang sa imo si Flora, ang girlfriend ni Dario. Hi. Ikaw gali ang ex ni Dario? Ano nga ex? Siya ang girlfriend ni Dario. Kanaga plano na sila nga magpakasal. Gani, hands off ka na lang sa iya. Anay ka. Nga ikaw ang nagsuway sa akon. Wala ako yasang sala, Sala ko bala? Kung maluyag sa akon si Dario? Kay wala na sila sang ex-girlfriend niya? Ano? Amo inang siling ni Dario? Amo inang siling ni Mili. Ano? Mili? Kuhan. Lawag ko lang tuyo kay Dario, yo. Gusto ko lang tilawan kun bala. Loyal gid si Dario sa imo. Pero hindi gali, no? Nagtukob siya dayon sa babae nga ini. Excuse me? Wala ko pa balababatan si Dario. Kagkaroon nga nakahibalo ako. Nga kamo pagyapon nga duha, Flora. Count me out. Dira na kamo. Mili? Anong natabo nga ini? Ikaw nagsiling sa iya nga wala na kami ni Dario? Ay, gintilawan ko lang gani kung madalaman si Dario. Pero, wala siya nanugon. Ganing maayo pa, kalintan mo na lang si Dario. Ano? Nga ahaw, wala man siya sa nahimong asala sa akon, ha? Kuna mo, nagkaibalo ka na nga nagapangaluyag siya kay Lirio. Amoy nang ginpakilala ko ikaw sa iya para maugtat na ina. Pero ambot lang ha. Inigyapon ako magpati nga wala sila sang kaangtanan nga duha. Nga nakasiling ka sinaahaw? Makibot ka lang sa pila ka adlaw, Flora. Makibot ka gid. Hindi ka lang kuntahan makibot sa nga ako ni Sugid sa imo, Flora. Ano ina, Dario? Parte ini kay Mili. Kay Mili? Nga ahaw, ano si Mili? Nagadala na siya. Kagako ang amay. Ano? Isa ka bes, nagtanaw kami sang sini. Kag natabuan nga nagaulan. Do nagabagyo balaw. Kag dito na lang ako nagtulog sa ila. Kag amoy na nga natabo kami. Ano? Ang animal ka mo? Mga wala ka mo sang huya. Nobyo nga wala sang batasan. Traidor. Amiga nga bantay sa lakay. Gahi ko nga akig siya kay Lirio. Gali kay duha silang nagaribalay sa imo. Dario, halin ha. Maghalin ka na subunggid. Kay base kung mapatay ko ikaw. Halin! This morning, I woke up with a frown, but I couldn't let myself down with just a simple thought of you. It hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight
I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying, and I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Wala ako makahibi isang tion nga ato. Bangod na islan inisang kaakig. Naglibog ang akon ulo sa ginhimo ni Millie. Amo pa lang ako makahangop sang bugos nga kamatuoran. Subong, wala ako nagasapa kay Millie. Kagsang ulihi, nabalitaan ko na lang nga nagpakasal na sila nga duha. Astan diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat Dear Diary, Flora. Amuyadto ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Ang oras ay hatid sa inyo ng Lazada 4 for lowest price sale from April 4 to April 8. ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Make snack time, Chucky time with Chucky Bulilit Pack, available na sa Sari-Sari Store. Ang balitang ito ay netid sa inyo ng Tap mo na yan with Food Panda. Tanduay 5 years, tibay ng loob, tibay Tanduay. TTX 500. Juliet Nol, 56 years old. Ang akon nga blood sugar, 446. Gintilawan ko dayon, inom DTX 500. Gin 2 times ko. Subong na pagpakwa ko, nag 136 na lang ang sugar ko. TTX 500. Office space for lease. Door 1, approximately 62 square meters. Door 3, approximately 54 square meters. Located at Bombo Radio Bacolod Building, Mandalagan Street, Bacolod City. For inquiries, please call Ella at 0950-512-5420. Repeat, 0950-512-8420. Pagtibayin ang samahan. Dahil tayo, ang tibay ng loob ng isang buong bansa. Tanduay Rock, higit 165 years nang sumasaludo sa mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat bahid linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Heto na, heto na, Senador Mix Tubiri, idol ka. Mga abyan, ari na ang inyo utod nga Ilonggo, ang inyo trabahador sa Senado. Kilalahon naton, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Wala issue sang korupsyon, wala absence sa Senado. Madamo na sang nahimo nga layi. May 20 years experience sa serbisyo publiko. Mix Tubiri, masipag magtrabaho. Number 64 sa balota. This political advertisement is paid for in by Migsubiri G. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang lapada ko. Pride, Sakura, Sakura.
with fabric conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may triple pack na! Food Panda, for food and more delivered, yeah. Thousands of choices, more than just food and groceries. Pwede for pick-up or delivery. Great deals, ang sulit. Tap to order, ang bilis. It's so easy, easy lang, diba? Food Panda, for food and more delivered, yeah. Tap mo na yan with Food Panda. Sa lapit nga Tianggi may mabakal nga Chucky. Amo nga kami ni Mami, sadya pirmi. Kay Inok Snack Time, pirmi may Chucky. Presyong bulilit nga sulit kay bulilit. Ang Chucky Bulilit Pack, mabakal na sa pinakalapit nga sari-sari stores. Sa SRP nga 12.50, may ara na chocolating nga kanami at may ara pa kanami sang gatas. Sulit! Kaya Make Snack Time, Chucky Time. Presyong bulilit nga sulit kay bulilit. My chocolatey body, Chucky. Herbert Bistec Bautista, imputar sa Senado, number 8 sa balota. Herbert Bistec Bautista, imputar sa Senado, number 8 sa balota. Herbert Bistec Bautista, imputar sa Senado, number 8 sa balota. Herbert Bistec Bautista, imputar sa Senado, number 8 sa balota. Herbert Bistec Bautista, imputar sa Senado. Political ad paid for and by Friends of Herbert Bautista, 9 Amsterdam Street, Capitol Park Homes, Old Balada, Quezon City. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na lang nabilin. Magadangat na kita saltak na ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na mga amo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit siya nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Lunes, petsa 4 sa bulan sang Abril sining tuig 2022. 35 kaadlaw na lang nabilin antes ang 2022 national and local elections. Kakaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines. Tawhanon niya kinamatarong sa mga Pilipino, isa sa mga isyu nga gintalakay sa COMELEC presidential debate. Presidential candidates nag-ako nga hindi malipod ang extrajudicial killings sa Pilipinas. Bacolod City Councilor Renisito Novero, aminado nga kinahanglan na miyendahan ang konstitusyon, agod matap na ang political dynasty. Pila ka local official sa Bacolod na tingala man sa pagdedma ni Bongbong Marcos sa presidential debate sang COMELEC. Enkwentro sa militar kag NPA sa Negros Occidental hindi pa direkta nga maangot sa 2022 national and local elections. Bago City Police Station may lead na sa motibo sa pagbatay sa jeepney driver kahapon sang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang aton nga mga headlines. Karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna mga balita. Upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glorifitel Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Karon kadto na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita. Nagpanawagan ng mga presidential candidates ang pagpasanyog sa Commission on Human Rights
sa ikaduha nga Commission on Election on COMELEC Pilipinas debates kagabi. Gilayon nga ginag-ugyon siya na Defense Secretary Norberto Gonzales kasunod sang pamangkot kon siya ang sugot nga pabaskugo ng CHR kag mahatagan sang quasi-judicial function agud niya mahimo ang mandato kasubong man nga mapahanugutan ng fiscal autonomy. Suno kay Gonzales sugot siya diri bangod kinahanglan akon ginakinahanglan sang CHR ang nasambit nga gahom labi na sa panahon sa karon patag sini nga yara sa mabudlay nga pwesto ang CHR gani ang ahensyang dapat nga hatagan sang pondo kag dugangan ang otoridad. Payag na payag po ako dyan. Kailangan po talaga yung term na nabanggit ay ibigay natin sa Human Rights Commission. Lalong-lalo po sa panahon na umiiral dito sa ating ngayon. Napakahirap po ang kalagayan ng ating Human Rights Commission. Dapat po dagdagan talaga ng pondo yan. Dagdagan ng mga necessary authority para maipatupad ang kanyang tungkulan. Ang kaban sa pagpahayag ni former Defense Secretary Norberto Gonzales, samtang madumduman nga sa tinalikdan nga tuig ang CHR na kabaton sang akusasyon gikan kay Presidente Rodrigo Duterte nga sila ang nagadepensa sa mga kriminal bangod sa ilang pagpamatok sa mga nagkalapatay bangod sa drug war sang administrasyon kasubong man sa pagpamahog nga 1,000 pesos na lang ang ihatag nga budget para sa ahensya o kon wala na mismo sang mabaton nga pondo. Ginpahayag naman ni Senator Panfilo Lacson nga masami sini nga ginapanawagan ang budget nga igahatag sa CHR. Suno kay Lacson gina-sponsor sini ang budget sa CHR kag kada tuig iya man ini nga gina-augment bangod tuman kay gamay ang pondo. Dugang pa sini nga kon mag-apilar ang ahensya sa iya bilang Vice Chairman sa Finance Committee sang Senado. Masami niya ini nga ginadugangan apang aminado ini nga ang prosecutorial power ang hindi na mandato sang CHR. Pahayag ni Lacson nga mahimo magka-problema sa konstitusyon man konstitusyon man ang amo nga naghuman sa CHR panugyan sini nga buligan ang ahensya sa ilang nga trabaho kay padayon ang pagkon ginabuhat kada tuig nga pag-augment sang budget agod nga mga ini ang mga mas epektibo sa pagtrabaho sang ilang mga mandato sa idalom sang konstitusyon kag sa idalom sang layi. Taon-taon, ino-augment ko po yung kanilang budget kasi nakakawa, napakaliit, misli yung kanilang budget. Kapag sila humiling sa akin bilang Vice Chairman at siya nagde-defend ng kanilang budget, lagi ko pong dinadagdagan. Tama po yun, dapat palakasin natin. Ang ginagawa, i-enhance natin, i-strengthen natin ng Commission on Human Rights. Tangan nga lang, hindi natin sila pwedeng bigyan ng prosecutorial powers. Wala po sa mandate nila yon. Ang kaban sa pagpayag ni Senator Panfilo Lacson, kasubong man niya nagpananawagan sa pagpasanyog sa CHR sa Aksyon Demokratiko BET kag Manila Mayor Francisco Isko Moreno. Kadungan sa pagpahayag nga ini ang iya nga pondohan sa tiyon nga siya magadaog sa presidential race. Ginduso man sini ang kinamatarong sa mga tawo para sa wala nagakaigo nga standard of living. Patag ni Moreno nga kinahanglan nga patas kag ang pribilehiyo ang hindi lang dapat nga ihatag sa mga may gahom. Panugyan sini nga unahon ng tawo ang kalinong pag-uswag, oportunidad, equality kag ang social justice. Payag sini nga sa iya nga paglibot sa Pilipinas. Nakita man sini nga wala nagakahatagan sang oportunidad yan ito man kay importante ang human rights. Yes, we will support it. We will fund it. Ample funding kung paano sila maging epektibo. Bakit ba hindi lumalapit sa bituka ang karapatang pantao? Siguro mas maganda while at the same time binibigyan natin ng pondo maproteksyonan ang karapatang pantao ng bawat Pilipino. At the same time, karapatan din ng tao na makapamuhay na mapayapa, may masisilungan, may maayos na edukasyon, may trabaho, kapanatagan sa pamumuhay. Hindi sa mga makapangyarihan lamang nabibigay ang pabor. Ang kaban sa pagpayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, samtang nag-ugyon man sa iba niya kandidato si Dr. Jose Montemayor Jr. matapos mahatagan asang kahigayonan para sa rebuttal. Sunod diri ang CHR ang isa sa mga importante nga accountability bodies. Kini dapat mahatagan sang quasi-judicial power. Patag ni Montemayor nga ang quasi-judicial power amo ang gahom kag abilidad nga makapamati kag makadesisyon bangod sa tuman kadamo nga human rights violation. Nagapati ini nga hindi matuman sang CHR ang ilang mandato kung hindi mahatagan sang fiscal autonomy. Commission on Human Rights, isa sa mga important accountability bodies natin. Dapat mabigyan ng quasi-judicial power. Ang quasi-judicial power, it is the power and the ability to hear and decide. Napakaraming human rights violation. Napaka-importante, hindi makakarry out yan kung hindi natin mabigyan ng fiscal autonomy. Ang kaban sa pagpahayag ni Dr. Jose Montemayor Jr.
Samtang ginpahayag ng presidential candidates Faisal Mangundato kag Dr. Jose Montemayor Jr. nga dekada na nga nagakatabo sa pungsod ang extrajudicial killings. Sa ikaduha nga presidential debate nga ginaorganisar sa Commission on Election, ginpahayag ni Mangundato nga ginatos kalibo na ang nadula nga kabuhi sa Mindanao kung sa diin ini naghalin bangod sa EJK. Sunod diri yun madugay na ini nga nagkatabo o kung nagakatabo sa Mindanao kag wala man lang nagakahibaluan sa Manila. Dugang pa sini nga hindi lang napulo kalibo kundi ginatos kalibo na ang mga ginpamatay. So kay Mangundato sa pagpakigbato sa krimen dapat nga mapabili ng katawhanon nga kinamatarong kag ang due process. Pahayag sini nga kun mayara sang sala dapat nga dalon sa hustisya kag ihatag ang nagakadapat nga penalidad sa ilang mga kasalanan. Itong AJK ay noon pa nangyayari ito sa aming lugar sa Mindanao. Matagal na ang panahon. Maraming mga tao na namatay doon na hindi man lang nalaman dito sa Manila. Hindi lang 10,000, hindi lang 20,000, kung 100,000 po ang namamatay na hindi na alam. Ang kabayan sang pahayag ni presidential candidate Faisal Mangundato. Samtang aminado naman si Montemayor nga hindi na malipod nga nagakatabo sa pungsod ang EJK. Pahayag sini nga tuman na ini ka obvious kag hindi na kinahanglan sang dugang pa nga investigasyon agod yung mapamatud-an ini. Pahayag sini nga may ginatawag nga res ipsila kitur o kung ang the thing speaks for itself. Kag wala sang makapanginwala sini. Ginakasubo naman ni Montemayor nga wala na sa karon nagaka-obserbar ang due process kag wala tuon na ang ginakomiter sang gobyerno ang pagbayolar sang tawhanon nga kinamataro. Very obvious naman. You don't need further investigation to affirm it. No? Meron pong tinatawag dyan, res ipsa loquitur. The thing speaks for itself. Walang tao na magde-deny niyan. Meron po yan. Ever since nung panahon pa ni na Marcos at saka hanggang ngayon, meron po yan. Ang kabahin sa pahayag ni presidential candidate Dr. Jose Montemayor Jr. Samtang ginpromesa naman ni Senator Manny Pacquiao nga kun siya ang mangin presidente, igamando sini ang maidiid nga investigasyon sa extrajudicial killings sa pungsod. Apisar sini ginpahayag ni Pacquiao nga igapagadayon sa gihapon ang kampanya sang Duterte administration batok sa illegal nga droga nga madumduman nga ginaangot ang human rights organization sa EJK. O sa EJK. Sunod sa senador, padayunon niya ang programa apang hindi sinipatyon ang mga user, kundi ang mga pamatyon sinikag iwaragwag sa publiko ang mga nagapasulod sa illegal nga droga, bangod ang mga ini, ang makabig nga salot, gani sila ang dapat nga manabat. Payag ni Pacquiao nga sa idalom sang iya administrasyon, protektahan sini ang mga kapulisan kag mga soldado, apang hindi man sini itolerar ang mga pagpangabuso. Payag sang anay boxing champion nga balansihon niya ang sitwasyon sa iya nga pang gobyerno. Alalahanin din natin, hindi natin pwedeng i-stop itong war on illegal drugs dahil pasok na nga dito ng may worth 6 billion na worth of shabu tapos itong recently lang 13 billion worth of shabu nahuli. Paano yung mga hindi nahuli? Kasi alam nila na matatapos na yung termino ni Presidente. Kaya kung ako maging Pangulo, tuloy ang war on drugs pero hindi ko papatayin yung mga user dyan. Ang papatayin ko at i-public ko pa yung mga nagpapasok dito ng mga droga dahil sila ang salot. Sila ang dapat parusahan. Ang kabahin sang pahayag ni presidential candidate Senator Manny Pacquiao. Ginalantaw sang isa ka abogado sa syudad sa Bacolod nga mayara sang problema sa pagpatuman sang pagdumili sang political dynasty sa pungsod santo sa nakasaad sa 1987 Constitution. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay City Councilor Renisito Novero, ang political dynasty nakasaad sa Philippine Constitution kung sa diin ginadumilian ang dynasty sa mga politiko sa bugos nga Pilipinas. Nakita ni Novero nga problema sa Article 2 Section 28 sa 1987 Constitution nga amo ang hindi pag-define sa Constitution kung ano ang political dynasty. Suno kay Novero, dapat gin-define na ini sa Constitution kung hindi pagsalig kag hindi pagsalig sang kongresista kag ang mga manlidha sa pungsod bangod hindi malipod nga madamo sa mga politiko sa pungsod nga may mga kaparyentihan nga mga mamanlidha nga mahimo maimpluwensyahan ang definition sang political dynasty. Ginpayag man sini nga dapat wala na sang ginbutang ang as may defined by law kung matuod kag sensero ang pagdumili sa mga ini sa political dynasty. Wala man sang nakabutang sa bahin sang certificate of candidacy sa mga politika ang pag-screen kung mayara sang mga kaparyentihan sa politika agud niya masiguro nga ginapatuman ang pagdumili sa political dynasty. Kaya ng atong konstitusyon, political dynasty is dapat prohibited kay dalom sa atong 1997 nga Philippine Constitution.
Kag ini nga tawag nga political dynasty, dapat anti-dynasty constitutional provision rather. Dapat applicable ni sa sibilong nga function sa Pilipinas, both from the lowest political echelons and aton governmental hierarchy. Ang kabayan sa pagpayag ni Atty. Renosito Novero. Personal nga dagapati ang konsehal kag isa man ka abogado sa syudad sang Bacolod nga madamo sang dapat iga-amendar sa 1987 Philippine Constitution. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Renosito Novero, madamo na sang kinahanglan nga i-amend sa Constitution bangod madamo sang terms nga kinahanglan baguhon. Sulod kay Novero, isa sa kinahanglan i-revise ang political dynasty bangod mayara ini sang ikod nga as may defined by law. Ginsuwestiyon man sa abogado nga ang magapatigayon sa amendment sa hindi dapat nga mamalidha kundi dapat magtukod sang Constitutional Convention. So kay Novero, dapat man siguruhon nga independent o kung wala sang delegates nga yara sa politika agud hindi maimpluwensyahan ng pagpatigayon sa amendments sa Constitution. Aminado man ang abogado nga mayara sa mga grupo nga mamalabag sa pagpatigayon sa amendments sa layi. Nagalao man si Novero nga mangin mature ang tanan nga mga pumuluyo sa pungsod kag makita man ang nga dapat i-amend ang Constitution sa Pilipinas. Why, kung may ara constitutional amendment or revision, dapat ang prohibition against dynasty in the Constitution should already be defined pag hindi na pag-ihulat sa mga legislators. Okay. That is correct. Ako nagapati ko nga ang aton Constitution dapat nagidman amendahon. Ang dugang nga pahayag ni Atty. Renosito Novero. Ginpahayag man sa abogado sa syudad sa Bacolod nga luyag sini nga ibalik ang two-party system sa sistema sa politika sa Pilipinas kangay lamang sa nasaad sa 1935 Philippine Constitution. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Renosito Novero nga luyag sini nga ibalik ang duha lamang ka partido ang magapadalagan agod nga magpamuno sa Pilipinas. Suno kay Novero, kung duha lamang ka partido nga nagapadalagan sa pungsod sa tion sang piniliay agod nga mas makapili sang maayo mga pumuluyo sa mga kandidato nga ila pilion. Sunod diri kung duha lamang ka political party ang mayara sa tion sang eleksyon, malikawan ang mga ginatawag nga alibangbang sa politika. Ginalantaw man sini nga ang Commission on Election o COMELEC ang ginatamad man sa pag-screen sa mga kandidato nga magpapili sa mga kandidato nga qualified sa pagpadalagan sa tion nga sang piniliay labi na bilang presidente sa pungsod. Sunod diri ang madamo nga partido nga nagpapili o ng pluralistic system ang hindi makabulig sa mga pumuluyo. I hope na makabalik kita sa two-party system natin sa una under the 1935 Constitution because as a lawyer and as a politician I have observed mas healthy ini nga sahi sang sistema sa politika. Kaya makapili ikaw kag makaistablisar kita sang mga ginatawag maalam responsable kag masiling nato nga mga partido nga may ara gid balaya nga concept sang panghimanwa. Ang dugang nga pahayag ni Bacolod City Councilor Atty. Renosito Novero. Samtang mismo ang konsehal sa syudad sa Bacolod ang nagakatingalang nga wala man nagapakigbahin sa mga presidential debates nga ginaorganisar sa Commission on Election kay iban pa nga mga media entities si presidential candidate former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So kay Atty. Renosito Novero, ang mga nagapadalagan ilabi na bilang presidente ang nagakadapat lang nga magtambong sa mga debate agud nga mahibaluan ang mga plano sini sa tion nga magkapungko sa ini nga pwesto. Ginpahayag man ni Novero nga ang mga kandidato kun hindi makasabat sa mga ginapamangko sa debate, paano sinisabto ng mga problema sa pagpungko sini bilang presidente sang pungsod. So diri ang debate sa isa ka kahigayunan nga nagapakilala ang mga kandidato sa botante. Samtang wala man sang pagsulundan ng COMELEC kag napatuman nga ginahatagan sa penalidad ang mga kandidato nga wala nagapakigbahin sa debate nga ginaorganisar sa mga ini. Gibayag man sini nga bisan sila nga mga lokal nga mga opisyales ang nagaobligar sa ilang nga mga kaugalingon nga magtambong sa mga debate kag ginakancel sa mga ini ang ila personal nga hilukoton kung mayara sa natalana nga debate. So kay Novero, nagapati ini nga kun luyag may pamaagi apang kun hindi madamo sang rason. Nagpanugyan man ini sa mga botante nga pangamuyuan ng mga kandidato nga ila pagpilion bangod nakataya diri ang buwas damlag naton tanan. Tama ni kadelikado kag kasensitibo nga posisyon. Kakatingala ko nga sa mga debate hindi saya mag-impon. Hindi sa mag-intra. Pag kunin mo pamatian like sining mga debate ni nga gina-play ka gina-replay nyo sa inyong programa sa Bombo Radio, ang mga pamangkot tira tama ka mga delicate questions, very very substantial for purposes of good government. Pero amo makilatis kun bala ang kandidato epektibo, competent, maalam,
desidido, sincero. Ang kabayan sa pahayag ni Atty. Renesito Novero. Nagpanindugan ng pinuno sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV Negros Occidental nga hindi man mapilit ang mga kandidato nga magtambong sa mga debate bangod kinamatarong Manila ini. Kasubong man wala man sang layi nga nag-obligar sa mga kandidato para diri. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Father Chris Gonzales, ang mga botante na ang maghukom sa mga kandidato nga absent sa debate. Suno kay Gonzales, kaangay lamang sa nagapangaluyag ang nagapapili kung sa diin nakadepende sa ilang ginapangaluyagan ang pagbaton diri. Sunod diri, bisan siya ang wala pa nakapili sang presidente nga iyang butuhon. Ginpeg sang pari nga dapat ang mga botante ang magapili sa nakadapat nga mga kandidato. Sunod kay Gonzales, sa mga pumuluyo ang dapat pamatian ang mayara sang matudtuod nga plano sa aton nga pungsod bangod kaangay lamang inisang pagpili sang tawo nga nagapangaluyag sa aton. Ginpahayag man sini nga ang kandidato ang nga wala nagapakigbahin sa debate ang hindi man mahimo pinahan bangod kinamatarong nila ini kag wala man sang layi nga nagamando nga mag-penalize sa mga kandidato nga wala nagtambong sa mga ginorganizar nga debate. Ang pamangkot diri anong Mayo sa mga nag-absent sa mga debate. Ang mahambal ko sa sina, actually, hindi naman na sila mapilit mo. May kinamatarong mo na sila. Hindi sila magpakita hindi naman na sila maobligar din. Pero aratan ni sa aton ng mga botante kung paano ina sila i-judge. Yes, i-judge. Ang kabayan sa pagpayag ni PPCRV Negros Occidental Head, Father Chris Gonzales. Samtang sa dugang nga balita, nagpanindugan ng tagmamaba sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga ang mga asod-asod nga nagluntad nga engkwentro sa tunga sang New People's Army kag sa tropa sang gobyerno ang hindi direkta nga maangot sa 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Army Captain Kim Apitong, hindi mahambal nga direkta nga may kalibtanan sa piniliay ang mga nagluntad nga engkwentro sa tunga sang NPA kag tropa sang gobyerno. So kaya pitong antes pa man nagumpisa ang campaign period sa mga local officials sa mga Marso 25, mayara na sang nagluntad nga encounter sa siyudad nga Mamaylan kung sa din natabo man ang asod-asod nga engkwentro sa tunga sang rebelde nga grupo kag tropa sang gobyerno. So sa tagpamaba sang 3rd ID ang mga rebelde sa lugar santo sa ila assessment ang may tinutuyo nga magpatigayon sang extortion kag atrocity kung sa diin napunggan sang tropa sang gobyerno. Nagpasalig man ang mga tagpamaba sang 3rd ID sang Philippine Army nga padayon nila nga himuan ng mandato nga mapabili ng nga malinong kag matawhay ang pagpatigayon sang May 9, 2022 national and local elections kag kabahin diri ang mga nagluntad nga encounters batok sa NPA ang sa paglabot sang tinutuyo sa mga ining. Gipayag man ni Apito nga mayara sila sa ginang para panga reports nga mayara na sa mga kandidato nga nakabaton sang pamahog nagikan sa NPA. Ayun, sasabi namin na ito po ay part ng contribution din in making yung area safe para po sa the coming election. Kasi po, alam naman po natin together with the PNP, kami po ay susunod dun sa mandato po to have a fair and clean and secured election. Ang kabayan sa pahayag ni 3rd ID spokesperson Captain Kim Atiwito. Nagapadayon ng ginapatigayon nga pagpangita sa suspetsado nga nagtiro patay sa 37 anyos nga lalaki sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Bacolod City kahapon sang udto, agud nga madakpan antes matapos ang reglementary period. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, ginatinguhan sa mga ini nga makita ang suspect nga si Daryl Daza nga nagpatay sa kaingod sini nga si Edgar John Mendoza nga isa ka panday. Madunduman niya gintiro ni Daza sang makaduha ka beses si Mendoza kag naigo ini sa nawong kung sa diin dead on the spot ang biktima. Suno kay Bonilla, mayara sila sa impormasyon nga ang suspect tanyara lamang nagalibot-libot sa lugar apang mula sang kapulisan nga wala matigayon nga madakpan. Suno sa Station Commander, daan nga hiligutan ng motibo sang krimen bangon may madugay ng atensyon sa tunga sang biktima kag sang suspetsado. Suno diri masami nga ginabato ni Daza akon ginabato ni Daza ang balay ni Mendoza kag nagabalusay sila na ibaluan niyang suspetsado ang bago lamang nakagwa sa prisuhan matapos na aresto bangod sa kaso may kantanan sa pagpangawat. Nagpanawagan man si Bonilla kay Daza nga magsungka na kagatubangan ng iyang ginhimo nga krimen. Information kita na receive ng suspetsado ato sa area kung galing lang kay why natong tigayon na na dakpan pero why mo naglapso nga atong
period sa hot pursuit operation subong parlan ug natinguhan natin nga matapos ni mga dokumento pertaining sa filing of the case. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Kag sa katapusan nga balita, may lead na ang mga kapulisan sa Bago City Police Station sa motibo sa pagtiro patay sa jeepney driver sa Barangay Talok, Bago City kahapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Deputy Chief sa Bago City Police Station, na istorya na sang investigador ang mga witness sa nagduntad nga shooting incident kay na-establish nga ang gunman ang nagasakay mismo sa jeep kag wala sang madamo nga istorya ang gintiro ang biktima nga si Jerry Pasyolan. So kay Salazar ginahibalo pa nila sa karon kung sino ang nagapungko sa ingod sang biktima sang ini ang gintiro patay sang suspect mangod kalabanan nga nakatutok sa insidente ang nagapungko sa likod sang jeep. So dirigin pahayag sa mga witness nga ang suspect ang nagpungko mismo sa likod sang driver. Wala man nagduda ang iban nga pasahero bangod wala man sang ginpakita nga senyales nga patyon sini ang biktima. Ginpahayag man ni Salazar nga ang biktima ang wala malakip sa mga drug watch list sa syudad sang Bago kag wala man sang iban nga police record. Ginatutukan sa karon nga lead sa motibo sa pagpatay sa biktima nga may kaangtanan sa negosyo ang sinisang una bangod mayara inisang nakaaway sadto. Nga dunduman nga kahapon, Domingo nga adlaw, gintiro patay si Pasyolan sang wala makilala nga suspetsado nga pasahero man sining sa ginamanihiyo nga jeep. Nakaagom ang biktima sang duha ka igo sa ulo sining nga ginatunaan sang iya kamatayon. Nagapadayon na sa karon ang investigasyon sa mga kapulisan agom natumod ang motibo kag may kahimuan sang krimen. Meron kaming tinututukan na lead ngayon ang regarding doon sa negosyo niya dati at doon din sa mga nakaalitan niya. Opo ma'am. So yun pa muna yung tinututukan namin at hindi lang din po kami nagpo-focus doon kasi baka sakali meron din po siyang ibang dahilan kung bakit nga siya po siya nabaril. Ang kabayan sang pahayag ni Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Deputy Chief sang Bago City Police Station. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo ang amo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yan nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Lunes, petsa 4 sa bulan sa Abril, sining tuig 2022. 35 kaadlaw na lang nabilin antes ang 2022 national and local elections. Antes kita magtako paton danay panumbalikan ng aton niya mga headlines. Tawhanon niya kinamatarong sa mga Pilipino, isa sa mga isyu nga gintalakay sa COMELEC presidential debate. Presidential candidates nag-ako nga hindi malipod ang extrajudicial killings sa Pilipinas. Bacolod City Councilor Renisito Novero aminado nga kinahanglan na myendahan ang konstitusyon na good matap na ang political dynasty. Pila ka local official sa Bacolod na tingalaman sa pagdedma ni Bongbong Marcos sa presidential debate sang COMELEC. Enkwentro sa militar kag NPA sa Negros Occidental hindi pa direkta nga maangot sa 2022 national and local elections. Bago City Police Station may lead na sa motibo sa pagpatay sa jeepney driver kahapon sang aga. Kagamuyad to nga aton nga mga headlines. Standby naman kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upod naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami nga nang tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kakaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis in padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, gugma o kon kwarta. Nagapalapit na ang ato national election. Madamo nga mga ginios-gios sang kandidato para ikaw kumbinsiyon. Sako na ang mga lideres sang tagsa ka partido para ang imongalan listahon. Kaysa pagabot ko sang eleksyon, may sobre ikaw nga pagabatunon. Kung amoy ni permi ang aton sitwasyon, nga sa jutay nga kantidad kita ang dalalon, hindi gid magatinad ang aton nasyon, kay wala gid nagabag-o ang aton tagsa ka kaugalingon. Anda ko nga pala mangkutanon, sa sining palabuton nga eleksyon, gugma o kun kwarta ano ang imo pilion, buwas damlag sang aton pamatanon o kun padayon nga korupsyon nga sa iban nga politiko ila na naandan nga hilikoton. Kung gusto naton ang panggobyerno baguhon, ang aton anay kaugalingon ang aton unahon, hindi gid pag-ibaligya ang buto naton nga bilidohon para nalanggid sang buwas damlag sang masunod naton nga mga henerasyon. Ang ini nga pauna-una ang pananawan ng padala
ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Bash Paradyo Bumbo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo,
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos na kaligid stock na alas 5 sa hapon. Welcome kami ng pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Lunes edition sa Platutunan, petsa 4 sa bulan sa Abril. Kamusta na masukin natin matagpalapit natin sa kabusan nga 61 kumakabaranggayan sa Sudan sa Bacolod. Mga kabombo natin nasa mabano ka Sudan sa kabusan sa Negros Occidental. Welcome ta ato sini makatutok na karon live sa atos na FPK YouTube channel mga taga Negros, taga Bacolod di mga bahin sa Pilipinas o di man sa bahin sa kalibutan. Makita na nila. Babatian na ito palagad sini nga po siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako na ito sini palibot sa Sudan sa Bacolod. Magutok-utok na ito sini mga dalanon. Inong-puli na sa ito sini nga mga trabahante. Kapo yung tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita ang atong kapatapon sa ato sa mga nagapahon ng mga balita lokal na missing nga lalaki sa may banwa sa Murcia na tigayo na makitaan makaligid ang 3 kadlaw. Samtang nga po ng barangay sa Barreta kung nag-apilat kron sa ila sini nga mga pumuluyo. Report ang mga baguhanon kung mga bagong salta sa ila tagsa iya ka mga kapurukan. Sa mga balita nasyonal, Department of Health tugot karon ang pagpakigangot niya sa World Health Organization nato sa panibag-o naman nga variant sa COVID-19, bag-o nga virus sa ginatawag nga Omicron XE. Nga una karon nga na-detect ito ya sa may Bangkok, Thailand. Kag sa piyak nga bahin sa atong pagkakapahunang mabalita nasyonal, listahan sa mga lugar nga magkabig areas of concern sa mabot nga May 9 election ang ginsumiter na sang PNP sa Commission on Election. Sa balita nato gikan sa Russia, ginakusahan karon sa Ukraine nga nag-committer sang pagpamatay kon genocide sang ila sini pag-invade on pagsalakay sa pungsod Ukraine. Na mga balita ang ato ni may mga balita ato kapatamon sa hapon palagad siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. 43 minutos na kalabay sak na alas 5 sa hapon. This time ko ang report ni Bombo Grace Lobaton. Kamusta ang palibot niya sa Sudan sa Bacolod? Sining matino ay may low pressure area kita sa area sang malapit niya sa may Eastern Samar. Maniguro nga daw magulugal umon kag prantay do tayo nagatupa ang pag-ulan, no? Especialmente sa kagahon no kung siniun sa gabi. Kamusta ito sinipalibot sa Sudan sa Bacolod kag kamusta na investigasyon sa kapulisan sining isa ka lalaki
nga gin-report na missing dito iya sa may Banwa sa Murcia, makaligid ang 3 kadlaw doon na tigayon na ini nga makapuli na locate na nila ini nasabit yung lalaki pati ang question dire karon kay daw hindi gid makahambal, hindi makabungat ini nga lalaki na tabo siya matapos iya silang motorsiklo kag iya bag nakit-an ng sigad sundalan pero ining persona iya wala ba balaan kundiin protest sila ton after 3 days na-locate siya sa iya sini nga pamilya. Ano natabo ayan so sini nga sabit siya nga lalaki are ang report daw nga detalye kag pahayag sang utod sang biktima natukoy sini pagka-missing kag pagkakita sang nasambit siya nga lalaki. Ari kauntan sini pod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, mayong hapon, kamin. Bombo Dennis, mayong hapon. Mayugid nga balita kay ining missing nga lalaki sa March 31. Nakita na. Matapon sa alas 11 inig sa aga. Bombo Dennis. According na sa utod, sa ining lalaki nga ginhingalanan kay Oliver Ortega. Bombo Dennis. So, according sa utod sining babayi, Oliver, sa ang ining biktima or ining na-missing na lalaki, si Oliver, nakita niya siya sa iya mga pakaisa, tatlo ni magpaka-isa babadenis, na lalaki na nagasakay gamit ang gas sa mga motor, dito tayo padulong sa cruising sa Bunan. Kay sa ginpost pala sa social media regarding sa sining kay Oliver iya sining pagkadula may comment dito Mama Dennis inisa nakita nga nagalangkat sa dalan kag pagkabaton nila sang comment nga muni tingin usoy Manila Mama Dennis ang area asa nga nakita ining si Oliver Ortega Mama Dennis. So sa pagkakita sa iya dito na namin sa padulong sa crossing Tabunan ko sa diin musakop na sa Bago City kag sa punta dayon sa backside pala kag okay man siya kompleto man yasin nga lawas wala sang pilas pero ini siya hindi makuhaan sa information nagtawag pa gani ang iya ni pamilya sang pulis para bala makuhaan man mo ba din isang detalye kung paano siya naglabot dito sa area ko din sa nakita kag kung paano man siya bumudengis na dula kay ang iya niya nga motor nakita niya sa katubuhan bala nasakop sang Murcia kay ning biktima taga Banwa sang Murcia mo ba dengis so Bobo Gislin doon sa area sang kansilayan nakita ang iya sining motor sa sundalan. Yes, exactly. Dira sa Kasilayan. Akag ang ining biktima is ginapabayaan na siya subong danay. Wala siya palagi na kamangkot, kay basi magkamo bala. Basi na-trauma ni siya. Amot ko anong insidente or natabo siya nga daw na-trauma ining si Oliver? Yes, Dennis. Posible na na-trauma. State of shock sa state of shock. Nagahamba siya tuod. Pero lain-lain ang nagagawa sa iyang big. Kasi, Bobo Gracelyn, yes. Ako tilinga, labla nga ang motor ara na halid na tumba sigad sandalan sa may kampo. Nga helmet ara man. Pero siya wala. 3 days nga nadula. Huwebes, Biyernes, Sabado. Kahapon siya sa ugto na kitaan. Yes, Bobo Dennis. Ang iya sining bayo, amo man Japon, kung ano ba lang bayo sa nadula siya, pagkakita siya, amo man Japon mo Dennis, kag may dala niya siya nga cash, kay ini sa daan, saka manuglasa, balasang nag-ihaw. Oo, sa Libertad Public Market. Ang iya sining amo, according sa iya nga utod, pakaisa yung malang ni Bobo Dennis. Kag ini siya, ano niya siya pala sa baboy, alaga pa sa Tagalog. Sagod. Yes, nagasagod, Nagasagod din sa baboy. Kag ginabaligya yan, o ginbaligya yan sa iyang amo nga pakaisa. So ang bilis ang baboy, mga more than 50,000, but gindawnan siya 25,000 lang kay ginaruling pa ng kwarta mo. So pagkatapos ito, naglakas niya siya kung bumudin. Kang iyan nga duty, alas 10 sa gabi, nagasugod,
ang kwarta nga ara sa iya, minhatag sa iya amo 35,000. Nadula, wala na. Uy. Pero ang wallet niya ara. So hindi mo ang bagya nabili man to di blang helmet kang bag mo bogre sila nabili man to sa motorya. Amo na gani po mo din. Kag wala man sa kuno sang sila sa subong, ara ni sa kuno sa Talok, no? Barangay Talok kay dito sa dangi patingal pahuway kay sila man turugo din daw nga wala kaon kag kayo nga tulog. So posible nga mo na nga ni sa kasabat sa Mayo kay wala pala pahuway ang iya sining nga lawas sumudin. Kati si puno am sa pilaso am sa lastro, no? Galing kiti daw disoriented siya or mo tabla sila na base na trauma na siya. Ano ang natabo? Nga na trauma siya sa sulod sing tatlo kadlaw nga na missing siya mo ti pagkita siya mo progression di same gapon bayo ya, di same gapon way man siya may na samad sa lawas niya, pero yung kwarta niya nga 25,000, wala na? Amo gani mo din, is simple nga naging hold up, ha? No? Kag, kaso kay wala man siya sang pilas, kag wala man siya ano ni mo din, is, no? Korea, lang, patay bala, no? Mayo lang kay buhi niya siya nakabalik sa iya, sa nga pamilya, kag wala kay naguntak ang mga himata iya, sa pagpangita sa iya. May mga kay kapon to na kitaan siya, may nagkahatag impormasyon nga kitaan nga nagalakat siya sa mga area sa Tabunan. Yes, pa-crossing Tabunan mo din. So, lapit sa dam site pala. Magtabunan niya bago na ning area. Yes, so then is bago sitting na. Kag ang pamilya nagpa-platter niyo na wala pa naging pa-platter sa asawa mo kay kasi bala maging hapitan lang, maging katuan, no? So amo na sa uliin na lang ina-platter mo din. So ang iya sinisubong nga kondisyon, no? Kaya nga basang mga kapurisan, itanay pag kabaron bala, pag istoryawan kung mamuton kay basi gagamo pa ang pinsar, no? Pabayaan lang danay until mag-abot ang time nga ready na sa bala mo Dennis, no? Kay ini nga hitabo, seryoso ini katama mo Dennis. Sa gintago ta lang ang pangalan sang utod ja mo Dennis ha. So ako mo Dennis, so tiyan ta bala ang bilog nga detalye, no? Ngaging pasigbahin sa aton sang utod ni Oliver Ortega. Okay naman, nakita na naman ako mangod, ma'am. Okay, so din siya nakita, ma'am, sa cruising Tabunan. So din na siya na yun? Pakadto ba naman sa Maaw? Bago. Oo, bago. Na siya ko naman nga nadula siya ko na. Ambot, hindi man siya naman may istorya mayo, ma'am. Kay ginagtawag mo kami ganit pulis nga para ma-interview sa bala kung naano sa hindi siya may istorya, ma'am. Pero okay siya, wala pa pila. Di, abayan lang sa namon nanay, ma'am, kay gindala lang sa sang pakaisa namon sa talukan, ay ginpapahuway bala. Kasi kung sa amon na lang pagpamangkot namon kung naano siya balaw. Hindi kami kayo nagpa-blatter? Nakapa-blatter kami, ma'am, sa Masipio, diri sa Murcia. Oo, kay taga Murcia man kami, ma'am, nang wag di naman to kami hindi nakaway na kami to na kaya nakita naman siya namon. Importante, bala nakita lang siya namon. No? Tinag-coordinate lang kami sa pulis tungod nga ang iya nga motor nakitaan bala. Pag gin-report sa pulis nga arada sa stop, tiya mo na nga nag-blatter na lang, nagpa-blatter na lang kami nga mo na. Pero motor ara na sa inyo? Ara na ginuli man sang pulis kay wala man bala, hindi man bala involved sa krimen or ano man, wala man bala may natabo. Ginuli sang pulis. Tapos, amo to ginpangita na sa namon kay tungod sang pag-post ang bata ko bala ma'am, damon comment nga nakita siya sa dalan, nagalakat, amo na ginusoy namon ng dalan kundi siya nakita. Amo to nga digtugid siya namon nakita sa may punta to sang dam site bala, sa may Tabunan pakadto crossing. Sino nakakita siya ganyan? Ang mga pakaisama namon nga kay ginanugid ka namon ginusoy balandala nakasinggol tatlo ya kapakaisa nakasinggol kay ginapangita sa gani namon kay tungod sa amon nga mga pamangkot-mangkot sa dalan bala nakita gid saya nga nagalakat lang gid saya ma'am ginausoy lang ang dalan. Kaya mo to nga nakita sa punta. Ha? Ang ninyo kang bayo ya ang manjapon no? Amo lang gyapon niya ma'am sa halin pagalin niya sang Webes naka do rider na bala nga sweatshirt na bala mamaw. Wala siya king sakit. Nang wala kami why kami pakabalo ma'am kay do hindi kita ambal sang pulis gani bayanan sa baladanay kay lain-lain gana pangambal ati
Balsang pulis, papawayan nyo na siya anay, hindi niya siya anay paghalakaan, no, kay basi bala mangutos sa o maano, bala nga wala, takabalo ko na ano sa tikinanglan, kay basi ko na sa apat kadlaw nga nadula sa bala, wala siya tulog, wala siya kaon, basi bala ko na nung matabo, saya kong hala sa kapamangputi. Bay, ano sa namon na mami, nga makarelax lang sa balaw. Kaya mo man ang balsang pulis, bayan lang siya dani, basta hindi lang siya papabayaan nga malakat, kaya basi kundi naman siya magkadto. Pero naging nabastag imo otton sa pag-alin niya daw ninyo. Ay, wala man ma'am, normal. Ginisaya ma'am yang wala. Ginaway man ni sa masakit. Wala man ni sa katkagi masakit nga. Sila nga grabe. Gin nga masakit. Wala. Na-aksidente. Lari sa isang una sa motor. Pero wala. Gijawes sila nga ano. Ano, Brian, na Ang Brian nasa Libertad ka panglasad. Sa ano, kaya ng baboy karne eh. Okay. Saan nga naglakad siya? Pakatulad sa Brian? Hindi. Naghali na siya sa Obraya kay may kwarta. May ang nagbaligyan siya baboy sa amo, ya kay gasagod na siya baboy. Ti nang pag sang sa tong adlaw gin tagaan siya partial, bali 25,000 kay ang bilis ang baboy ya sobra 50,000. Kay tagaan sa amo ya 25,000 nga daw down payment ng baladanay kay ti ginaruling pakipakaisaya man lang ng amo ya da ma'am sa Libertad. Gintagaan siya kwarta. Kaya mo to dason nga nakibot na lang kami nga 12:00 na. Wala pa siya kapuli. Kaya actually, 10 o'clock ari na nadisaya ma'am sa Morsha. Kay tapos na nila baligya. Iya mapuli naman lang nasaya mo. Way naman na siya gakadto kundiin. Kabala ka nga sawa yung 12:00 na wala. Pati nagtawag nang kadto di sa ako nasawa ya nga nagambal nga si Toto dahil nang wala kapuli nang bigitagaan siya kwarta ni sang amo ya bala nga down sang iya nga may babo. Kaya mo to naglibog na ulo namon ti naghala kami pangita sa mga pakaisahan mga ano wala gid kami na hindi man gustong asawa ya bala nga mapablatter kami kay basi kuno bala may gikatuan lang mapuli lang amo na balahaw. Pero nag-investigar man kami nga kung sino ang ulihi ang istorya, kung sino permi na istorya mo na bala. Wala kami nakita sa phone niya? Wala ma'am, kaya arang phone niya. Tigin pa ko sa asawa, yablagin pa check ang mga calls, mga messages. Wala man. So, wala man minadula sa iya mga pagkabuta? Kwartaya lang at 25, wala na. Wala na? Oo, wala na. Pero ang mga wallet niya, ang kolonyal niya, wala man. Kami kolonyal na siya nga 2 kabilog. Pero ang wallet sa ara, pero ang kwarta wala na. Wala na. Tanan kumpleto, ara ang motorya, ara ang bag niya, lisensya, cellphone, ara tanan kwarta, lang gid ang wala. Wala gid siya. Kaya ang balsang pulis, basi balagin, ang kwarta, gin pa, basi kung ginano sa balakagin ko ang kwarta ya balaw basi kung may gin pa inom sa iya or something mo na balakan di lang kabalo tambal sa pulis bayan lang danay bala di lang siya na paganon kay maumpawan siya mga pila ka days amo na lang na pa interview sa iya kung ano ginang natabo sa iya. Pero wala kasi mga pila sa gagmay lang kanang amo lang na inang hindi na siya mistorya tarong ang amon bala ma'am nakita na sa namon mamati importante nakita lagi sa namon ang kwarta di bali na nga hindi na namon ma-recover o kung kasino gid man nagano sa iya o kung ginano gid man siya waay na kami ma'am basta importante nga nakita lang gid sa namon. Bombo Grizzly no do ka tilingala man no tabo ni sa kay Toto Liberman ngati aratod ang iya tanong motor na tumba prote ara man iya helmet ara man iyang bag to kompleto man way madula. Ang cash lang gid niya nga 25,000 ang wala na makita sang makitaan siya kahapon Bombo Grizzly nung posible yan natapos niya si kay Oliver? Yes, po Dennis. Ara ang motor. Pero kapag nakita siya, kalakat lang niya no? Kung kalilibog sa ulo, posible man nga hold up sa baba Dennis. First time, hold up. Para talang gintapan. Kung nasa baba Dennis, so hindi pa natin taod ang ining insidente niyo sa isa ka lalaki kay Oliver Ortega po rin. Kano siling kapulis siya sa Murcia dira Bombo Grizzly regarding siling pagkakita pagkasapon sa kay Oliver? Ay, Baba Dennis, wala pa sila sang information kay tungod nga wala man sila makuha pa sa kay Oliver. So, ang mga kapulisan kaya nagahulat man lang Baba Dennis sa iya sa nga ihatag nga info kay siya kabalo kung anong ginang natabos.
Correct na. Kaya way naman iban mo. Why may witness, why may nakasaksi. Kung paano, kaya motor na bumbo agresin, mo kung aksidente siya, tani may damage ang motor, why mo, natumba lang sigad sandalan sa mga tubuhan, why man niya damage, mo sinando, why man maksidente, bumbo Gracelyn. Yes, Bolenis. Posibleng kilala ya Abby, Bolenis, ang naging aksidente sa iya, or may kaubot man. So, kadamo sa mga pamangkot na dapat naman mo Bolenis pa, ay masasabat, no? Para ba lang hindi man masulit sa iban, okay, ito ka, alarming, no? Para sa mga nagapauli pala, halin man sa obra, Bolenis. Okay? Yes, Bolenis, sinisibong mo Grace de Lobato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat po po Gracelyn Lobaton. So, doon ka tilingala, no? Kung ano tabo sa kay Toto Oliverto, nga kompleto man ng mga gamit siya, kwarta lagi na nadula siya. Ang motor yara man, ang bagya, unod ka bagya, cellphone niya, driver's license, araman, wallet siya, araman, ang kwarta lagi. Paano siya na-missing? Siya nagkanto sa sulod yung 3 ka daw. Kaya natabo siya, doon natrumas na, doon siya punugid, doon siya kambal kung anong natabo siya, mga kaibigan. Importante, sunod sa pamilya, sunod sa utod nga importante na kita nila nga buhi, no? Ining si Oliver. Matapos nga nadula, sulod niya sang 3 kadlaw, mga kaibigan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, punto alas 6 na sa gabi, tambay na kamo sa mga balita, dulo sa News Center. Dugay-dugay, mga kaibigan, barin may bago naman nga variant sa coronavirus. So, Omicron XE, nga una karon detect sa may Bangkok, Thailand, gagawin na monitor makaroon sa World Health Organization, kagugot makaroon koordinasyon sa Department of Health. Magsiling ka Bangkok, Thailand, rin siya, malapit lang sa Pilipinas. Ari News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kimin! 4th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-4 na sa buwan ng Abril 2022 sa ulo ng ating mga balita. Mahigit 300 posibleng areas of concern sa nalalapit na halalan, isinumite na ho ng PNP dun sa DILG. Ang Komisyon on Election siniguro sa publiko na lahat ng boto sa halalan ay mabibilang ng wasto sa harap ng kontrobersya hinggil sa umano'y hacking sa sistema ng Smartmatic. Ang Department of Health naman nakipag-ugnayan na sa WHO hinggil sa posibleng bagong variant na Omicron Z. Trilateral cooperative arrangement ng Pilipinas, Indonesia at ng bansang Malaysia pinalakas pa. Tiniyak naman ang secured and shared maritime border ng 3 bansa, ayon yan kay Secretary Lorenzana. At ang Senate panel naman may jurisdiction umano sa tax issue kaugnay ng buwis para sa pamilya Marcos. At sa international news naman, bangkay nang aabot sa 400 sibilyang Ukrainians natagpuan sa Kiev region, kasabay ng pangambang ito pa'y madaragdagan. Sa ating balitang palakasan, ang kupunan ng Suns at Heat nanguna sa mga NBA teams na tiyak ang pagpasok na sa playoffs. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Nasa mahigit 300 posibleng areas of concern sa nalalapit na halalan ang isinumiti ng Philippine National Police o PNP. Ayon kay DILG Undersecretary Epimaco Densing III, ang election hotspots ay tinatawag niya ngayon na areas of concern. Anya, ang pagdideklara ng areas of concern ng Commission on Elections ay naantala dahil nga sa patuloy na pagberipika ng mabuti ng poll body sa kaugnay ng mga sitwasyon sa naturang mga lugar. Inuuri ng PNP ang mga lugar sa bansa sa 4 na color-coded categories.
Ang mga lugar na nasa green ay itinuturing na generally peaceful sa pagsasagawa ng halalan. Ang mga nasa yellow naman ay nakapagtala ng suspected election-related incidents sa nakalipas na 2 halalan. Posibleng may presensya ng armadong grupo at intense political rivalries at itinuturing na areas of concern ang mga lugar naman na nasa orange at mayroong presensya ng armed groups kagaya ng NPA. Itinuturing ang mga lugar na ito bilang areas of immediate concern. Samantala, ang mga lugar naman na nasa red ay maaaring parameters para sa yellow at orange areas at magpupokus naman ang security forces sa pag-monitor doon sa mga lugar na ito na may posibilidad ng violence at intense political fights ng mga lokal na mga kandidato. Samantala, ang Commission on Election naman siniguro sa publiko na lahat nga ng boto sa darating na halalan ay mabibilang yan ng wasto sa harap ng kontrobersya hinggil sa umunoy hacking sa sistema ng Smartmatic. May balita si Bombo Dave Vincent Pasit. Muling tiniyak ng Commission on Elections o COMELEC na hindi magkakaroon ng hocus-pocus sa pagbibilang ng mga boto para sa nalalapit na halalan. Ginawa ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo ang pahayag na ito sa briefing ng poll body kaninang umaga sa Kongreso hinggil sa paggamit ng Consolidation and Canvassing System o ang tinatawag na CCS para sa May 9 elections. Binigyan din ni Casquejo sa mga kinatawan ng Kongreso na tatayong National Board of Canvassers na lahat ng boto ay bibilangin ng wasto. Kinilala rin niya ang papel ng Kongreso sa pag-canvass sa mga election results para sa pagkapangulo at vice-presidente. Salig na rin sa itinatakda naman ng saligang batas. Nagpapasalamat din si Casquejo sa Kongreso dahil nagkaroon ng pagkakataon na makapagsagawa sila ng demo higit 1 buwan bago ang actual elections. Iginit niya na mahalaga ang demo na ito upang sa gayon ay maramdaman kung paano isinasagawa at mangyayari ang gagawing canvassing. I know it is a constitutional mandate of our Congress to canvass the election results for the position of President and Vice President. And as what PD has said a while ago, this is not new. We have started our automation since 2010 and 2013, 2016, and 2019. This is the 4th time. And we still use the same system. And it is imperative for us to have a demo regarding this on how the canvassing would happen in the Congress, in the House. But as head of the steering committee, together with the chairman, our new chairman, and Chairman Pangarungan, and other commissioners, we assure the public that every vote will count correctly and accurately. Thank you po, and maraming salamat. Ayon kay Information Officer 3 Felimon Enrile III ng Systems and Programs Division ng COMELEC, magkakaroon ng update sa Consolidation and Canvassing System para sa May 2022 elections. So sa components, darating po sa ating CCS kit with the laptop, and then yung SD card, and then operational token. Ito pong digital signing, yung USB token for digital signing. Ito po yung pinaka-update natin doon sa CCS. For the laptop, ang gamit po natin si Acer. This one. Itong nasa harap po natin. And then for the SD card, ito po yung pinaka-backup natin, which is naka-insert na sa CCS laptop. And then yung tatlong USB. Sa naturang event, bukod kay Casquejo, present din ang ilang mga kongresistang miyembro ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms, pati na rin ang ilan pang mga taga-Senado. Bombo Davidson, Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Naghatid niyan sa atin sa oras ng 7 minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Abangan pa mamaya mga kabombo, ang Department of Health kasi ay nakipagpulong na ho sa WHO. Alamin natin mamaya kung ano yung sanhi ng kanilang mahalagang pagpupulong na yan. Samantala, sa pagpapatuloy ng mga balita, tutulong ang Commission on Elections o COMELEC para sa mga guro upang makuha yung iniaapila nila na overtime pay sa kanilang duty. Yan ay sa mismong araw ng halalan.
gayon din ang pag-waive ng ipinapataw na tax sa kanilang honorarium. Ayon kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, kanilang titingnan ang naturang apila ng mga guro at i-endorso ito agad sa concerned agencies kagaya na lamang ng Bureau of Internal Revenue. Umaasa ito na matutulungan ng full body ang mga guro para maiparating sa BIR at mai-reconsidera na mai-waive sana ang ipinapataw na buwis sa kanilang election honorarium. Yan ay sa ginawang pagpupulong kasama na rin ang Teachers Dignity Coalition na natalakay naman ang naturang apila ng mga guro para sa overtime pay. Anya, batay nga sa Joint Memorandum Circular sa pagitan ng Civil Service Commission at ng Department of Budget and Management, nakasaad na ang COMELEC ay hindi pinahihintulutan na magbigay ng overtime pay sa mga manggagawa na hindi nila empleyado. Kaugnay nito, inirekomenda naman ni Garcia ang pagpaparating ng naturang apila sa Civil Service Commission at maging sa Department of Budget and Management. Samantala, nakikipag-ugnayan na nga ang Department of Health sa World Health Organization hinggil sa napaulat na posibleng bagong COVID-19 variant na Omicron C na na-detect naman sa Bangkok, Thailand. Nagpapatuloy ang sinasagawang obserbasyon at monitoring ngayon sa naturang variant kung ito ba ay categorize bilang sub-variant ng Omicron o bagong variant na papangalanan ng WHO sakaling magpakita ito ng pagbabago sa karakteristik ng nasabing variant. Batay sa WHO, ang C recombinant ay isang mutant ng BA.1 o ng BA.2 subvariants ng Omicron. Kaugnay pa rito, patuloy din ang monitoring case trends ng Department of Health sa tulong na rin ngayon ng Philippine Genome Center. Paalala ng Department of Health sa publiko na kasabay na rin ang pagtalima sa mga umiiral na minimum public health standards, hinihikayat ang lahat lalo na ang mga vulnerable population ng ating bansa, gaya na lamang ng matatanda, immunocompromised, may comorbidities at mga bata na magpabakuna at magpa-booster shots na laban sa virus. Sa kasalukuyan kasi nananatiling nasa mahigit 35,000 na ang aktibo pa ring kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Sa atin pang dagdag na balita, nasa mahigit 17,000 na mga paaralan sa buong kapuluan ang nakahanda na raw para sa pagsasagawa ng expanded face-to-face classes. Ayon sa ulat ng DepEd, kabuuang 17,479 na mga public at private schools ang inirekomenda ng regional offices para magsagawa na ng progressive expansion phase ng in-person classes. Sa naturang bilang, nasa 17,054 mula sa public schools at meron namang 425 mula huyan sa private schools. Nangunguna sa listahan ng may pinakamaraming eskwelahan na inirekomenda para sa physical classes ang Central Luzon Region. Sinusundan niya ng Eastern Visayas at Central Visayas. Ang mga eskwelahan na nabanggit ay full compliant daw sa School Safety Assessment Tool na isinasagawa ng mga otoridad. Subalit kasalukuyan pa na pending ang approval mula huyan sa mga local government units. Positibo naman si Secretary Leonor Magtolis Briones sa upward trend ng bilang ng mga paaralan na nagbubukas na at nakakapagsagawa na ng classroom-based learning. Sa iba namang mga balita, nakatakdang makalabas si Opposition Re-electionist Senator Laila De Lima bukas upang sumailalim sa kanyang general medical check-up sa Manila Doctors Hospital. Pinayagan ni Muntinlupa City Regional Trial Court o RTC Branch 256 Judge Romeo Benaventura si De Lima na sumailalim sa kanyang medical na pagsusuri mula yan sa Abril 5 hanggang Abril 6 at hindi ito lalagpas sa 48 oras. Sa kanyang dalawang pahinang kautusan noong Marso at 30, pinayagan ni Benaventura si De Lima na muling sumailalim sa pagsusuri, batay na rin ito sa kahilingan ng kanyang mga manggagamot. Nagpasalamat naman si De Lima sa hukom at humingi naman ito ng panalangin na naway ligtas siya at walang nararamdamang sakit. Nitong ang taong 2018, nakitaan ng liver mass si De Lima pero naging
benign naman ito at inirekomenda ng manggagamot na normal siyang sumailalim sa medical check-up bawat taon para matiyak ang kanyang kalagayan. Kuha muna tayo ng dagdag pang mga ulat mula ho sa ating mga kasamahan. Yung trilateral cooperative arrangement ng Pilipinas pati na ng Indonesia at Malaysia ay lalo pang pinalakas. Tiniyak ho ang secured shared maritime border ng tatlong bansang yan ayon ho yan sa Department of National Defense. May karagdagan pang pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Pinalakas pa ng Pilipinas, Malaysia at Indonesia ang Trilateral Cooperative Arrangement o TCA lalo na sa pagbabantay sa maritime borders ng tatlong bansa. Nitong March 2022, muling nagpulong sina Malaysian Minister Hishammuddin Hussein, Indonesian Defense Minister Prabowo Subianto at Defense Secretary Delfin Lorenzana. Tinalakay ng mga ito kung paano pa nila palawakin ang seguridad sa probinsya ng Sulu at ang Sulawesi Seas. Ayon kay Lorenzana, napagkasunduan nila ng kanyang mga counterpart na i-develop pa at palawakin ang Trilateral Cooperative Agreement beyond sa kasalukuyang security landscape sa pamamagitan ng multi-agency combination. Palakasin pa nila ang pagpapatupad ng Trilateral Maritime Patrol na relations officer sa bawat bansa at paigtingin ang intelligence surveillance operation. Sinabi pa ni Lorenzana, kanila din na pagkasunduan na i-institutionalize na ang TCA kada taon. Paigtingin ang monitoring sa mga karagatan at i-explore ang possibility na magsagawa din sila ng joint training. Sinabi pa na ni Lorenzana nang pirmahan ng Pilipinas, Malaysia at Indonesia ang TCA noong 2017 dahil sa mga isinagawang joint patrols and sharing of intelligence, nagresulta ito sa zero incidents ng kidnapping for ransom na dati ay rampant sa Sulu at Sulawesi Sea. Samantala, noong nakaraang linggo naman, dumalo si Secretary Lorenzana sa Defense Services Asia Exhibition and Conference and National Security Asia 2022 sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ang nasabing event ay inorganisa ng Malaysian Institute of Defense and Security kung saan nasa mahigit 100 kumpanya ang nakibahagi at ibinida ang kanilang mga sophisticated hardware and electronics para sa security industry. Okay, Bomboan? Yes, Bombo Dennis. Concern lang tayo, bakit tatlong bansa lamang yun nagkaroon ng agreement na ganito? Mayroon pa bang posibleng iba pang mga bansa na makibahagi rin dito, Bomboan? O ito talaga yung special na group na concern para dyan sa tinututukan nilang mga usapin na Bomboan? Alam mo, itong Malaysia, Indonesia at ang Pilipinas, Bombo Dennis, ay magkakapitbahayan. So, kailangan palakasin ang ating koordinasyon sa dalawang bansa para nga maiwasan itong mga nangyayaring pagdukot o kidnapping. Naalala mo, Bombo Dennis, bawat linggo nagkakaroon ng insidente ng pagdukot dyan sa Sulawesi Sea at maging dyan sa Sulu Sea. Ito ay kagagawan dati ng mga teroristang Abu Sayyaf. Pero dahil nga sa pinalakas ng tatlong bansa ang kanilang ugnayan sa pamamagitan nitong Trilateral Cooperative Arrangement Agreement ay wala nang nangyayaring kidnapping sa karagatan, Bombo Dennis. So, bawat bansa, pinapalakas nila ang kanilang border patrol at maging may mga koordinasyon sila kapag lumagpas sa border ng Malaysia, ang Pilipinas. So, may ugnayan na yan, Bombo Dennis. So, kaagad may mga tao na silang nakapwesto at pwedeng lapitan sakaling magkaroon ng anumang insidente dyan sa mga border na yan ng tatlong bansa, Bombo Dennis. Okay, isa pang tanong Bomboan, dito nga sa binabanggit mo, no, may mga aktibidad bang nakahanay dyan para magkaroon ng joint patrol if ever na kailangan ng ganong concern na Bomboan? Dahil may mga pirata dati na namonitor din dyan sa naturang area. Tama ka, Bombo Dennis. Ang pagkakaalam ko, mayroong RP Malaysia Border Patrol at meron ding RP Malaysia, RP Indonesia Border Patrol. So, ang ginagawa nila ngayon, Bombo Dennis, ay dapat itong tatlong bansa na, pag-isahin na lang yung joint
border patrol sa pagitan ng tatlong bansa. Kasi ang pagkakaalam ko, existing na matagal na itong border patrol agreement ng Pilipinas at Indonesia at border patrol exercise din sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia. So ngayon, dahil dito sa TCA, itong Trilateral Cooperative Arrangement, ay nagsanig pwersa na itong tatlong bansa at yung pinaplano nila ngayon, Bombo Dennis, ay magsagawa ng joint exercise na sa land base na ito, no? Kasi nagsasagawa na rin naman sila ng patrol exercise sa karagatan. So ang target ngayon ng tatlong bansa, itong magkakapitbahay ay land base ang kanilang gagawing joint exercise. Maraming salamat, Bomboan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, aabot na sa 1,971 mga tauhan ng Philippine National Police o PNP ang inilipat ng assignment ngayong Mayo taong 2022 para sa nalalapit na halalan. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, inilipat ang mga pulis ng assignment dahil nga may mga kamag-anak silang tumatakbo sa eleksyon na sakop ng kanilang area of responsibility. Ito'y para matiyak na rin na magiging non-partisan o walang kinikilingan ang mga kapulisan sa pagganap sa kanilang trabaho. Samantala, sinabi naman ni Fajardo na maliban pa sa 1,000 mahigit na mga pulis na inilipat mula sa kanilang assignment, mayroon ding 147 mga field commanders ang inalis sa pwesto at inilipat din ng unit. Walang kamag-anak ang mga opisyal na inalis sa pwesto pero dahil sa mahigit 1 taon na sila sa kanilang unit kaya inilipat sila sa iba pang mga unit. Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na, makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan pa mamaya mga kabombo sa ating tuloy-tuloy na mga balitaan sa international news, yung daan-daan daw na na-recover na mga bangkay ng mga sibilyan doon sa Ukraine ay pinaniniwala ang biktima nga ho ito ng patuloy na pag-atake ng puwersa mula ho naman sa Russia. Samantala, nakapag-record ang United Nations Children's Fund o UNICEF ng mataas na bilang ng mga kabataang dropout sa kanilang mga klase kasunod huyan ng unti-unti ng pagbubukas ng face-to-face classes, lalo na ho dito sa mga lugar na highly populated. Ilan sa mga ito ay naitala mismo dito nga sa Pilipinas. Batay sa pag-aaral ng United States Agency for International Development, noong nakaraang taon, tumaso ng 25.2% yung bilang ng mga out-of-school youth sa ating bansa. At yan ay noong Abril ng taong 2020 mula sa 16.9% lamang noong January 2020. Ayon nga sa Department of Education o DepEd, nakapagtala sila ng 1.1 million na mga estudyanteng hindi nakapag-enroll para sa school year 2020 to 2021. Samantala, tumaas naman sa 27.2 million enrollees ang nairehistro noong Nobyembre 15 ng nakalipas na taon, kung saan ho mas mataas ito ng 3.83% sa 26.2 million na enrollees. Noon naman yan, school year 2020 to 2021. Sa nasabing period mga kabombo ay nagpairal ng ilang lockdown sa mga lugar dahil nga sa mataas na kaso ng COVID-19 o yung tinatawag natin na COVID surge. Kasunod ho nito ay maglalabas naman ang tanggapan ng DepEd ng kanilang Learning Recovery Plan. Ito'y upang tugunan ang naging problema sa aspetong edukasyon at yung setup mismo ng ating bansa ngayong panahon ng pandemya para sa mga nag-aaral na ating mga estudyante. Sa karagdagang balita, inatasan pa ni PNP Chief Police General Junardo Carlos ang buong hanay ng PNP na tutukan ang public safety at law enforcement operations sa darating na Semana Santa. Simula po yan sa Abril 10 sa susunod na linggo. Bili ni PNP Chief sa mga police commanders na siguraduhin ang police visibility sa mga lugar na tradisyonal na dinudumog ng mga tao sa panahong ito. Partikular nga dyan ang
mga istasyon ng bus, paliparan ng pier at iba pang mga transport hubs kung saan ay ipinag-utos ng PNP Chief ang paglalagay na rin ng mga police assistance centers para umalalay sa mga tao. Kasabay nito, inatasan din ng PNP Chief ang PNP Highway Patrol Group o HPG na pangunahan ang paglalagay ng mga PAC sa tulong na rin ng mga lokal na pulis sa kahabaan na rin yan ng Maharlika Highway at ng Philippine Nautical Highway para matiyak ang road safety. Bilin pa ng PNP Chief, kasabay na rin ng pag-alalay sa mga biyahero, sisiguraduhin din ng PNP na nasusunod ang minimum public health standards. Depende na rin sa antas ito ng alerto ng mga lugar na patutunguhan ng mga babiyahe pagdating yan ng mahal na araw. Oras natin sa buong kapuluan, ganap na hong 23 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Sa atin pang tuloy-tuloy na mga balita, ako tayo dyan sa lungsod ng Maynila dahil yung Commission on Elections ay makikipag-ugnayan daw sa National Bureau of Investigation at PNP para mapigilan ho yung talamak talaga na pagkalat ng mga fake news at ito ho'y karamihan tungkol sa papalapit na halalan. May balita si Bombo Gerald Ulep. Posible barong magpasaklolo na ang Commission on Elections sa National Bureau of Investigation o NBI at sa Philippine National Police o PNP para habulin ang lahat ng mga nagpapakalat ng fake news. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, kailangan daw mahuli ang mga nagpapakalat ng peking impormasyon at balita na naglalagay sa alanganin sa electoral process. Tiniyak ni Garcia na makukulong at maranagot ang mga taong nagpapakalat ng mga peking impormasyon na may kaugnayan sa national at local elections. Partikular na binanata ni Garcia itong fake news item na mayroon na daw lumabas na resulta ng May elections para sa 100% na mga registered voters. Ipinunto ni Garcia na pwedeng humina ang proseso ng halalan dahil na rin sa mga nagkalat na mga peking impormasyon. Mayroon din umanong mga lumabas na balitang mayroon ng mga balota ang shaded bago pa man ang halalan sa Mayo 9. Narito pa ang paliwanag ni COMELEC Commissioner George Garcia. Ano po, yung aking pong pinaplano na makumbinsi ang ating Commission NBank patungkol sa pag-create ng task force na yan kontra nga po sa fake news. Yan naman po ay limited lang sa fake news patungkol hindi lamang sa COMELEC kundi sa entire electoral process. Yung pong fake news para sa mga kandidato na po, napakadami po na, baka hindi namin kayanin na po yun. Dapat talaga isang buong departamento ng pamahalaan yan. Pero yung pong fake news patungkol sa mga kandidato, ang mga kandidato na po ang bahala doon kung paano nila puprotekta ng sarili nila. Kaya lang po, naisip po kasi natin yung task force kontra fake news. Kapag ang dami po kasing naglipa na, kung samantalang yung pagkakataon po, itong ating pong ginagawang briefing po yan, na yung pong mga lumalabas katulad na may mga balota daw na naglipa na original ballots, pagkatapos sineshade na, nakawala raw balota mula sa NPO, eh wala pong katotohanan yon. Meron naman po, pinapakita sa video, natapos na raw po eleksyon. May mga boto na ang mga kandidato. Eh nakita niyo po, ang nakalagay na number of voters turnout, 100%. Diyos ko po naman, paano naman paniniwalaan yung 100% na yun? So ibig ko sabihin, yung mga ganyan pong fake news, siyempre po, sa mga kababayan natin na maaaring hindi ganun naunawaan, ay mapaniniwalaan po yan. It will create or destroy the integrity of our electoral process. We will never allow that. Tanda hirap na po ang lahat ng sektor, pati po kayo, pati po yung mga kapatid natin sa pamamahayag, para lang ayusin ang eleksyon, ang komisyon ng eleksyon. Yung mga tao namin dito, wala lang akong pahingahan. Sisirain lang ng mga ganong klaseng fake news. Hindi po natin papayagan. We will go after them, we will prosecute them, and we will put a stop to these illegal activities. Kung maalala noong buwan ng Enero, nagbabala na itong Commission on Elections laban sa mga personalidad na nagpapanggap na poll commissioners o officials. Hinimok naman ang opisyal na i-report ang anumang Facebook friend request na nagpapanggap na COMELEC commissioners o opisyal ng komisyon para na rin sa community standards violations. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Umaabot na rin sa 2,300 ang bilang ng mga naaresto matapos na lumabag sa umiiral na election gun ban ng Commission on Elections mula nang ipatupad ito noong Enero 9 ngayong taong kasalukuyan. Kaugnay nito, mahigpit na paalala ng Department of Interior and Local Government o DILG Undersecretary Ipimako Densing III sa publiko na iwasang magbitbit ng mga baril kung walang exemption na nakuha mula sa COMELEC upang maiwasan na ring mahuli at makulong. Ayon kay Densing, nasa 4,000 hanggang 5,000 checkpoints ng pinagsamang pwersa ng PNP at ng Armed Forces of the Philippines ang binuo sa buong bansa para matiyak na maipapatupad ang gun ban. Magiging epektibo ang COMELEC gun ban na ito hanggang sa katapusan pa ng panahon ng halalan sa Hunyo 8 para masiguro ang kapayapaan at kaayusan sa nalalapit na araw ng national at local elections sa May 9. Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto na ho, makalipas ang alas 6 ng gabi. At abangan mamaya sa atin pang mga dagdag na balita ay nadagdagan pa ho yung bilang ng mga mag-e-expire na mga bakuna dito sa ating bansa. At ano kaya ang gagawin ng pamahalaan para ho dun sa mga klase ng bakuna na ito na posibleng hindi na mapakinabangan kung tatagal pa ho ng ilang araw? Sa atin pang mga dagdag na balita, nanindigan ang isang opisyal ng mataas na kapulungan ng Kongreso na may jurisdiksyon ang Senate Blue Ribbon Committee para masiyasat ang kabiguan ng Bureau of Internal Revenue o BIR na kolektahin ang umano'y estate tax mula sa pamilya Marcos. Ayon kay Senator Aquilino Coco Martin Pimentel III, saklaw ng Senate Blue Ribbon Panel ang naturang usapin kaya maaaring magkaroon ng motu proprio investigation. Ibig sabihin, kusang gagawin ng lupon ang naturang hakbang para gumawa ng pag-iimbestiga. Wala rin umanong problema kahit nakabreak ang mga senador dahil nga maaari naman idaan ang kanilang hearing sa pamamagitan ng video conferencing. Para kay Pimentel, kailangang alamin ng Senado kung ano ba talaga ang naging dahilan dati at ng kasalukuyang panahon ng mga nanunungkulan dyan sa Bureau of Internal Revenue kung bakit bigo pa rin sila na kolektahin ang estate tax ng mga Marcos kahit pa may finality na ang naging desisyon ng kataas-taasang hukuman hinggil dito. Ang estate tax liability ng mga Marcos ay nagkakahalaga ng 27 billion pesos noong 1997. Pero sinasabing lumobo na ito sa halos 203.819 billion pesos noong 2021 dahil na rin sa interes na ipinapataw, surcharges at yung penalties. Git pa ng mambabatas, malaking tulong kung masisingil ngayon ang estate tax liability ng mga Marcos na sobra pa sa kinakailangang pondo para hudon sa ayudang ipagkakaloob sa mga apektado ng pandemya. Maging ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at iba pang pangunahing bilihin ay maaari ding matugunan ng naturang halaga. Sa panig naman ng mga Marcos, sinabi ni Senator Amy Marcos na duda sila sa timing ng ganitong mga aksyon dahil lamang sa nalalapit na raw ang eleksyon. Samantala, nais naman ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año na mailagay na ang buong bansa sa ilalim ng Alert Level 1 upang maluwagan na ang restriction at mapaunlad ang ekonomiya sa gitna ng nagpapatuloy na pandemya. Ayon pa kay Año, inadjust na niya ng pamahalaan ang mga requirements sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 1, gaya na lamang ng required na vaccination rate para sa mga A2 population. Mula sa dating 80%, ginawa na itong 70%. Maaari din anyang mailagay na sa Alert Level 1 ang mga munisipalidad base naman ito sa kanilang healthcare utilization rate ng kanilang probinsya. Nauna na ring sinabi ni Deputy Spokesperson Undersecretary Christian Ablan na plano nga ng pamahalaan na mag-shift na ang bansa sa tinatawag na New Normal bago magtapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte sa buwan ng Hunyo. Sa kasalukuyan, nasa ilalim ng maluwag na Alert Level 1 at 2 ang iba't ibang lugar sa buong bansa mula yan sa Abril 1 na magtatagal hanggang sa Abril 15. Samantala naman, sa iba pa nating mga balita,
Dinipensahan ni Senator Richard Gordon ang pamahalaan na hindi dapat sisihin sa 27 million doses ng mga bakuna na malapit na ang expiration na binili para maprotektahan ang mga Pilipino laban sa COVID-19. Ito ay matapos ngang ihayag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion III na aabot sa 27 million vaccines na binili ng gobyerno ang nakatakdang mag-expire sa buwan ng Hulyo. Paliwanag ni Gordon na sa gitna ng sakuna ay kailangang maging handa kung kaya't bumili ng maraming bakuna ang ating pamahalaan dahil sa takot na rin na maubusan ng supply ng bakuna na nagmumula pa sa ibang bansa. Dagdag pa ni Gordon na nahaharap lamang sa kritisismo ang pamahalaan kung magkakamali ito kaugnay naman sa pagbili ng milyong mga bakuna. Nauna na ring sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na pinag-aaralan na ng gobyerno na ibigay ang donasyon na ilang mga COVID-19 vaccines sa ating karatig na mga bansa gaya na lamang ng Myanmar, Cambodia at ilan pang African countries dahil sa kasalukuyan ay nananatili namang stable ang supply ng mga bakuna dito sa Pilipinas. Ayon pa sa National Task Force Against COVID-19, nasa kabuang 239,778,000 na vaccine doses ang dumating sa Pilipinas noong Marso 24. Base pa sa datos ng Department of Health National COVID-19 Vaccination Dashboard, umaabot na sa 142 million doses ang naiturok sa bansa hanggang sa katapusan niyan ng buwan ng Marso. Kaya't nasa 65.8 milyong mga Pilipino na ang itinuturing na fully vaccinated, habang nasa 12 milyon naman ang nakatanggap na rin ng booster shots. Tina-target nga ngayon ng pamahalaan na makumpletong mabakunahan ang nasa 70 milyong Pilipino hanggang sa bumaba sa pwesto si Pangulong Duterte sa Hunyo at 30. Oras natin sa buong Pilipinas, 34 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Umaabot na ho mga kabombo sa 2,300 ang bilang ng mga naaresto matapos na lumabag sa umiiral na election gun ban ng Commission on Elections at posibleng may mga dagdag pa ho ito galing sa mga lalawigan na hindi pa naisasama sa naturang data dahil nga may mga late nakakapagsumiti ng kanilang report. Kaugnay nito, mahigpit naman ang paalala ng Department of Interior and Local Government, partikular na ni Yusek Epemaco Densing sa publiko na iwasan daw yung pagbitbit ng mga armas kagaya ng tagubili ng Commission on Elections. Layunin umano nito na masunod yung mga patakaran at maiwasan din ng publiko na sila ay masampahan ng kaso dahil nga sa mga illegal na gawain o pagbitbit ng armas ng walang sapat na dokumento. Batay nga sa proseso, kinakailangan munang humiling ng permiso sa full body kahit ang mga gaganap bilang bodyguard ng mga political figure na naharap po sa ilang banta sa kanilang seguridad. Kumuha pa tayo ng mga karagdagang report mula sa labas ng ating himpilan dahil si Presidente Duterte pinangunahan ang pag-turnover ng evacuation center sa Batangas ngayong araw. May report si Bombo Jovino Galang. Pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang inspection ngayong araw sa iba't ibang evacuation center sa probinsya ng Batangas. Naunang nagtungo ito sa Mataas na Kahoy Evacuation Center kung saan isa ito sa 3 evacuation center na matatagpuan sa labas ng danger zone ng Taal Volcano. Itanayo ang Mataas na Kahoy Evacuation Center sa pamamagitan ng Building Adequate, Livable, Affordable at Inclusive Filipino Communities o Balay Assistance Program ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD. Kaya nitong mag-accommodate ang nasabing evacuation center ng 110 na pamilya o nasa 440 katao na ilalagay sa 106 na modular tents. Dinisenyoan niya ito base sa standards na aprobado ng Pangulong Duterte na mayroong pangunahing amenities at pasilidad gaya ng administrative offices, storage room, kusina, children's area, clinic, prayer room at may hiwalay na palikuran sa mga babae at lalaki. Nauna nang na-turn over ni DHSUD Secretary Eduardo Del Rosario noong March 31 ang nasabing evacuation center sa probinsya ng Batangas. Pakinggan natin ang ilang pahayag ni Pangulong Duterte. A good day to all. Bearing the lessons we have learned from the eruption in January 2020, I directed to establish evacuation centers
in the affected local government units like Lipa City, Tanawan, and municipalities of Malvar, Talisay, and Laurel. After 2 years, we are finally here marking the completion of this facility that can house 150 families or 600 individuals during calamities. Now that we are experiencing challenges brought by the recent eruptions of the Al volcano, I am confident that the evacuation center in Mataas na Kahoy will be of great service to our affected kababayans. I commend the people who have worked hard to complete the center with a strong sense of urgency. This would not have been possible without your passion and dedication. Kayong lahat na nagtulong-tulong dito. In the past months, we have opened a lot of establishments and inaugurated structures that will certainly endure the test of time. We have likewise institutionalized long-term solutions for our kababayans even without finding a need to politicize our mandate as public servants. It is during these times that the Bayanihan spirit burns even brighter in the hearts of Filipinos. It is when we become heroes for one another, demonstrating the highest form of compassion for our people. Let us always keep our momentum towards building a better and more resilient nation for everyone. Now that I'm already at the tail end of my term as President, we see how our shared values and vision towards progress and prosperity bear diffusion. With our strength and solidarity, we can overcome all the forms of trials and problems that test our character. Hindi na ako magpasalamat. Kaya marami pa ako sabihin, balik tayo sa politika. Itong akin, hindi ito pamulitika. Kung ano lang maiwan ko sa inyo. Yung natutunan ko at dapat ko gustong sabihin sa iyo na wala na ako, prangka-prangka na lang. Nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Bombo Weather Update! Posibleng simula bukas ay maramdaman na ang direktang epekto ng low pressure area sa ilang bahagi ng ating bansa. Batay nga sa ulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, ang naturang low pressure area ay namataan sa layong 520 kilometro sa silangan ng Giwan, Eastern Samar, at ito ay nakapaloob sa isang weather system. Ito yung Intertropical Convergence Zone o yung nagsasalubong na hangin na nagdudulot ng mga pag-ulan sa naturang bahagi ng ating bansa, at ito ay may magkakaibang direksyon, kaya posible ang pagkabuo pa ng iba pang weather disturbance sa mga darating na araw. Nakakapekto yan sa malaking parte ng Mindanao. Ang northeasterly surface wind flow naman ang siyang umiiral sa northern Luzon at nagdadala rin ng mga paminsan-minsang buhos ng ulan, lalo na sa dakong hapon at gabi. Sa latest information ng Pag-asa, maliit pa rin ang tsansa na maging ganap na bagyo ang naturang low pressure area. Gayunman, binabalaan pa rin ang mga nasa low-lying areas dahil kahit hindi ito maging ganap na bagyo, maaari namang magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa naturang mga lugar na itinuturing na high-risk areas. Samantala, sa ibang balita naman, layunin na alisin ng bagong tatag ng Migrant Workers Department ang deployment ban para sa mga household service workers sa Saudi Arabia. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Abdullah Mamao, na ang pinatupad ng DOLE na ban noong November 2021 ay gumugol niya ng significant amount ng revenue ng bansa.
Kung maalala nga ang deployment ban sa household service workers dahil sa hindi nababayarang sahod ng mga overseas Filipino workers sa bansang Saudi Arabia. Samantala, nakikipagkita naman ang opisyal sa Department of Foreign Affairs para hilingin na ibaba na ang alert levels sa bansang Libya at Iraq para matulungan ang mga kababayan nating overseas Filipino workers. Ayon kay Mamao, nangangailangan ngayon ang Libya ng mga oil workers habang ang bansang Iraq naman ay nangangailangan ng mga overseas Filipino workers para sa paggawa ng kanilang train line mula yan sa Baghdad patungo sa bansang Germany. Samantala, bumagal ang pagbaba ng antas ng tubig dyan sa Angat Dam. Blessing in disguise nga na tinuturing ng ilan at ayon huyan sa mga opisyal ng National Water Resources Board. Ayon pa kay NWRB Executive Director Civilio David Jr. na naging maganda ang epekto ng isinagawang cloud seeding operations. Yan ay ginawa nga sa naturang lugar at mga karatig na area. Iniulat din ng opisyal na ang antas ng tubig sa dam nitong umaga ng Lunes ay nasa 190.75 meters na may tuturing daw na mababa naman na kung ikukumpara doon sa naitalang antas ng tubig sa dam noong nakalipas na taon. Ngunit sa kabila nito, ang pagbabanga ng water level sa Angat Dam na nagsusupply sa 70% ng mga kinakailangang tubig sa Metro Manila at mga karatig pang probinsya ngayong panahon ng mainit ang panahon sa bansa ay kahit papano hindi ganun kabilis ang nagiging pagbaba. Hindi naman nakikitaan ng NWRB ng posibilidad na makakaranas pa ng water supply crisis. Sa katunayan, may mga paghahanda ng ahensya na isinasagawa para kung sakali na matutuloy ang pagbaba ng antas ng tubig ay mayroong alternatibong mapagkukunan ng supply ng tubig. Samantala, umaabot sa 88.21% ang mga tauhan ng Philippine National Police o PNP ang nakatanggap na ng booster shots laban sa COVID-19. Katumbas ito ng 196,622 na mga individual. Ayon sa ahensya ng kapulisan, patuloy ang pagtuturok ng booster shots sa kanilang hanay nang sa gayon ay magkaroon sila ng dagdag na proteksyon mula sa sakit. Samantala, base naman sa datos, nasa 99.32% o katumbas na ng 222,891 ng kanilang mga tauhan ang fully vaccinated na. Mayroon naman silang 991 na mga police personnel ang nag-aabang na lamang ng schedule para sa kanilang ikalawang dose, habang mayroon naman silang 526 na mga tauhan ang hindi pa bakunado dahil sa ilang na ring mga kadahilanan. Aabot naman sa 73.47% ng target population ng ating bansa ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Yan ay batay sa ulat ng Department of Health. At sa latest case bulletin, iniulat ng kagawaran na nasa 75.83% ang mga bakunadong senior citizens. Yan ay mula sa kabuuan na mahigit 8.7 million elderly group. Ang target population ng ating bansa na mabakunahan laban sa sakit ay 80% ng kabuuan bilang ng mga mamamayang Pilipino o katumbas yan ng 90,005,357 individuals. Sa data nga ng DOH, as of April 3, nasa 66 million mahigit ang mga individual na fully vaccinated na, habang nasa 12 million naman ng mga Pilipino ang nakatanggap ng kanilang mga booster shots. Samantala, sa ating mga balita naman mula sa lalawigan, nasa 1.3 milyong halaga ng shabu na sabat ng mga otoridad sa lungsod yan ng Mandawi mula sa isang kinukonsiderang provincial high-value individual. May report ang Star FM Cebu. Nakadetain na ngayon sa detention cell ng Mandawi City ang isang 43 anyos na lalaki matapos makumpiska ang 200 gramo ng hinihinalang shabu sa isinagawang anti-illegal drug operation ng pulisya sa barangay Umapad ng nabanggit na lungsod. Nakilala ang naaresto na si Bernaby Habon alias Bengbeng, tubong Pagadian City at temporaryong naninirahan sa barangay Tayod, bayan ng Liloan, Cebu. Nakumpiska mula sa suspect ang 15 pakete ng shabu na tinatayang nagkakalaga ng abot sa 1.3 million pesos.
Negros. Ayon sa pulisya, ikinukonsidera si Habon na kabilang sa provincial high-value individual at ito rin ang nagsusupply ng droga sa isang kinilalang Ramil Mandin na una nang nahuli ng mga operatiba ng lungsod. Sa panig pa ng suspect, inamin naman ito ang pagpasok sa illegal na negosyo matapos umanong nawalan ito ng trabaho bilang isang truck boy. Paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaharaping kaso ng naarestong suspect. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala, may 2 Abu Sayyaf member ang patay habang 4 na mga nasundalo ang sugatan sa nangyaring engkwentro doon sa may Sumisip Basilan. May follow-up report ang Star FM Zamboanga. Patay ang 2 miyembro ng Abu Sayyaf Group or ASG habang sugatan naman ang 4 na sundalo matapos ang komprontasyon sa gupaan pagitan ng operating troop ng Joint Task Force Basilan at Abu Sayyaf Group nitong Sabado ng umaga sa Sumisip, Basilan. Ayon sa ulat ng Armed Forces of the Philippines, nakatakas umano ang mga bandidong grupo ngunit nahabol ito ng mga militar na kung saan nauwi muli sa matinding bakbakan. Na-recover naman sa pinangyarihan ng engkwentro ang mga armas at mga bala kabilang ang 3 M116 na rifles, 20 long magazine, 5 short magazine, 3 bandoliers at 619 rounds M16 ammunitions. Matatandaan, nangyari ang unang sagupaan sa pagitan ng militar at mga tauhan ni ASC leader Radzmil Hanatul na kung saan ikinasugat ang 3 sundalo na kung kaya't nakalerto ngayon ang militar kasunod ang paggasawi ni Hanatul kamakailan lang kaya inaasahan ang paghihiganti ng grupo. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Heightened alert naman itinaas ng Philippines Eagle Center doon sa may lungsod ng Davao. Avian influenza naman unang naitala sa Davao del Sur. Nakatutok dyan ang Star FM Davao. Itinaas pa sa Heightened Biosecurity Alert ang Philippine Eagle Center or PEC matapos ma-detect ang isang avian flu o bird flu sa Tacloban City, Sultan Kudarat at ngayon mayroon na rin sa Davao del Sur. Ayon sa inilabas na pahayag ng Philippine Eagle Center o PEC, nasa layong 110 kilometers mula sa Davao City hanggang Tacloban City at dahil dito mas pinaigting ngayon ang ginagawang isolation, sanitation, outbreak management plan at ang temporary quarantine facility sa ibang bahagi ng lungsod. Anya, kung sakaling makapasok na ito sa syudad, ay agad magsasara ang PEC para sa lockdown at quarantine. Ngayong araw, naglabas ang lokal na pamahalaan ng advisory sa Magsaysay, Davao del Sur matapos makapagtala ng unang kaso sa avian influenza. Sa ngayon, nasa flu-free pa ang lungsod ng Davao matapos ang isinagawang initial na monitoring sa pamamagitan ng pagkuha ng samples mula sa poultry farm. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Ibinulgar ng Ukrainian officials ngayong araw base na rin sa kanilang hawak ng mga paunang impormasyon na aabot na sa 400 mga bangkay na mga sibilyang Ukrainians ang natagpuan sa may Kiev region. Ayon kay Interior Ministry Advisor Vadim Denisenko, na-recover ang mga bangkay sa may Bucha, Irpin at Hostomel, subalit ang naturang bilang anya ay preliminary pa lamang sa ngayon. Pinangangambahan naman ngayon ng patuloy pa itong madaragdagan kasunod ng pag-retreat o pag-urong na ng mga Russian forces sa lugar. Sa isa namang televised remarks, sinabi ni Ukrainian Interior Minister Denis Monastersky na naantala ang pag-rescue sa mga residente sa ilalim ng Russian occupation dahil sa itinanim na mga mina sa lugar. Umapila na rin si Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba sa International Criminal Court o
ICC na imbestigahan ang pagpatay sa mga sibilyan sa Bucha na northwest ng Kiev. Inakusahan naman ni Kuleba ang Russian forces sa pagkamatay ng daan-daang sibilyan habang sinusubukang kubkubin ng lugar na kalaunan naman ay umatras na. Ayon sa alkalde ng naturang bayan, natagpuan ang katawan ng mga sibilyan na nagkalat sa mga kalsada. Base na rin sa ilang mga report, mayroong mass grave o libingan ng mga namatay sa Bucha kung saan ay inihayag ng alkalde na nasa tinatayang 300 biktima ang inilibing sa naturang site. Nagpahayag din ng mariing pagkundina ang mga leader ng European Union at ng NATO sa pagkamatay ng mga inosenteng sibilyan at nananawagan para sa accountability ng Russia at investigasyon sa war crimes laban sa Russia na itinanggi naman at sinabing war propaganda lamang ang naturang akusasyon. Samantala naman sa panig naman ng Japan, ang ministro mismo nito na si Fumio Kishida nakikipag-ugnayan na rin sa international society upang magpatupad ng mas mabigat pang sanksyon laban sa Russia. Alamin natin ang buong detalye mula yan sa Bombo Radyo Iloilo. Pinalakas pa ng Japan ang kanilang suporta sa Ukraine sa gitna na nagpapatuloy na Russian invasion. Ayon kay Bombo International Correspondent Josel Palma, direkta sa Japan, mariing kinokondena ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida ang ginawang pangatake ng Russian soldiers sa mga sibilyan sa mga lalawigan sa Ukraine. Anya, isang malinaw na paglabag sa international law ang ginagawa ng Russia kung saan ang iba mga sibilyan ay nakandusay ng sadaan at ang iba naman ay nakatali pa bago pinatay. Nakipag-ugnayan na rin anya si Kishida sa international society upang magpatupad ng mas mabigat na sanksyon laban sa Russia. Sa ngayon, plano ng Japan na ipalikas ang mga Ukrainian civilian papunta sa Japan via airlift. Ang sabi ayon sa ating punong ministro, ang kanilang pag-transport ay gagawin nila ito sa lalong madaling panahon para at least na maiwas sila doon sa gulo at para mabigyan sila ng kaukulang suporta. At ang ating gobyerno ay gustong mapadali rin ang pagtulong sa Ukraine upang makabangon. Si Bombo International Correspondent Josel Palma para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Bombo Sports News. Nangunang Phoenix Suns sa listahan ng mga NBA teams sa Western Conference nasasabak sa playoffs habang nangibabaw naman ang Miami Heat sa mga kupunan sa Eastern Conference teams. Sumunod sa Suns ang Memphis Grizzlies habang pumangatlo ang Golden State Warriors at pang-apat ang Dallas Mavericks. Nasa pang-limang pwesto naman ng Eastern Conference team ang Denver Nuggets, pang-anim ang Utah Jazz. Kasalukuyang nasa play-in ang kupunan para ho sa pagpasok sa top 8 playoffs ng Western Conference ng Los Angeles Clippers, New Orleans Pelicans, Minnesota Timberwolves at San Antonio Spurs. Tiyak na rin sa pagpasok sa Eastern Conference playoffs ang Boston Celtics, Milwaukee Bucks, Philadelphia 76ers, Chicago Bulls at Toronto Raptors. Habang nasa play-in teams naman ang Cleveland Cavaliers, Atlanta Hawks, Charlotte Hornets at Brooklyn Nets para malaman kung sila ay pasok din sa Final 8 na maglalaro sa Eastern Conference. Entertainment News. Kung may sampalang eksena naman sa may Oscar Awards sa Grammy Awards, kanina agaw pansin rin ang surprise video appearance ng dating aktor at ngayon Ukrainian President na si Zelensky. Alamin natin ang buong kaganapan sa Grammys Award mula sa chika ni Bombo Nes kay Biab Mercado. Bombo ever, maging ang mundo ng musika ay hinikayat na ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na magsilbing inspirasyon sa gitna ng ingay ng karahasan sa kanilang bansa, dulot ng tensyon laban sa Russia. Mensahe ito ng 44-year-old former actor sa surprise appearance sa ginanap na 64th Grammy Awards sa Las Vegas, kung saan big winner ang duo ni Bruno Mars habang wagiri ng kapwa half Pinoy nito na sina Her at Olivia Rodrigo. Ayon pa
pa sa actor turned Ukraine president, sana ay mapunan ng kalmadong musika ng mga top artist ang mga inosenteng kaisipan pa lamang nilang mamamayan. Our musicians wear body armor instead of tuxedo. They sing to the wounded in hospitals, even to those who can't hear them, but the music will break through anyway. We defend our freedom to live, to love, to sound. On our land, we are fighting Russia. Ang bahagi ng pahayag ng dating aktor. Unang inasahan ng pagbibigay ng mensahe ng Ukraine President sa Oscar Awards noong nakaraang linggo, pero ang nangyari ay ang eksenang pagsampal ni Will Smith sa kapwa komedyante na si Chris Rock. Samantala sa local showbiz, nagsorry na umano ang aktor na si Keith Thompson sa gitna ng umano'y pambubugbog nito sa kasintahang si Ana Halandoni. Sinabi ng sexy actress sa King of Talk na si Boy Abunda na idinaan ni Thompson sa Instagram ang paghingi ng paumanhin pero hindi niya pa raw ito kayang replyan. Yan ang Chick Update. Ito si Bombo Nes Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Nadagdagan pa ang South Korean airline carriers na nagpaplano raw ng chartered flights patungo sa Pilipinas. Ipinabati dito ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat makaraang siya ay personal na dumalaw sa naturang bansa para makipagpulong doon sa tourism stakeholders. Ayon nga sa kalihim, gustong-gusto ng South Koreans na bumisita sa Cebu, Boracay at Clark at yung Special Economic Zone at iba pang mga lugar dito sa ating bansa sa pamamagitan ng chartered service ng Tuway at Seoul Air at paging ang Jin Air. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sarad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply ng paratuntunan, zona libre. Karon na daw sa Lunes, sa petsa 4 sa bulan sa Abril tuig 2022. Sa ato sa pagpalagad paglop dahil karon nga gabi may kapod na ang inyo sa alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob naman kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagtapag-obdan man sang bugos nga persa sa DYWB, Bombo Radio Pato Reporters, sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na maghatag man sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pinakauli nga ma-report nga nagranabo. Asahin sa resitag sa Cameras of Responsibility. So antes ang tanan na pagtamyo tanay sa ato sa ring nga makautunan mataga Parmatita Broad, mga pinanggatang Merigrense. Kama Bacolod noon nga dito sa lasang pungsod nga naglantaw na pamati sa aton pinagi sa Facebook. Sa ato sa official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Nagpamati man sa ato sa ring YouTube channel, no? Ang Bombo Radio Bacolod. At the same time sa bahin sang 630 kHz. So welcome na sa pagalagad sang pang Lunes ng edisyon sang Zona Libre. Ang ato sa ring official countdown, no? Sa dire makabalan sa naghilapit yang eleksyon dire sa may bahin sang pungsod Pilipinas. So do kwa na lang, no? Tama na lang ka lapit, no? Ang eleksyon. So may nabili kita makabalan 35 na lang kaadlaw eleksyon na. Sinugidayhan ang magadaog, no? Sa dire makabalan kag ang butuhon sang tawo. Sa palabuton sa niyang eleksyon diri sa bahin sa aton sa ring makota sa bilog nga pungsod Pilipinas. No, so magapili kita sa ato sa ring presidente, vice presidente, 12 ka mga senador, magapili magita sang mga congressman, mga gobernador, no, kag siyempre tara mga vice governor, ang mga board members naton, no, sa bahin sang bilog sa ring pungsod Pilipinas, mga mayor, vice mayor, kag mga councilor sa syudad kag sa munisipyo. No, so ti adlaw sa paghukom Mayo 9 tuig 2022. Ti sino na ang mga napilian nyo dira, no? So amat-amat na. Hindi pa ulihi ang tanan, iban niya daw sarado na ang ila sa ring paminsaron sa pagpili, no? Sang ila mangin mahamutan nga kandidato. Kung sa bagay, okay ba na? No? At least temprano pa mo iya nga nag-desisyon, no? So hindi na iya mabali. Bisan pa kung ano pa nga mga pagpanguluyag sa mga politiko sa inyo, iban niya nakadesisyon na. Ti mo na yung nami, no? Kag ti siyempre daw kan ka nagid bla, no? May salig kagid o sa imo sa nga desisyon di nga iban niya ti hasta subong daw ay pagin sa may napilian. Kaya ang obra nila kada eleksyon paligis nga paligis. O kung sino to mag-offer sila ko daw bidding man, no? O daw bidding man kung sino to mag-offer sila dako pagi sa pagbaligya sa ila sa ring boto, no? Ang boss damlag nila tigibaligya nila ang moto ang ila nga botohon. Pero may harapan niya mga tao, no? Nga ti ko lang taon naton, bisan pa nga ginabakal na siya. No, pero hindi niya man Japon mabaligya ang iya sini nga dungog, no? Sa gihapon, no? Ang botohon niya ang hindi iya ang naghatag kwarta sa iya. Pero hindi niya bot silingon nga ti gina-encourage naton diri ha, no? Nga ibaligya ninyong inyo sini nga tagsa ka mga boto. No, so gina-educate naton diri nga ti maga-exercise kita. No, sang aton sa ring right of suffrage, and then ti amo na boto kita santo sa bahin sang aton sa ring konsensya. Hindi nga kung sino to ya ang nagtungol sa musang dako mo tong botohon mo. Oh, so
may ara sa vote buying. Wala gid na ginapanugutan no sa Comelec Omnibus Election Code ya makabanan ang vote buying. Ti kuan Comelec pa may task force sila gani gagintukod pero daw wala man. Daw bulak-bulak malang sa puntasang duldol. 7 minutos sa kaligan sa takna ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring pagpalagan. Deman sa aton sa ring palatuntunan. Ano nang aton sa ring mga headlines, mga balita naton iya diri sa aton sa ring pagpangalagad, mga top stories of the day. Aton madalaguan nga mga balita lokal. Kamusta ang inyo sa ring pagmonitor sa debate? No, sa mga presidential naman wat kahapon no, ang Commission on Elections nagabida man ang Comelec sa pagparigahan sang siring debate no, sa mga presidential. Di damo gito nagakomento sa ano, do balik-balik malanga do ka boring na. Iba nagambal niya boring kawayas Bongbong Marcos no. Kag boring man kun way si Mayor Sara Duterte sa vice presidential debate. Kamanti amo gid man ako isa kun sikat ka no. Kag daw hindi na bla mapunggan. Sa pag-survey nagapanguna sa bahin sang pila naton sini ka mga tawag sa gani ka mga sa social media no bisan diin lang ginasuportaran majority sa mga gobernador sa bilog nga pungsod Pilipinas ga suporta sa iya pero ti amo na ginambal ta pilit nga ginaguba pero nagapag-un pagid ang sabat ni Bongbong sa ita nagapangguba sa akon niya ti hindi na ko magsapak da. Insert may mensahe sa nga singa hindi na ko yung mag-stop down sa inyo sining level. Okay, ako ya ti bisan ano kapangguba ti ariyo no ang akon mensahe plataporma sa gobyerno plataporma sa gobyerno na akon no and then ang unity kaginasinggitan niya dapat ma-unite na kuno ang tanan. Let's forget the past no and we will face the present and the future. So ti yan naman ni akin na matarong kung hindi say magtambong si bati bisan ta pa na ka isa ka gatos ka debate bisan ubuson ta pa ni Bombolito ang 35 kadlaw sa eleksyon nga daw lang madebate tayo di kamuya ka pa tambong kay Marcos da no so amo malang na so kung sa bagay ko kay isa daw nagakuan man ta duda man ta no sa Commission on Elections nga TV ko sa sining nagliga na kapadebate na sila pero liwat naman. Tinanong mga issue itong ipanghambalan to doon sa Matyaga kung balik-balik mga daw sirang plakag na to. So sa first nga debate nila mga 12,000 patugalantaw sa sa bahin sang Facebook live sa mga media entity. Pero kahapon bumulit to kajutay na lang bagay tao na sumura na gid man no sa paglantaw. Sige banyaga siling ati eleksyonon tanan niya. Ti aryo no, so way untat ang pagpangguba diya makabanan paghaboy sa isubatanan ng mga presidential balls. Kung si Pacquiao pa way man talaga underestimate sa sining nagapapili sa pagka-presidente man kay ti bla di mataka underestimate sang kontrata kay basi kung mas mayo pa na sa aton. Pero ning punto bala nga mahambal saya nga kung magdaog kuno si Bongbong Marcos mamarsalo naman ni Watbaw grabe. No, Diyos ko Lord. Ti amo na ni nga panyempo nga gamay-gamay mo lang karon nga kwanda nga pag himo mo sa hindi amo da sa pagpungko mo sa pwesto. No, nang ang people power araho. Ti grante nga pero nagani way pagani eleksyon pero do ginahambal ng madaog si Marcos. Ti do way makmublag pati survey. Kuwag mong pati survey, ti bayan nyo da? So, ang isa sa mga ginantaw diri, nga ti abal di Pacquiao, no, gusto nyo liwat may martial law? Ay, hindi ko na, why pa, abilang edad di Pacquiao, isang martial law, ni nga, amo niyang iya yung inapalapta, nga mensahis muluyo. May mga martial law, man niya, subong sang una, no, hindi pa na-regulated ang martial law. No? So, ako I doubt nga matabo pa ning Marcelo kasubong sang una. Ti tarong na tabla kay ti ang eleksyon, no? Ginapagi taman ni sa matawhay nga away. Fair man ang pag-ilihir naton di.
why man tadiga hindi man sila nga pwede kita kapangdaya da no sa bahin sang parabuton nga eleksyon. So another thing no ang issue naman di mo na nagagahod ang bilog nga Pilipinas mo no so ginestorehan halin sa una sa subong Bongbong Marcos Japon ang 203 billion pesos nga real estate tax no sinisa iya nga daw amo naman ning nabukaran nga una nga gin bukad naman ini no kagin pa sa publiko ni Manila City Mayor Isko Moreno ang 203 billion pesos nga taxes no sa mga Marcoses no sa ila sa real estate. So ang pamangkot no sa diri makabanan si Bongbong no mangilayable bala no sa siring real estate tax nga balayran sa pamilya niya. Amo na ang gusto ta ipasabat karon sa bisita ta subong gabi. No, sa Attorney Jomex Ortiz, isa sa mga political analyst, no, diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Aton fair man lang niya, no? Kita frankly speaking sang Marcialo ti although na agtan ta Marcialo, no, pero ti pilap lang tato ka tuig, no? Ay pagatuon lang tagani guro tikang to. O sang Marcialo, hasta nga ti nagbulos ang administrasyon ni Cory Aquino sa Makabanan last 1986. So ti isa sa mga tutukan tana karon no ang ining syempre kay naghalin ini mo no naghalin ini sa pahayag tublan ni Presidente Rodrigo Duterte no appointing BIR executives no kun nga ang way nila ini na sukot sa mga Marcoses. Anong natabo sini nga nagtulog? No, so kon ang istorya, kon ang punto sa istorya tadi karon Aquino versus Marcos ka rivalry, no? Nga kon nga inaway ni Makabanan, how come nga ti sang time ni Anhing Pinoy, no, why man ni masukot? Ni subong si Anay BIR Commissioner Kim Henares, no? Nagakakak subong. O kag nagapa-interview, no? Nga ti amo ni kuno ang real estate nagdako na. No, amo na ni ang balayran bilyones ka pesos na. May ara man nagahambal nga president sa ball, no, nga just in case magdaog si Marcos, no, ang 203 bilyones pesos nga real estate tax mangin quits na lang. Kung kaisa makasiling kita nga kwan gidi, no, imbes nga magplastar kada imo isang plataporma di gobyerno mo ang pangguba ya sa imo nga kontra among imo nga karir. Kung tamay ka lang nga tamay sa imo sa nga kontra, maayo kang mangin leader. Muna siya karon niya makabanato sa pagatutukan and ang Senate investigation ginaduso naman subong no other than no Senator Coco Pimentel anay chairman, anay presidente no sang PDP laban. Manog tapos naman ang termino niya sini sa June 30 no sa pagkasenador sang Pungsod Pilipinas no tingi na lang subong no nag-file sa sang Senate resolution no to conduct sang Senate investigation in aid of legislation no sa sining 203 billion pesos nga real estate tax sang mga Marcoses. May isa kita sa manabasahan sa Makabanan nga ang BIR, no? Sa Makabanan nagpahayag nga ti ang kwan ko no, ang real estate tax ang hindi inheritance, hindi na kuno pwede mapasa sa tagsa ka membro sang pamilya unless kung may mga kwan sila may mga nag-manage no sa mga propiedad sang aton sa Makabanan kon sang mga Marcoses. 16 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa ako na alas 7 sa gabi. Diba sa aton sa riga pala tuntunan. Ano pa gina mga balita naton nga aton sa pag-istoryahan? Yari ba na no? Ang garbage collection sa syudad sa Bacolod. Balikan ta karon ang chairman sang committee on sang bids and awards committee no sa City Council no headed by Attorney Mapilindo Polbora. Kay nagligad kasi mana do may komento diri Makabanan
no, kapag question diri si Councilor Carl Lopez nga ti hindi isa konforme kuno sa bahin sang performance sang IPM. Di anong rason, no? Ang IPM amo ni ang garbage collector, no, naton sang basura diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. No, so sa bidding ti nangin loan bidder ini, no, sa Didi Makabaran si IPM. Ti kon loan bidder sa wala man sang rason nung hindi na kita mag-proceed sa bidding. O ti still nag-proceed kita Japon sa bidding, and then ti amo na may bag-o naman nga kontrata kag IPM ang Japon ang baga pagulikta until December. Ang atom lang sa diri kay ti para mapa-espikartas muluyo kung paano natabo ini nga bidding kag ang single bidder lang, no? Siya hanon lang ti way naging interesado da nga magbakal sang bid documents para nga mag-intra sa bidding para sa koleksyon o pilang amount, may increase bilang amount de o kaysa nabalaan ko na mga 15 million plus, no, ang kontrata di sa kwan na niya sa garbage collection lang. Pero pag abot dito makabanan sa bahin sang aton nga dam site, no, sa may barangay Pilisa, ti may another 9 million pesos to para sa management sang sanitary landfill. So in short, mga 24 million plus kada bulan ang ginapagwa sang syudad sa Bacolod para sa garbage collection. Kaya ginahatag naton sa IPM Development Corporation, IPM Construction Development Corporation ang amo ang naga-manage, no, sa Didi Makabanan panghakot sang aton nga basura. Samtang ti pilapay karon ka mga balita katon man sa ring nga pagdiskusyonan di man sa aton sa ring nga pagalagad. Report ni Bombo Dennis Rubica pahayag, no, sa aton sa ring nga gobernador sa siring pagpanghangkat, no, sa iban padara nga mga LGUs para sa bahin sang aton nga no, para sa aton nga pagparigayon, no, sang siring pagpaidalom sa alert level 1, no, ang syudad sang La Carlota, sang Sagay, Banwa sang Ibe Magalona, no, sa San Enrique kag Pulo Pandan. Kundi sila yagin paidalom na ni sila mga kabanan niya sa bahin sang alert level 1. Samtang ang deres nga mga lugar sa probinsya, no, ang nagapabilin sa alert level number 2. No, so ti dako kuno ini nga pagpanghangkat sambal sa gobernador sa bahin sang aton sa iya makabanan nga mga LGUs sa probinsya. Dugangan pa sa nadara ang 11 ka mga LGUs nga ti wala nasubong iya may na-record nga kaso sang COVID. Report ni Bombo Lianizel Minardo, no, diri man sa aton sa ring nga pagpangalagad sining nga bulan sang Marso, no, ang kapulisan sa syudad sa Bacolod, Bacolod City Police Office, no, basta gani si Sir Martir ang Vice Director, no, kag kon balikan naton ang iyang pagpamuno to biya sa bahin sang kwan sang Zamboanga City Police Station. So minilyones man ka balor sa illegal nga droga to ang iyang nga napagkonfiskar to sa operasyon nila. Paglabot jadi pagtapak sa Bacolod, pagbalik ni Sir Martir sa bahin sa iya dutang no tawhan, no, kung sa kilala payutang na tawhan, may kabugusan nga 70 ka mga sospetsado ang ginpang arestar, no, kag nakakonfiskar sa masobra sa 5 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga sa naglain-lain nga operasyon sa bulan sang Marso. Kudos, in short, congratulations, no, sa aton sa ring nga mga kapulisan sa bahin sang Bacolod City Police Office. Kag siyempre, banpay karon nga mga balita, no, nga aton sa malabutan diri makabaran sa aton sa ring nga pagpalagad aton nga diskusyonan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton nga panatuntunan. So subong gali may panibag-o naman kunong kwan, no, nga kaso sang COVID-19 nga ti daw na siplatan naman dito makabaran sa bahin sang Thailand. Ti daw naga okay na kita diri makabaran sa bahin sang kwan, no, sa bahin sang sining sitwasyon ta kay ti ang ekspresyon diri subong sa pungsod Pilipinas
eleksyon na makapuntat sang COVID mo. Di basi kon ang eleksyon amo man yung makapasugod naman palaptas ang COVID. Wala, no? Importante nga vaccinated na tasbong, no? Naka-fully vaccinate kita kag naka-pa-booster pa. XE nga variant sang Omicron nga karon dito na naga-originate sa bahin sang Thailand. Siyempre, dugang tama na karon si Presidente Rodrigo Duterte way gali sa may gin-endorse bumbulito ang presidentiables, no? Sa pagtapos man sa ring termino sa June 30, no? So kundi ang iya, no, mayara siya sang endorso ang iya lang bata nga si Mayor Inday Sara Duterte Carpio nga magapapili bilang Vice Presidente sa maabot nga Mayo 9. 23 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Iyon na bata nato sa ring mga headlines pabalik ta, no? Tutok na kita sa mga interviews naton subong nga gabi. Diskusyonan ta ang 203 billion pesos nga excise tax sang mga Marcoses. Kung nga angati nagtuhaw naman ini subong, no? Ano gid ang punot dulo sini? Para sa ato ng mga kabombo at least bisan papano tagaan man namon kamo sang dugang explanation, no? Why kita biases di subong so may mga resource person kita and then sa pagdugang sa aton nga pag-speaker sa aton sa nga mga pumuloyo. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pirak mga importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies. Paradyo Bombo. Balik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa mga radyo Bacolod Philippines Standard Time, 33 minutos na nakaligal sa taknang alas 7 sa gabi. Nagkaparagapati rin sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Upon sa ilagad Bombo Ponce Espino. Nagasigabong ko nung aton nga radyo sa kwanang radyo sang Family Suson. Ada sa Barangay Takuling, Rosario Heights, no? Diri sa bay syudad sa Bacolod. So thank you again, no, for listening always from sign on to sign off. No, diri makabaran sa aton sari at the same time sa aton sari nga mga kabombo. No, so anyway, sabayan sa aton sari nga mga kauturan, no? So kwan gida, no, nang nangin talk of the town naman. No, ang ining pila ka matikang karon sa bahin sang Senado sang pungsod Pilipinas. No, so ini after ngati ang kuandre, no, ang isa sa mga senador nga mismo sang una halin may ni sa bahin sa PDP Laban, no, Senator Coco Pimentel ang nagfile sang Senate resolution, no, sa bahin sang siring issue, no, sa mga real estate or estate tax sang mga Marcoses, no? So siya din nagalaom sang sining Senate Group, no, sa Senator Aquilino Pimentel III, no, sa supposed nga failure sang Bureau of Internal Revenue, no, kung BAR sa pag-collect, no, sang estate tax liability sa mga Marcos family nga tigna-estimate na subong sa 203 billion pesos. Ti imagine, ha? No? 203 billion pesos. No? Nga estate tax. Ti hindi lang siling yung mga Marcoses sa may sala diri kung matuod din, ha? Kundi, no, sa dito na makabanan ang Bureau of Internal Revenue o konsang BIR. Ti halin pa sang sanoy ini nga tuig, no? Kumadumduman naton since 1997, I think, no, nga pag suma total, no, sang tax, no, pag calculate, no, sang tax sa mga Marcoses. So si Senator Pimentel, no, nagpanawagan sa Senate investigation pagi sa Senate Resolution number 998, no, ti ini direkta sa proper Senate Committee, no, in charge to conduct sa investigation in aid of legislation for failure, no, sa BIR to collect sang estate tax monies due on the estate of Ferdinand E. Marcos since 1997, no, and identified the BIR officials, no, past and present nga amo ang mangin responsable dire, no. So siling ni Pimentel ti may 12 pa man kama senador nga ara subong
So duara makuno sa gyapon ang chairman sa Finance Committee si Senador Edgardo Angara, no? Nga pwede gid maka-lead sini sa investigation. No? Tiambot ko pwede pa ni ka-entra di si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Gordon kay mapare-elect mo ni siya. No? So, ang issue ni karon daw diri naman niya nagtutok, no? Sa estate tax. But on the second topic naton ina. No? So, hibalo na nato anay sa una naton nga topiko, ini ko nga gumawa naman ining 203 billion pesos ng estate tax ang among isa sa mga sentro, no? Sang issue nga ginabato sa kay Bongbong Marcos. Bumbolito nadula ng issue sa bahin sang kwan sang tax matuya ni Bongbong Marcos, no? Sang gobernador siya, no? Why na to? No? Ang disqualification to nga sa hindi niya pagbayad, no? Sang tax. Nadula na to subong ari naman, no? Basi kibota pag dasong simana, may ara naman magwa ni maglupok naman. Aspect niya, Attorney Jomax Ortiz sa makilala nga political analyst diri sa may abay sa sudad sang Bacolod. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Attorney? Hello? Okay. Sige, dali lang gid, no? Kay daw na dula ang linya. Ni Attorney Jomax Ortiz, no? Diri sa ato sa ring mga kauturan. So, ano nga aton sa ning expectation with regards sa Senate investigation? So may 12 sessions pa kuno nga nabilin ang Senado sang pungsod Pilipinas para nga makaparegan sa sining investigation in aid of legislation. Balikan ta sa Attorney Jomax Ortiz. Attorney, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, sa aton dir amo ako nga tagpalamati. Mayong gabi. Yes. Salamat gid Attorney, no? So sa imo, ano imo paglantaw as a political analyst man, kaobserbasyon nimo subong, no? About we have 35 days more to go. Kuan ni Attorney, no? Ng election na, no? So daw nangin talk of the town naman ang ining nagwa ga panibag-ong issue 203 billion pesos ng estate tax sa mga Marcoses. So ti daw na link naman diri ang pangalan ni Bongbong kay because nga ti daw sa iya paning sa family niya. And sa iya sining the late father, former President Ferdinand Marcos, nagsugod ining computation sang ilang estate tax. Paano ini naman nagwa Attorney kay daw ginagamit naman no nga mo ang sentro sang pagguba sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Mabudlay ni Bombo Ponce, no? Kay subong naman nagbalik. Balo ka kung tanawon mo gid ang history sini sang 1997 pa ini nga desisyon sang Korte Suprema. Kaya kung isipon mo gid, 25 anyos na Bombo Ponce ang nagligad to. Subong ginukat, it's because ang December 2 last year, 2021, ang grupo ni Isko Moreno, ang Action Demokratiko, nagsulat sa BIR, no? Partisan ni dire, kag si BIR Commissioner Dulay nagkonfirman matuod na ang utang 203 billion. Imagine 203 billion. Ini nga kaso, Bombo Ponce, may tax assessment ang Marcoses kag ang Korte Suprema actually nagpagwa sang iyang desisyon. Kag gin-affirm ang ruling sang Court of Appeals nga ang utang sang Marcoses sa estate 23 billion, no? 23 bilyones. If you will recall, si President Marcos napatay, Bombo Ponce, September 29, no? 1989. Na ang BIR amuya ang nagprepara sang estate tax return kag income tax return sa anay presidente Marcos. Kay wala siya mag-report sang income tax halin sa 1982 tubtob 1986. Kag pagapataya sang 1989 September 29 nag-compute ang aton BIR sang ginatawag na estate tax returns. No? So hindi ang nagpreparar sang estate tax returns, hindi kay ang Marcos family, kundi mismo ang BIR. That is why, subong ginapamangkot. Kung may utang siya 23 billion na sa subong, tungod sang penalties kag mga iban pagid nga penalties naglabot na ini sa 203 billion. Ano ang ginbasihan karon? Kay siyempre, kung may competition ka nga percentage, may tax base ina siya.
may basihan ikaw kung paano mo na-arrive ang ginatawag 23 billion pesos. So ang tax base, Bongbong Pons, ginabase sa kabilugan nga assets ni Anay Presidente Marcos. Ang pamangkot is, di ni subong ang mga assets ni, paano ka nakakompute ka sang 23 billion nga sa subong 203 kung wala ka sang ginbasihan nga assets. Di karon ang sabat sina Bongbong Pons, hindi makita gani. That is why nga ang PCGG, if you will recall, nga ginapangunahan sa anay aton nga senador Hubito Salonga, pangita sini nga mga assets, no? Kag ang iban gin sequester. Ang iban nga mga propiedad Marcoses gin sequester. Ang iban pagid nga mga krones ni President Marcos gin ang iban gin sequester man, pero ang iban wala. If you will recall, siyempre kadamo sa mga krones ni President Marcos at that time, hindi na ako ma-mentionar kay kilala man ganin isang tanan, no? Kaday Lusyutan, kaday Disine, etc. Ti ang pamangkot subong Bongbong Pons sa muni. Nga halin sang 1997, subong ini naman ini nagtuhaw. In the same way, ng income tax returns ni Bongbong Marcos nga sang una paglaga niya gobernador, paglaga niya congressman, pagdalaga niya senador, way ginigin na pagwa nga mga isyo. Subong na lang na chimpo na campaign period. That's why nga sa kampo ni Bongbong Marcos, ang siling sa abogado, na siling niya, this is part sang political plan sang piyak na grupo nga i-malign si Bongbong Marcos. It's because nagapanguna siya sa ginatawag nga survey. If you will recall, sang nagligan nga adlaw, may debate, no? Saturday, Sunday. May debate ang mga presidential balls. Bongbong Pons, ang ila focus subong, hindi na to sa income tax returns. Ari na di subong ya sa utang nga estate tax nga 203 billion. Why? Nga subong na lang ini naman nagtuhaw. Of all issues, nga agindala naman ini subong sa debate. Not only si Isko Moreno nagadala sini, practically yung iban nga mga presidential sa muman. That's why nga ang hambal sang kampiyan ni Bongbong Marcos niya part pa ini sang politicking, political gimmickry ini on the part of the other presidential balls. That is why ginamalisyahan ini nga sang 1997 pa, after 25 years, nag-resurface naman kung sa kuan pa nagtuhaw o kung nabanhaw kung napatay na, nagbanhaw na naman subong. That's why nga kung tanawon mo gid Bongbong Pons, matuod gid man, no? Nga may assessment sang 1997 kag gin-affirm ina sang Korte Suprema kang utang sang Marcoses 23 billion at a time. Pero ang hambal sang mga Marcoses, niya paano siya nakakompute sang 23 billion? Nang ini nga mga assets, unsettled pa ini siya. In fact, ara na subong sa korte. Kag ginahearing pa. How do we know nga ini siya kabahin sang Marcos estate? That's why may namangkot sa akon personal. Ni attorney, ang iban gali may mga opinion nga iban mabatian naton sa radyo. Nga de fact nga ginkumpitan siya sang 203 billion pesos. Therefore, ini siya nga tax base o kon basihan sa ginkumpitan, legal ang pagkuha sa mga Marcoses. Okay. With all due respect, Bongbong Pons, ang ginatawag estate tax. Kung nakuha mo na legal man nga pagkuha mo o illegal man, just the same. Ginakumpitan ina sang ginatawag estate tax. But silingon, kung may source of income ikaw halin sa bulang, halin sa pusoy, o halin sa iban pagin nga illegal mga butang, kung mapatay ka Bongbong Pons, ina siya, bisan illegal pa na ang source na, ginakumpitan sa ginatawag estate tax. In short, it does not mean nga kung 203 billion ang gincompute sa pamilya Marcos, it doesn't mean nga ini ang tax base o kung ang ginbasihan sa competition, legal ang pagkuha sini. Because as I have said, bisan illegal ang imo nga source of income, so long as ang isa katagiya sina napatay, just the same, the BIR will compute sang ginatawag nga estate tax. So,
Ang problema sini because ang Marcoses nagasilinggid. Niya kon may amo kami ng utang na 23 billion. Di na karon ang ginakumputan sini. Where are our assets which were used as basis for the computation of that 23 billion? Di ang mga assets ni Bongbong Pons, ang iban sini ato na sa pungsod, sagwa na sang pungsod Pilipinas. The problem is amuni. Kung ara ang ilang nga mga manggas, for example sa Swiss banks, hindi mo na iya nga sila makuha na immediately sa Philippine government unless may ginatawag sila nga bilateral assistance convention agreement. Kung may ara sina Bongbong Pons, then ang isa ka nasyon nga foreign nation will coordinate kag i-facilitate na nila nga makuha mabalik sa pungsod Pilipinas. Incidentally, Bongbong Pons, let us go for example sa natawag nga Swiss bank. Ang Swiss bank, Bongbong Pons, kung ara ginmanda ang mga deposito sang Marcoses, hindi mo na siya nga siling diplomatic nga pamagi i-release na sang Swiss bank. Precisely gani Bongbong Pons, bantog ini ang Swiss banks because amo lang ini nga bangko nga kon ang imo source illegal, kung ikaw for example si Pablo Escobar, i-deposito mo ang imo nga manggad nga halin sa cocaine o sa droga dira sa Swiss bank, ang ini nga mga Swiss banks, no, do not anymore ask kundi halin. Yes, amo ina nga nagbantog ina ang mga Swiss banks because amo na ilaya palisi. So, if at all may utang, may deposito ang Marcoses dira sa Swiss banks, how can now the Philippine government recover sa amo ni nga manggad? Because as I have said, may mga policies man ay mga bangko mo, iban nga nasyon, may arap man sila sang ilang nga kaugalingon, nga mga polisiya, nga ini nga mga deposito, hindi dali-dali mapadala sa pungsod Pilipinas. Bongbong Pons? Okay. Hindi dali-dali mapadala, hindi dali-dali makuha. Ambot ko to, ordinary attorney, nga tikon hindi mangin presidente sang pungsod Pilipinas sa isa sa mga bata ni the late President Ferdinand Edrel Marcos, hindi ni naton makuha. Hindi, Bongbong Pons. That is why ang na-recover lang sa aton nga PCGG, limitado lang nga mga assets ang nagkuha. Ang ikadua, if you will recall, ato ang ruling sa Hawaii Court. Yes, Bongbong Pons, sa matabo sinada, ang na-recover lang sa Philippine government, unagin, ato ang sa Hawaii Court nga nag-render sang desisyon sa martial law victims nga masobra 10,000 kag pamaligya ang jewelry ni Anay ni Imelda Marcos kag ang mga paintings to nga yan ni Monet, no, mga Rembrandt nga mga paintings nga naka-accumulate sang perti mga kadako. That's why ang aton nga mga victims of martial law nakakuha na sila sang mga dako man nga kantidad. After sina Bongbong Pons, if you will recall, may kaso man nga money laundering dito sa Amerika which was filed against Imelda Marcos. Nang iya tong abogado, among sikat abogado to, na-dismiss man to Bongbong Pons. That is why, ang question na lang subong, ano nga mga assets dire sa Marcoses, dire sa Pilipinas, nga na-recover sa aton gobyerno? Ang nakuha lang Bongbong Pons, limitado lang. May tagig properties na sila nga ginlevy, no? Sa tungod sining 1997 ruling, no? May ginlevy nga mga properties ang mga Marcoses, kay pagwa sang BIR sang tax assessment in 1993, immediately nagkuha ginpanglevy ang mga Marcos assets. Kag ini nga paglevy o pag auction sale sa mga propiedad sa Marcoses, gin-question ini ni Bongbong Marcos. That is why nagsaka sa Korte Suprema, una nagsaka sa Court of Appeals, pagkatapos nagsaka pagid sa Korte Suprema. Kag in 1997 gin-affirm sa Korte Suprema ang desisyon sa Court of Appeals. That is why nga final and executory ang desisyon sa Court of Appeals as early as 1997. But the problem is amuni. Karon 1997 pa. Di ano ang ginhimo sang BIR? May ginhimo bala ang Bureau of Internal Revenue kung atong gobyerno sa pag-recover sini sang 23 billion? Medyo balik awot kag medyo katingalahan. Nga after 25 years, nagtuhaw naman ini. That is why, Bongbong Pons, si Coco Pimentel, nga aton senador, nag-file siyang isa ka bill dira sa Congress ang March 28, kag magahimo sa ginatawag Senate hearing.
resolution ni sa attorney? In aid of legislation. Agod nga ma-investigar as to why it took our BIR or our government so long nga naglikaw na ang 25 years. So, wala gyapon kakulikas ang 23 billion sang una, nga sa subong 203 billion na Bombo Pons. Okay. No? So ti amo na siya, no? So sa Senate resolution ti dire naman tani, no? Senate resolution number 998, ano? Attorney, pero ti ang 12 ka mga senador ya galing, no? Magapar-elect bagay ti hindi man sila nga ti majority gid kay do sa session man niya required nga dapat majority gid sa mga senador, ano? So may nabilin nga 12 ara madag chairman sa Committee on Finance and Appropriation nga si Senator Edgardo Angara nga pwede gid niya maka preside, no? Sang sining investigation, no? But they have almost 12 sessions pa nga nabilin until June 30 nga mag-end ang ila sa nga mga termino man. So do you think nga ti maga-prosper ini kay subong si Senate President Vicente Tito Soto III nga nagapapili man bilang Vice Presidente daw nag-signify na sa attorney nga mag-inhibit sa investigation? That is why Bombo Pons stop. Post lang ni Minayin eleksyon ta daw inigit siguro pasingat to ano. Ang problema sina nga asubong lang. Nga asubong lang. That's the big question. That's why we cannot also blame nga ang si Attorney Rodriguez nga spokesperson ni Bongbong Marcos nagsilinggin nga ini siya, this is political gimmickry. Ang tuyo sini is once and for all base pa lang kuan si Bongbong Marcos, no? Maigo siya kag kun ma-blow up ining issue base magdugo siya sa survey kay ang survey Bombo Pons sang pulse siya kag sang SW survey manuguwa naman ini. Saan o bala ang hearing sinisang resolusyon ni Coco Pimentel. Base siguro isa lang ni hearing tapos wala na eleksyon na naman Bombo Pons. That's why nga initanan this might be treated by some, no? Nga bullying sa Marcoses. Kay kung tanawon magid Bombo Pons ang debate sa aton nga mga presidentiables, ang tanan naga-focus kay BBM. Si Isko Moreno, si Manny Pacquiao, si Ping Lacson, si Vice Leni Robredo. Abe ang pamangkot amo ni. Why of all candidates nga isa lang ang imong tutukan kag igoon sang bato nga party sini sang 2003 billion. In short, Bombo Pons, in the minds of the public, sa iba niya, I'm not saying this is not good for the other presidentiables, but kung tanawon mo gid, matingala ka, nga isa lang ang imututukan, nga iguon mo kag i-criticize mo. This is clear admission. Without that presidentiable, knowing it, nga ga-admitter na siya nga ini si BBM is a strong candidate. Kag hindi naman ina Bombo Pons manigar nga ang survey nagapakita nga abansi siya. That is why balantayan ini. But it is no guarantee for Mr. Marcos nga hasta sa 1 week before siya magyapon ang malid sini because anytime magkambyo ini siya. We don't know. That's why nga ang grupo ni sa Mindanao nag-withdraw na ganito sa support for Ping Lacson kag base matipyok naman ini sa kay Leni Robredo kag ang iban pagida nga mga presidential, no? Only time can tell. Kag in politics there is no impossibility nga ginatawag. It is possible that some the presidentiables base matipyok man in favor kay Leni Robredo. But the problem is kung tanawon mo sa survey Bombo Pons, medyo kalayo abe. No, kalayo. So, ang iban hindi magpati sa ginatawag nga survey, may iban gapati man. But we must remember nga ang survey matawag naton nga scientific. Kag historically
ang survey halin sa 1992 nagapakita ang matuod ang survey. Meaning bantayan ta ang 1 week or 5 days before May 9, 2022 elections bumbupons kay kon sino dira ang mga lead, no? Amo na siya ang laban-laban 90-95% nga amo ang madaog sa eleksyon, just like what happened to the 1992, 1998, 2004, 2010 and 2016 nga survey sang SWS kag Pulse Asia bumbupons. Oho, sige ate. Anyway, amo na siya kay hindi sila makabalos sa kay Bongbong Marcos, hindi sila makaatake sa presidential debate kay kunano mga debate da kay do ay mensagyan na mag tambong kung sa bagay ti man ay gani nga diretso, no? Kung hindi say magtambong ti mangita sila pagi nga kun nila birahon si Marcos para mapunod. Ang punto da mo bupon sa camp I understand ni BBM, kung matuod nga ang debate maka-apektar sa survey, kung matuod nga ang debate mag-aprobar sang imo competence, magabutang sang imo platform of government, mahibaluan sa pumuluyo, nga kay maiban dira, kag nabatian ko man gani, diri sa Bombo Radio, nga may nagkomentar, nga kung hindi ka kuno mag-debate, medyo kuan ka, tahado kag incompetent ka. Meaning may kuan pa, may kadlok, no? O kung hindi ka sagad sa debate, Bongbong Pons, why ko yan nagasiling na nag-aapin ko sa kay Sara Duterte o sa kay BBM, no? Ang husto dapat husto. That's why ginaidukan nato ng pumuluyo so that ang ilang nga judgment on election day gusto kung wala ang ginapilit ang nga leader sa aton nga nasyon, amo gid ang magaduso sa aton nga gusto. Now, kung tanan mo gid si Sara Duterte is a lawyer. Tinga ang hindi siya magdebate. Si BBM kung English ginatawa, kung English lang hindi naman na mapirde kay Oxford man na. Pero nga hindi siya magdebate. Why? Simple lang na. That is part of the political strategy sang ilaya nga kampo gintunan nila. Why? Nga ang akon habuyan mo siya bato si BBM nga hindi siya mag-react kag wala siya nagasabat. Why? Why is it nga bisan si anay ang mga critics, no? Ang naga-criticize sa ila nga wala sila naga-initiate action against those people nga naga-libel sa ila sa aton nga social media. Hindi ka makabati nga mapal sila sa ginatawag nga cyber libel. Daw gina-ignore lang nila. That is the style sang ilaya nga campaigning. Meaning, they do not resort to ginatawag negative campaigning. You are talking negatively against a fellow presidentiable. So, mo nang ila style. So, ila manaya. Only the election day can tell kung bala ina siya nga style mabaligya kag mag Sorry? Ina siya nga style Bongbong Pons kung mabaligya na nga style only the election day can tell, no? Okay. That's why nga kabudlay mag-underestimate sang kada kandidato Bongbong Pons mo. Why pa ta kabalo basi ma-pick up man si Isko Moreno, we still do not know. Anybody can happen under the sun before May 9, no? Just like what happened to Rodrigo Duterte. Okay. Unlike during the time of Noynoy Aquino Bongbong Pons, nga halin sa primero hasta sa punta, siya na ang nag-lead sa survey, no? That was during the time of Noynoy Aquino. But in the case of President Digong Duterte, sa unang survey, nagakulihot siya, nag-pick up siya, kag sa final survey, 5 days before election day, nag-pick up siya na ang nag-number 1. And what was the result? Di siya ginman ang nagdaog Bongbong Pons. Okay, sige. No? So, inisingit ko na lang ng issue, ining panibag-uman nga pahayag no, sa aton nga presidente, President Rodrigo Duterte, nga ti will no longer support no, sang presidential candidate, ni isang presidential candidate, and the only one nga supportaran niya, ay sa nga bata kay makadtog sa presinto para nga magboto sa kay Sara Duterte Carpio papili bilang vice presidente no sa May 9 nga election. Anong epekto sa ni attorney sa bahin sang
sining hindi pag-endorso ni President Duterte sa iya mangin manok sa pagka-presidente sa eleksyon? In short, ang term ko na kay Digong Bongbong Pons, maro. Kung sa kanbla, kung sa ang term ko na nga lokal abi nga brutal nga terminology sa Ilonggo, matawag mo na siya Bongbong Pons nga maro sa nga klase nga kabalo siya. Ang kiliti sa aton nga pumuluyo, medyo nalabot siya kung saan o siya masulod o kung hindi. Kabalo siya sa ginatawag na timing. I do not believe nga 5 days before or 3 days before, hindi siya magpagawa statement, Bongbong Pons. Kabalo na siya. Bisan hindi pa siya maghambal, Bongbong Pons. Action speaks louder than words. And that action is nga si Secretary Panilo, si Secretary Roque, ang iya pagid ng mga suod nga mga membro sang iya kabinete kag sang ang PDP laban nga siya ang party chairman nga ang si BBM ya among updan. So do kabalik awot na logic, common sense will tell you nga he is supporting BBM. As to why he's not making that pronouncement as of the moment is an issue nga si President Digong Langid Bongbong Pons ang nakahibalo sina. But I still believe nga 2 days or just a few days before election, he will make that final announcement kung sino ang iyang suportaran. Bongbong Pons? Okay, sige. Anyway, ti daw ka kuanini, no? Kabalantayan gid, no? Kay balo naman kita sa lingwan ni Maro, kasi pagkalapit na eleksyon or sa pagtapak sa bulan sa Mayo, may endorso man siya. Yes, Bongbong Pons, amo na matabo po. Knowing the mind of Mr. Digong, kabalo na ta sina Bongbong Pons. What he says, when he says yes, he means no. When he says no, he means yes. When he will not pronounce, meaning he will pronounce. And that pronouncement will come just a few days before May 9, 2022 elections, Bongbong Pons. Sige. Anyway, so at least, no, bisan pa paano may mga dugang kita nga mga insight sa imong nakuha, attorney. With this, thank you again and good evening. Salamat, Bongbong Pons, kag mayong gabi sa tanan. Okay. Sige. Salamat sa attorney Jomax Ortiz. Sa makabataon nga bisita subong nga gabi. Bumbulit, pwede ni mo lang pag-enda na yung bumbulit. Okay, base masulod sa attorney Bapelindo Pulbura. Para isaunta na lang, no? Sa aton sa ring nga mga same time sa aton sa ring nga mga kabombo. So 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, nirbatihan sa attorney Jomax Ortiz sa mga kilalaman nga political lawyer kag analyst, no, diri sa syudad sa Bacolod. Aton diti nagkuha lang kita sa mga opinion nya man, no, with regard sa sining dula nung issue sa ITR kon income tax return, no, ni Bongbong Marcos, former Senator Bongbong Marcos, naman sumulod naman, no, ang 203 billion pesos, no, computation sa diri sa balayran nila sa tax, no, since 1997 until now. So di isabla ini sa mga mangin tool, no, o kon bala sang pangapangontra, no, ni Bongbong Marcos, no, sa pagpapili pagka-presidente sang pungsod Pilipinas, no. Kay ko pamangkuton ta lang iyang kampo ni Vice President Leni Robredo, ti syempre sila yung kambal gid niya, no, hindi gid pagpabalikon, no, ang Marcos sa palasyo sa Malacanang, no. So ang campman, no, ni Leni Robredo nagasiling nga did not ever believe sa survey, no. So why sila gapati sa survey, no? Sila natin gapati kami nga sa kwan sa election day gid mismo, no. But hindi taman na ma-question, no, ang survey sang SWS and Pulse Asia kay sa pila ka mga series of service last 2009, no, until election May 10, 2010 to, no, si Pinoy tinamintinar yang iya pagka number 1 sa survey, no, and he made it, no. Siya ang ginpili sang mga Pilipino bilang presidente sang pungsod Pilipinas last May 2010 nga election, no. Sinugi kitang ipokrito nga wanabi, no,
question sang sini nga survey. O ilan niya trabaho mo? Ti anong gusto ta? Dulaon ta na lang na. Kay may mga senador kay gaduso, dulaon na lang na ining mga surveying firm nimo. No? Ti nga hindi kita makabaton sa realidad, ti anhon mo na. No? So pero kung nagapati kita nga may misteryo nga matabo sa 2009, di ba si matabo man eh? Oh, di ba? Oh, so hindi ta kapakot. And we have 35 days more to go pa. Before sang election, madamo pa na sa mga pagbago na di. Aga pa matabo. Last week sang April, diri tagi ni mamalaan. No? Kung sino nagapaguna dati, why na eh. No? Mula na nga, kunda. Oh. Pero sa mga Pilipino, still, you have one pa, no? A lot of days, time, no? Nga pagkapaminsar. Not necessarily man, ati ko number 1 is bongbong, ti sa nang butuhon nyo. No? Not necessarily man, ikaduwas lini sa mabutuhon nyo. O, pili, kamo kung sino sa ila, si Isko Moreno, Manny Pacquiao, no? The rest, Tampilo Lacson, o. No? Kiti, kung ang debate malang ang ginasentro sang talaksan sang plataforma de gobyerno, no? Kasi hindi pag-attend, pwede pag-attend sa debate, ti makapaguba yan sa imo kandidatura, no? Ti ko na makapaguba na, ti nga daw ay managapanaog sa surveys Bongbong Marcos. No? Nibla? Ti ko nara sa debate daw sa malang gurong pulihan, no? Iti, daw ay man nabigid sila nga, naging issue ka sa iban nga mga presidentiables. No? Nibla? Ti, kanya-kanyang discard sila pero inapulihan ni Robredo, ni Pacquiao, ni Isko Moreno, no, ni Lacson si Marcos pero in between sa ilang lima na, no, hindi sila kontra na, ano sila ulop danay. O tani nag-isa na lang na isa kung gusto gid nila, no. O kung ako ni sa ila nag-withdraw na ni. Gusto niyo gid suportahan na Vice President ni Robredo. O kay being a Vice President, mo ding hambal ta, stepping stone muna na mo. No, sa pagka presidente, no? But may mga nagaka-failure man da, no? So muna we cannot tell. For now, no, hindi kita hambal. Tiyaring investigation ti siling ko. Kuan giniya, no? Hindi na in aid of legislation, in aid of election. Ang pagkabayas na iyan ni Senator Pimentel da nga nag-file sa, no? Sang investigasyon da nga ipa-expect karon ang BIR. Din bla naghalin sa Pimentel, breakaway group na. No? He is previously from PDP Laban, served as the president. No? Pagsipa sa iya, sang PDP Laban, binuksan ni Pacquiao bilang president man, appointed president. No? Kaya si Pimentel, elected president, kinaya sa PDP Laban. Oh, si Pacquiao is appointed president sa PDP Laban, sang ginsipa si Pimentel. Kaya hindi man amo. Nag-Senate President siya, pero damo man na disgustuhan sa iya mo. Bulos Pacquiao, tenden sa ulihi ka daw, balaan niya sa Pacquiao daw galisa naman, tigin declared as vacante. Ang president, posisyon as president, wala sa presidenta. So, tawag ta ng subong sa majority, sang, majority, yung makabaran sang, sang PDP Laban as president, no? Or grupo is Cosi faction sa PDP. Diba, yasan na da, no? Si Pimentel kay may kwansa mo, no? May kasakit. Nga nabatsagan, sabahin sang PDP. Dala na daday, kay sang damlag lang, gin-endorsement, no? Si, no? Gin-endorsement diri makabaran si, sang PDP Laban, Cosi faction, a majority, no? Si Marcos, no? Sa dito makabaran bilang ilang abet sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas. Tikang sadya pagin subong, no? Ining taw-taw naman istorya. Ano presidente kung ay sa suportahan pagka-vice president, pagka-presidente pero maabot ang tiyempo, may ara gini niya sa sang suportahan. Oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos sa nakaligat sa takna alas 8 sa gabi. Diriman sa ato sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Si
Ma'am J. Vergara sa Hong Kong. Excited na ko yung Bombo Pons, no? Atong korespondento nga magboto sa April 10 ng inyo da. No? O sa absentee voting na, no? Sa aton nga mga OFWs. No? Sa Inday Darlene, dapat nagbarikutot na lang na sila sa... Okay, sige. Ti imo na iya. No? Imo na iya diretso, no? Kudiin ka imo iya. Dibla? No? So muna, makabanan nato sa ring isa sa mga siyempre medyo mainit-init nga issue subong. So, pamangkot, no? Kung makapa-epekto ini sa kandidatura ni Bongbong Marcos. So, ang pamangkot nga, why to yan nadutlan, no? Ang income tax return niya nga failure sa pag-file sa to, no? Daw na dula naman kay nadala man na sa iyang kwan, no? Dala man na iya makabaran sa iyang petition, nag-file sa petition for his disqualification siya nga COC sa Commission on Election for failure, no? Filing of the certificate of the income tax return o kon ITR sang gobernador pa siya, no? Sang Ilocos. Ay kasadya sang politika. Magkuan abi, no? Granting lang abi, no? O, kung magdaog si Liner Bredo, tipos na magurutanan ni, no? Bombo Lito. Pero kung magdaog si Bongbong Marcos, ti ara imo mga negative. Ay, nano to ng daya to, ng kwanto, ha? Mo ginimbantayan ta. O, no? Nya ila kumilik, ilang kwan, ila tanan, o ilang support. Kung kwan gali, bisan manual o kung automation ng eleksyon, yan ang pagduda sang taos din ay ara man Japon, no? San o pa kita yung mamubuon magmusliman? Daway kita sang kwan, wala kita sang katukontintuhan, no, sa aton sini, no, nga kaugalingon. So ti mo na, so importante man na. So kabalo kamo sa politika, dala na lang pag-itik-itik nyo sang supporter mo sa pumuloyo mo, nga hangyoon mo sa boto. Ti karon kung noted na yang ikaw ya pangguba la sa isa imo kontrang obra mo iya, ti bagay ka ba lang nga mangin presidentes na? So what if abi kung idiretso nyo sa tawo plastar ang inyo plataforma de gobyerno, no? So although panakot man sa politika, pero ang tanan niya nga muna pang lait laya kag pang pakanubo sa isang kapareho niya, daw ay kuya nabalaan nga nagadaog na ay tutuod na niya. Ilabi naging ko nagapamuyayaw ka pa, abaw. Tapos eleksyon sa tangkungan kagid puluton. Ang bang mas presidente, titigap mo yayaw man na, iya niya kining iya. Huwag pa na sa presidente, huwag pa na yung presidente, yayaw na ubra ito sa Davao. Kung lang mga tao, kung isa makibot ka lang mga politiko, makibot ka lang ay, nano ni nagwa na spanit niya? Hala, hindi naton ma-imagine how. Wala dayon ang reaksyon sang tao mo, no? Di ba? So manapro panilagan nyo. 15 minutos sa kaligad sa takla, alas 8 sa gabi sa pagpalagad sa zona libre. Sekta si Bongbong Rines Rubica ang report, no, sa bahin sang Negros Occidental Provincial Capital. Si Governor Bong Lacson, no, sa probinsya sa Negros Occidental, no, ang nagpahayag, no, nga ang ining nasambit iya makabanan, no, nga pag-declare, no, sang syudad sang I think La Carlota, no, Sagay City, Banwa sa Plopandan, Banwa sa Ibimogolona, Banwa sa San Enrique, alert level 1, no. Magin kwan ko na ini, no, magin balasihan, no, kag ti syempre sort of kwan na, no, example or kwan tabi sila sang kwan magin modelo naton sila sa iban nga mga LGUs da municipality o kon city, no, nga nag-alert level 1 sila. And plus may 11 pa ka mga LGUs ang grabe rin mintinan na sang zero COVID case. Kapila naman mag-zero gani ang probinsya, no, sa Negros Occidental, no, as sang kaso sang COVID. Pero ako na taon naton ang zero case niya sabat, no, nga mga alert level 1 ka. No, kaysa sa maging basihan gid ang numero or kada mohon sa vaccination rate. Nga matabo, no, sa imo sini nga banwa kon syudad. Ang mga presenta parang mag-alert level 1 kita.
No? So hopefully by April 16, tanan nga ba LGUs mangin alert level 1 naman. Kaya pero hanto pa mit simpo pata, no? Sa pag pang bakuna. Sa naton, report ni Bombo Dennis Orpica sa Pekalinya. Bombo Dennis, may gabi press kami. Pagpanghangkat no kag mangin serving inspirasyon no sa iban pa bumpol sa mga local government units des Negros Oriental ining pamtang karon sa COVID alert level 1 sang tatlo naton ka mga LGUs no diri sa Negros Occidental duha ka syudad kag kun 5 ka LGUs no duha ka syudad kag tatlo ka mga munisipalidad Bombo Pons no namely amo ni ang Banwa sa San Enrique, Banwa sa Magalona, siyudad sang Sagay, siyudad sa Carlota, kag Banwa sang Pulupandan, no? Nga sang April, no? 1 until April 15, no? Arin ining 5 ya ka mga LGUs naton sa idalom sang COVID alert level 1, no? Based man ibupon sa iyo ginpuguan ni Governor Lacson. The rest nga mga Banwa ka syudad is COVID alert level number 2, no? Kaya bumupon sini mga Banwa ginambala naton matag-as na ilang sini nga vaccination rate mo. Bumupon so kag kuanagidla ang kaso nila ya medyo makabig naton yang kuanagid medyo tumanagid kanubo bumupon so actually gani subong adlaw bumupon based diri sa aton data from the Provincial Health Office. Subong adlaw ya Abril 4 may isala kita ka new case no sa COVID-19 no? Active cases naton as of today is 37 na lang bumupon so tuman na gid kagamay ha ang aton sini nga kaso sa COVID-19 sa pungsod sa probinsya sa Negros Oriental. This no kay Governor Lacson nga nalipay man siya ng ati sa piyak sining pagpaniguan naton masobra na 2 ka tuig nga nagpaidalom kita sa pandemya sang COVID-19 at least na nakitaan ta naman nga tis nga may nakitaan ang resulta nga ti amat tagima nga nubo nga naganubo lagi man ang kaso sang COVID-19 pero tinakop nagapos sa gobernador nga ti sabahin sa vaccination taya kung isipon bilang probinsya ti manubon-ubo kita gapon tagapon sa 60 point something vaccination rate naton po sulod sa gobernador nga mas maayo kan ini kun ma-individualize bla per LGU kaya nga ting iba ning LGU maning wa gidi nga mapadamo ila sila nga mapasak ila sila vaccination rate maninguin sila para makabalik naman sila o kung maka-downgrade sila sa COVID alert level number 1 bumupons kay as of kahapon may 11 na ka mga LGU or mga Banwa Dres Negros Oriental nga zero COVID case bumupons. Nang ini yung mga Banwa of course diri ang Banwa sang Binalbagan, Calatrava, Candoni, Kawayan, siyudad sang Escalante siyudad sa Mamaylan, Banwa sang Ilog, Banwa sang Isabela, San Enrique, Tubuso, kag Banwa sang Valladolid. So muna mga LGUs as of kahapon April 3 nga wala na sang kaso sang COVID-19 Bombo Pons. No? So do concern pa sa atin sa gobyerno tingnan pasalamatan niya magani ang DOH no kay umanta last week na mumaning kin-interview ta kay Attorney Diaz nga ginaduso nila sa DOH no kag sa IATF nga individualize lang ang COVID alert level no sa ato niya Banwa kasi sumayon ni kay may naprobahan nga 5 na ka mga LGUs proti suno sa pinaka-latest mga payag ni Attorney Diaz nga ginatinguan pa lang ining iban pa nga mga Banwa ining top 12 balabong po sa mataas nga COVID vaccination rate no duha ka mga syudad kag apol ka mga Banwa o kon duha ka mga syudad ang nakasulod sa atong report mo sila ni 12 LGUs duha diri ang may ara sang 80% up nga vaccination rate no sa ila sila sa populasyon kag napulo diri may aras ang 70% up nga percentage sa vaccination. So siningit Attorney Diaz nga yati gabay pa ining the rest sa 12
Kaya ning lima nga una nag-COVID alert level number 1, ari ini sila sa top 12 kagipayag nato ng LGUs. So nabilin, hoping by April 16, makuan man sila bumpos papanaugan mo sa COVID alert level number 1. Bumpos kati kon magsiling ka COVID alert level number 1 kati do halos mulumanghod na sa inyo normal. Number 1 din bumpos ang makita na yung kwanda ang face-to-face kung alert level 1? Correct kiti damo naman gani bumpon sa LGU bisan sa Bacolod ganit damo naman sa mga eskwelahan especially sa mga public nga gusto naman magbalik sa face to face class. May mga iba na gani bumpon kati selected kay hindi kon sila magbalik kita sa new normal mulumanghod na niyang alert level 1 kay para takto na balik ang face to face sa klase ang ekonomiya number 1 gid bumpos nga makaganar kung makabalik na kataya sa new normal from alert level 1 papanaog kita sa normal ikutin mga panggabing negosyo magka full swing naman bumpos sa bagay ining mga kalapos ng mga convenience store nga sadtong nagpandemic itati silira tapos pag open hasta na sila mga alas 7 alas 9 ng gabi so buong may mga convenience store na kita diya magluwas sa Bacolod sa magwa sa ibang syudad nga madagko nga syudad kay may mga convenience store man mo naga-operate na gani bumpons 24 hours ini mga convenience store nato so dako ini nga ekonomiya kay benepisyo man para sa aton sini nga mga pumuluyo bumpons pamataan ta si Governor Eugenio Bong Lacson. I think that's good because then again this will hopefully encourage the other LGUs that are remaining under alert level 2 to strengthen their vaccination because that's the only issue na nang left with regards to Negros Occidental, our vaccination rate and so I would like to thank the IATF. I guess this was also being recommended by the DOH. So I am in favor of declaring some parts of Negros Occidental under alert level 1. Yes, I think that it's a good move. It's It's also like rewarding them for their efforts already. Po sa mo to ang komentar kag encouragement pa ni sa atos gobernador sa ibang mga GIOs nga bira-birahan gila kay bumpo sa isa sila sa babalasiano kon criteria nga pwede ikaw ma-declare kung may pinalom sa COVID alert level number 1 kung mataas na ang imo sini nga vaccination rate tapos tuman ka nubo or wala sing kaso sa COVID sa imo sini banwa isa ina sa mga balasihan nga maka COVID alert level 1 ka bilang premium sa imo sini nga pagpaningwa nga makunta matapna ma-contain ang kaso sa COVID-19 sa imo sini nga banwa. So hoping by April 16 na madugangan pagid ining 5 LGUs madugangan ini diri sa probinsya nga mapaidalom na sa COVID alert level number 1 Bamopons. Mga balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 25 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. So inyo nabatihan ang ining panugyan sa aton gobernador sa mga LGUs pagin sa probinsya nga tibira-birahan yung gida. Ayun sa ring vaccination program. Batsaga ko doon nagasalig na sila iasubong iya sa ako kako na kay gob namin ipang lapdusan ikog pagi ni para magkalaas-as bla o ang ining mga mayor nga mga tamaran nga mga mayor so ti isa-isahon tanim bla buburines kuan tagin ni mga figure tagsa LGU kay pangwaan taman sila mga interview kaya doon naanad na lang sila sang kwan batsagan ko daw ginuna pa nila ang kwan ang ilang pamulitika sa vaccination program o inoculation sang ilang mga constituents di ko mag-amo sina nga agil-il ang inyo sining
vaccination turnout, no? So nagagwa lang nga ti agil-el man kamo sa inyo nga programa da. Sa bahin sang iyo si tagsa ka mga banwa, no? So ang iban gani ka paninghwa, no? So dapat mag-isa kita hindi nga pagsiling sang tawong hindi na dayon yun na hindi ban, no? Ti anong butsiling mo sana pungloyo masunod para ini sa kaluwasan ta. Hindi na siling hampang-hampang lang, no? Hindi na siling experimental lang. Ti tani damo na nagkalamatay sa no, damo na nagkalamatay sa bakuna kung muna pagpatin yung makahalit na sa aton nga lawas. Siling iban, damo kung nagkalamatay na tago lang sa DOH. Matyaga mo ko ikaw isa sa isa ka pamilya, may madulaan ka sang pamilya, hindi ka magwawaw, hindi ka magburikinta na. Ari po lamabla ko serben sang imo ikog pagi da bla. No, kay ako na lang manghanos ni sa mga mayor ni bla para nga magkalaas-as kay daw ay nagidya sang sakalag sang vaccination. Sadya naman kuno bulang ay ati matabo gid na. 28 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan sa piya ka linya. Try naton no. Si Atty. Mapilindo Pulbura ang chairman sang Bids and Awards Committee sang Syudad sa Bacolod kay sang damlag lang no ang IPM Corporation IPM Development Corporation, IPM Management Development Corporation, liwat nga nagdaog no sa bidding kay gipregayon niya makabela sa Syudad sa Bacolod sa garbage collection sa garbage collector nato no sa Syudad sa Bacolod. Attorney, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Hello? Attorney? Mayong gabi no, Bombo Ponce kag tanan yung listeners no, good evening. Yes, do may Okay. Sige, do audible man no? Ang imo sa nga sulod diri attorney sa aton no diri sa yes, mahina-hina ang aton signal no. May problema. Oo. Okay. Sige lang, i-maintain lang attorney no. So anyway, yes, Bombo Ponce. Nagtawag kami sa imo kay gusto ta lang ni no nga i-inform sa aton sa ring mga pumuloyo no kay ang IPM liwat naman gali ni nga nagdaog no sa bidding last time. So nagkontak ko ni sa imo kay last week si Councilor Carl Lopez do may comment sa diri with regards sa sining pagka single bidder no sang IPM. So anong natabo ni attorney sa nga nag-single bid lang? Why naging sa iban nga nag-interesar pa sa pagbakal sa bid documents? Yes, Bombo Ponce no. Isa lang no, nag-interest sa bidding hindi munabi IPM lang. Although siyempre it was published man, so it so happened nga nag-participate sa bidding. Isa lang munabi IPM. Okay. So bisan isa lang or single bidder lang ang back attorney sa naka-schedule sa bidding idya ma-proceed gid kamo yan no? Hello? Okay. Para maalangin ta bumulit. No, sige 30 minutos na nakaligid sa taktak alas 8 sa gabi. Medyo mahina ko ang signal dito sa area ni Atty. Mapilindo Pulbura. Ang chairman sa Bids and Awards Committee sa City Council, City Council sa Syudad sa Bacolod as corrected. Sige no, do naga-utod-utod kita no. Attorney, please come back. Yes, I'm sorry daw mahina akong signal diri no, Bombo Ponce. Okay. So daw hindi gid ko maka-communicate maayo. So wong daw okay naman attorney, daw nag-okay naman. Yes. Okay. So well sa number ko na kaina, ano, gin-bid naton, but it so happen nga isa nag-participate amo ng IPM for the hauling and then the collection management sa aton sanitary landfill.
Okay. So ay man na sa may mahimo kay ti nakaset na sa calendar of activities ninyo nga bisan loan bidder o single bidder mabid gid kamo no. So any quadrilateral ni nga pagbag-o sa parona no sa contract nga ginsign between sa City of Bacolod with Mayor Ping Dia and sa IPM sto sang howling sang basura ka ang management. So may ginpang bag-o kita dire attorney. So wala no same terms and condition gyapon sa kontrata and then the same amount gyapon ng involved Bombo funds. Amo man gihapon. Sa to original nga ang sa howling is 15 million plus and sa management to sa Sanitary Landfill is 9 million plus, so mga 24 million plus every month. Yes, bali ang ginpabid naton before kag subong amo man gyapon ang ilang ang required gyapon no. Ang aton nga ang ABC ta the same kag sa terms and condition amo man gihapon. Okay, no. So sama ko sang condition sa kontrata. Oo. Pila ni sa kabulan attorney until when ni sila December sa Japon? Yes, no. If I remember right, ma-start ang ila kontrata May I think and then up to December. Oo. Okay. No, so howling and kuan ano ng management. So ang sa howling, ang sa howling, yung galing attorney kay daw why tagid ni kuan ma-specify diri sa contract kung dala na da ang segregation and kung wala sang segregation hindi naton hindi pagkolektahon sang IPM. Well, ang pagka-insindi ko and then it was explained man sa IPM no. Ang pagka-insindi ko ang segregation I think dito nasa Philly no. Kahit ang utan under the law it should be sa barangay level segregation dito na sa aton site. Okay, oo. So and then iti ining issue nadala man niya sa terms of reference attorney nga issues ang ilang nga mga truck nga daw kulang kuno sang truck or garbage collector ang IPM? Well, kung isipon gid man naton no, qualified man and then may araman kita nga ginatawag nga makandak man sang post qualification sa gihapon kag tiyang aton technical working group isa-isahon man gyapon inspect kung the number of vehicles, number of trucks kag number sa mga tao abi no nga required sa terms and conditions sa kontrata. So dira naton mahibala nila. So definitely makahambal ko and then it would be safe to say nga may compliant man sila. Okay. So saan ang signing of contract sa bag-o from May to December attorney? Well, I'm sorry no, Bumbo Pons na I cannot anymore recall. Basta if I remember right, nag-conduct na kita sinasang public hearing no. Ang chair dira si Attorney Dindo Ramos or Councilor Ramos no. Nga araman ako as chairman ng bisang BAC plus pang end user kag ang IPM kag dito may mga question and answers that were asked. And then satisfactory man ang sabat abi sang end user, of course explain man na naman nako niyang side no with respect to the process ng bidding kag ang iban to nga mga pamangkot sa mga konsyal nga abi nga ato didto nasabat man sang IPM kag sang end user nato sa TPS. So ang importante dira nga wala iya sang may ginpaboran dira ang BAC no sa kontraktor nga ti manabla sa mga issue attorney nga ti amo man Japon padaog nila kay ti ila ina. So ang requirements no na met tanan sang IPM. Well, yes. Okay. Sige, attorney, ara ka pa? As long as yes, ang the part naman sa BAC
amo na nga ti permi ko gina-explain. Yes. Nga ti as long as galing ti it's happen naman nga ti abo ayo IPM yapon man lang abi nag-intra kag ti qualified man. So definitely of course we will award to the loan bidder. Kay muna sa nambal ko man. Sige. Anyway, kuan na, at least ano, na-plastar na-plastar ni man ito ni sa part sa isang bakag, at least nabatian na, no, sa ato sa matag palamati, no. So, yes. Subong nga April, extension pa lang ning grant sa ila, ang bag-o gid nila is May gid sa to masugod, no, attorney? Yes, May. Ma-start abing kontrata nga bago, May up to December. Sige. So, attorney, with this, thank you gid sa saring dugang clarification and good evening. Okay. Ate, okay, no, thank you also, Bubo. Also, I'm sorry again, no, for the poor signal, no, hindi kita maka-communicate good masyado. Sige, But sir. anyway, thank you very much and good night to all. Okay, sige. Sa attorney Mapilindo Polvora, at least, ano, may portion na kita nga nakuha to sa iya, no, to clear out of these things. Sa sining mga issue nga ti may favoritismo sa sining pagdaog sa IPM liwat, no, sa bidding dire makabanan sa garbage sa collector naton dire sang sudad sa Bacolod. Di ano muna kay wala sang may nag suicide na suicide gid yang term, no. Ano muna kay wala gid sang may nagbato no, or nagbakaliwat sang bid documents magay why man ang isang problema, no? Open man ang tananda, ti why man sa may gimbalabagan da, nga gin patalang abi nga ti amo ning deadline sa pagbakal sa bid documents. Nga ginhatag lang tong info to sa IPM. Kundi may due process ini nga gin panigayon niya makabaran ang bids and awards committee o konpak. Ti tao mo lang kita hindi perfecto ti para sa IPM, no? Amo ning mga comment sa inyo ni Councilor Carl Lopez as chairman sa Committee on Environment, no, sa City Council. Ayuhon nyo pag inyong inyong no, nga serbisyo sa sugod sa bulan sa Mayo. O kay ginabayran ka mo iya milyones ang sudad sa Bacolod mo. Di ba? O mo man na yung ato na, no? So ti ko may mga natulpangdan kita nga sala dira, pwede ta pa man na matadlong. Pwede ta pa man na makurhiran. Sige, single bidder no? So ti way rason nga i-hold ang bidding, no, kundi dayon nun tagid kiti basi magbinaho naman ang syudad sang Bacolod. 40 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi sa aton nga para tuntunan, magabalik kita. Hatag na kitang mapanumdom, may report pang patrol, no, si Bombo Lianisel Minado. Andre sa aton sa ring pagparagad, magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa pabalik na dire sa aton sa ring pagpalagan oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 48 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. No, ang Bacolod City Police Office ako ng aton nga BCPO may nadakpan nga stenta ka mga sospechado no sa bahin sang sa operasyon no sa illegal nga droga. Kangawa ako kung mapadayon ini makabanan sa masunod sa ring administrasyon. Pero may mga turning point na da, no? Balasihan kita makabanan kundi una to ang ipahayag ni Bongbong Marcos nga ti ipadayon yung bill program. Maghambal pagid sa bumbulit nga ipadayon anti-drug war piho na. No, kasyang suportaran ni Duterte ko, no? Pero believe man tani sa kwano sa performance ni Colonel Martir. No, nga sang sasabwang kami Lunes mani sa kapesos nga balo sa legal nga drogang iya sini nga napang-confiscar dito bilang BCPO director bilang CPPO director CCPO director no sa Zamboanga City Police Office ti may 5 million worth no nga balor sang illegal nga droga. Grabe ba ang pinakadako na kuno ara pa na sa Singkang. Ay nano na natabo subong da sa Singkang Airport nga daw kadalagko sang nakapang-confiscar nga balor sa illegal nga droga da. No, ano iya makabanan ang no? Ano ang natabo, no? So ang badak sang Singkang do okay pa man. Oh, naya pa mangkot la na. No, kasi mamisinterpretar nyo naman bla. So sala man hindi man hindi man malain magsabat nga ti ara pa man, active pa man. Buti nga muna. Oh, sige check na to no si Bombolyan ni Sel Menardo sa patrol. Dire makabanan sa aton man sa nga pagpangalagad no dire sa bahin sa ato sa iyang palatuntunan. Oh, so sa masunod nga administrasyon kabay pa ipadayon ta ini kay ti iba nagasiling na nga ti kon hindi pro Duterte no ang magdaog ti pihugid no balik naman tas kanding ayo na kay talamak naman droga tadi no sa bahin sang Pugso Pipilos ako pasalamatan tabisan pa paano no siling sang kilala tanya ti ako yan nalipay gid ko no nga ang mga adik ang mga rapist ang mga hold upper class apuan mo lang bla sa mga tunga sa kakampuhan bla kaginapang salve sang kaginapang ginapang dido no
Ti iban ron hadlok na kag do medyo hindi na kuan mag himo krimen. Ti kalika mo lang na no gapalibot sa aton ang simbahan ti daw nagarekla ga kuan gid nagaguluwa man sa panit nila nga pambalon mo nga ti ang pinatsanay do hindi insakto. Ti anong tanang mga kriminal na padamuon tala ni sa sosyedad ta. Manablati daw katawhay man sang aton nga pangabuhi kun way krimen. No, di ba? Way mang hold upper, way mga kunano da, way sa may mahingabot sa kabuhi mo da. No? Ti ano ikaw ka perfect abi nga ti way kada sa may sugata nga mag-interest nga hold upon ka. No, way ka sa may sugata nga tawod ang hold upper. No? Nga patsyon ka, hold upon ka, bunon ka. Ano imuon sa imo? Ti bisan pa paano ti atong mga untouchable sang una nga pating mga politiko kasi limbato sila ti man naghulurayad man. Daw bisan pa paano may agi man. Bisan di ma-perfect pero kung mapumunuan, no, may katapusan gid na. Asta din gina sila pahaw. Muna pamangkot kung asta din gina sila, no, kung sigihon gid nila pagkonsentrate sa illegal sini nga droga. BCPO ginapabugal ta kag ginapangimbulahan ta sa Colonel Martir sa ilang performance. Sige, okay na po ulit? No, check naton iya makabanan dugay-dugay no si Bongbong Liani Selminado dirman sa aton sa nga pangalagad no diri sa aton nga palatuto na may isa pa tatani ka issue kwati bayo man niya no at least daw kwan bala daw bugal man sang si palay niwa ang kahit kapital subong uso pulupad burador no kado kamadlos ang hangin subong na notice ninyo kung isa may adlaw nga do hindi kita kabatsyag sa kabugnaw no sa ato sa nga palibot pero may adlaw man no nga medyo kuan man no medyo manami kag matalunsay no ang aton iya makabanan nga kuan no nga pagpangabuhi. Sige, check na to sa piakalinya si Bongbong Liani Selminado no angot sa sharing report. Bongbong Liani sa patrol, please come in. Go ahead. Draga isang police office and isang 70 na suspetsado. Improve anay Bongbong Lian. Improve anay ang imo basi ka travel ka mo maga-mobile kay liw ka nay kwan utod. Bombopon. Go ahead. Yes, diri sa bahin isang Bacolod City Police Office ang anti-drug team sinisang BCPO naka-aresto sang ika-suspect na naka-seize o naka-confiscate sang masubra 5 milyones, no? Specimente ining 5.396 million worth of suspected shabu sa various operations sini sa month of March, Bombopon. So sabihin sa gina-release ni nga datos nga nagapakita diri ang kabugusan nga mayara 793.53 grams of illegal drugs. Unsa diin mayara balor nga 6,800 kada gramo sini Bombopons ang na-recovered during sa nasambit nga operation. So diri Bombopons no halina sang March 1 to 31 ang BCPO Station Drug Enforcement Team kag ang City Drug Enforcement Unit nagkandak sini sila sang 58 ka mga operations kung sa diin ini nagtugah Bombopons sa nga pagkaresto sini sang 70 ka drug personalities included na diri ang high value individuals kag 66 ka street level individuals sa Bombopons. No? Ang iba naman sa 85 ka mga kaso sini na filed na sa against diri sa may mga suspetsado sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000 na Bombopons. So sang Pebrero ya Bombopons ang City Police Anti-Drug Operatives nakaseize naman niya sa 316.25 grams no kung sa diin ini ang illegal man nga droga nga mayara total value naman niya sang 2.15 million na Bombopons no samtang sang Enero so may ara ya nga nakumpiskar nga 3,219 ka grams kag mayara nga balor nga 21.9 million na pesos sa Bombopons sa separate ni nga mga operation. So diri Bombopons no nagabilin man sang mensahe sa Police Colonel Thomas Joseph Martir ang City Director sa BCPO nga obrahon gini nila ang ilang nga obra no para sa
peaceful place to live ini ang Bacolod non Bombo Pons no kaga gina-comment yaman ini ang sabahin sa mga kapulisan kag ini kiti mandatos gid nga obra ko nila ang ila sining obra no diri sa bahin sang war on drugs sa Bombo Pons so dapat atingwaan no kon ma-exert pa gid sila sang ilang efforts sa ni Bombo Pons. Okay. So Bombo Pons pamatian bala naton ang dugang nga pahayan ni Police Colonel Thomas Joseph Martir ang City Director sa Bacolod City Police Office. Okay, so the month of March, no, mga 5.0 billion kita na worth of illegal drugs na confiscate, weighing mga 793 grams or less, no? And we have conducted 2 field operations which resulted in the arrest of 70 personalities for the month of March, no? Of 70, 4 of which are high-value individuals and 66 are street-level individuals. Sir, diri sa Pumuluyo o sa Bacolod noon, kagkasubong man sir sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. Yes, oo. As your BCPO, no, in part of our Bacolod City Police Office, no, we will not cease in our campaign against illegal drugs. We continue to operate against those who engage in illegal drugs, no, in order to prevent the entry of illegal drugs here in our city. Yes, no, to all personnel of the Bacolod City Police Office, especially the law enforcement unit, and to include the mobile forces and mobile patrol units, please continue your effort against illegal drugs as we are mandated to do so. We have to do this in order to prevent the illegal drugs from entering into our city. Hindi ka man yung nakapagpanan, but tinguhan ka din para makuha kaming mga illegal na mga tao na nag-involve sa drugs. So ano ganing barangay di sa Bacolod may dako to nga kwan ako nakuha nga balor sa illegal nga droga? Sa may barangay Singkang Japon? Yes, which is 400 grams na gigat to ang na-recover sa police station 8 Bombo Pons. So nga daw ka kwan gini sang singkang ngaon ano i-check tabi na ding ila nga badak kaya Bombo yani nga amo ni milyones yang nagakakuha daw? With gani Bombo Pons kiti kalabanan ni sunod dira no sa mga LGU o kon sa bahin bala sa nga barangay Singkang makalabanan pangayaw man Bombo Pons amo man dira sa may barangay Tangob which is kalabanan mga taga barangay Banago, barangay 35 ka mga iban pagid nga lugar diri sa south kag north sa nga Negros Occidental Bombo Pons. Ti dapat transient? Yes, ako Bombo Pons ang iban sila nagapangarkila no sa kada barangay. That's why amo na ang ginaproblemahan man sa mga barangay bala nga gusto magpa-drug cleared which is hindi mahimo kay tungod sa mga pangayaw nga dira nagaduso sa illegal nga droga. Okay. Ti kalain man na iyang kwan kalaway man na iyang tawag sa gani nga barangay mo ginhimo lang na iyang daw hulokmungan sa matransit dapat ti hugton na ila dae. Amo gani Bombo Pons ang iban sini nga mga barangay captain nagapanawagan sa mga pumuluyo bala nga kinahanglan i-report nila may nagapangarkila dira para makuhaan sini isang background o personal information ini ang mga nagapangarkila kag ma-monitor gid sila Bombo Pons. Ti amo gid dapat gid. So Bombo Pons may lang kay sa kabahin sini sang kapulisan nga mapisan man sila mag-operate no against sini sa mga illegal nga droga. Sige. So, Bombo Pons para sa pagpangalaga sa zona libre, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Lianizil Minardo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, imputo alas 9 na. Ang tak na sa gabi sa ato sa Riga Pagpalaga. Sige, ati sa kampanya na sang kwan, sang illegal nga droga. Diri iya makabanan sa bahin sang kwan, sa bahin sang syudad sa Bacolod. Thank you so much gid no sa kay salamat gid sa aton nga mga kapulisan nga amo iya makabanan ang nagapaninguha kag padayon sa kampanya diri against sa bahin sang illegal nga droga. Ako mayon ni kay magkalapapas ning mga drugista no, di ba? Parang tawhay na gani pangabuhi ta no. So why naman sa may kulang no ang gobyerno sa bahin sang sining
parigayon sang sining kuano, no? Sang sining kampanya against illegal nga droga nga untata na. Ti ginaklaro ko lang diya, no? Kay ti ining isa sa mga inabal naton, ini mga nagkalamatay. Although there are 6,000 plus, no, ang mga nagkalamatay, no, sa bahin sang kampanya against illegal nga droga, and the iban sinidi is subject for investigation pa. May nagkalamatay man di nga ti nagbalato sa kapulisan, no, nga ti natiruhan man sa mga kapulisan. Pero kung ay ka nagabato, no, may chance nga magbuhi ka or mabuhi ka. Di natawon mo mga operation ta nagkaladakpan da nga ti way magibalato, no? Pero iban yang may mga armas ka isa mapilasan matiruhan pang pulis. Di untay mga buol nila. May isa diya nga nagwa naman sa panit yung bumbulito. Iyan palo na ni kado kalain kuno sa komentaryo about sa EJK. Ay nanamian sa guro nga damo adik din no. Namian sa guro nga damo ya dugas bakulod no. Gin-search ko dayon ang iyang profile pink. Ako ina duda man ko gani sa personalidad mo nga pink kay. Ay, oo. May mga tao gito. Ay siguro kabati sambal ko singko siling sang kinala ko do nalipay sila ya gani, no? Kay nga ang mga adik nagkalasapwan na lang sa mga kakampuhan nga naghulurayad. Ami malang mensahe sang akon nga komentaryo bunga siling ko siling sang kilala ko niya siling nga ako nalipay gid ko. Di ba? Na-recall mo? Amo nang ako nambal. Gali ka ba problema maguros pala matinaan ni sa siling sang kilala ko nalipay siya. Why ko nang ambal directly nga nalipay ako. Nga ako ang nalipay ako nga may nagkalahuray-ad nga mga drogista. Kay ti para sa kampanya na sa illegal nga droga. Ay nano. Tutok lang sa dulunggan anay ang radyo bla kag kung nagapamati ka mo sa Facebook, no? Di bla? So tilain niya kung ako directly gambal sang sanga ang kilala ko. Di ba si ikaw paning kilala ko gambal, no? Sige, 3 minutos sa nakaligan sa taknang alas 9 sa gabi. Bato-bato sa langit, ang mahigo, mabuklan gid. Sige, Lunes kita subong nga presentasyon, petsa 4 sa bulan sa Abril tuig 2022. 35 dias na lang, election na. No? So, standby na kamo sa Santos nga Nazario and then masunod na madra, no, ang pagpagalagad sang Bombo Hanay sa gabi. Abi, Ma'am G. Vergara, ikaw anay ang disiplina sa iyan niyo. Kay balang ko ka pamati kada bi review hada ang akon hambal kon directly nga naghambal ako nga akong nalipay. Kung naghambal man ko nga ang kilala ko ang nalipay. Ang iyo lagad si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan.
sa pagpangamuyo para sa katawhayan sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon kag sang bug-os nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Naginaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagapasyaluan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran,
karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binigidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga Santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga tinutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay sa Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw naman kita sang Lunes, petsa 4 sa bulan sang Abril, sining nga tuig 2022. Kag miyara na lamang kita mga kabombo sang 35 kaadlaw antes ang 2022 national and local elections.
Kag siniyagabiin yung mangin kaupod, Bombo Jaire de los Reyes. Aton dira gnabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, aton dugay-dugay checkero no sa patrol kaya Bombo ni Zil Minardo ang tuhoy sa drug by bus operation naging patigayon sa City Drug Enforcement Unit sa Maya Barangay Singkang Airport. Sino naman iniayhan ang suspitsado, pila naman ang nakumpiskar nga illegal nga droga, so nagapakig-angot kita sa karon sa patrol kaya Bombo ni Zil Minardo agud kuhaon no ang dugang nga detalye tuhoy sa drug by bus operation naging patigayon sa CDEU sa Maya Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Magakuha man kita dugay-dugay no sang update tuhoy sa FIFA World Cup 2022 sa patag naman ini sang sports no nga patigayunon sa Maya Pungsod, Qatar. Pagig-angot kita karon sa aton nga Bombo International Correspondent live and direct dito sa Maya Doha, Qatar no kaya Sir Ivan Caceres. Nagapag-angot pa kita kaya Bombo ni Zil Minardo. Madumduman nyo to sa Sabado mga kabombo no, ginawaragwag diri naton ang tuhoy sa isa ka alleged scammer si Ella May Villanueva no, ang nagapakilala to bala nga empleyado sa Philippine Statistics Authority sang PSA Negros kaga nagapanghimo sa mga peke nga mga dokumento no, partikular na mga late registration sa birth certificate. So magluwas dere nagapang-scaman siya gali no sang cellphone. Nagapamaligya sa cellphone, ginakuha ang down payment sa mga customers pero ang gamit wala nagtupa. Di may nagpadangat diri no sang reklamo sa aton luyag talang athagon kaya madamo ang nagapamangkot ko na napriso na ini siya kaysa post na tubala sa Facebook nga ara siya no sa police station. So ginpablatter nanto siya sadto kaga na settle man to wala to na priso no. Sa karon wala na priso ining siya Ella May Villanueva. Kaya sang nadakpan to siya sang tinalikdan sang may nagreklamo bala about sa cellphone pilato 34,034,000 ang nakuha. Nagapromesa siya kuno nga amat-amatan yati nagpasugot ang mga biktima nga hindi na lang magpasaka sang kaso. Galing kaya baw to nga palang ang nabayaran ginpang black niya na ang mga nagapanukot sa iya. Di ang mga ginapang scam niya nagahingyo gid no nga buligan nga mapriso ining si Ella May Villanueva kaya napaagyan na siya sa prisuhan no sang tinalikdan napablatter na to siya. Nagapadayon pa sa gihapon sa pagproseso sa mga illegal nga transaksyon. Hapon maya nagasend pa di sa ato no nga nakachat niya pa kuno ining alleged scammer gapangganyat pa sa pagpanghimo sa late registration. So nakigangot man kita no sa Maya Toboso Municipal Police Station kaya Police Captain Paul Kenneth Magan ang Chief of Police kaga ginathag no ni Police Captain Magan nga kun diin natabo ang transaksyon kung diin kamo abi nagbayaran na ibala no didto sara nga maka-report didto makapablatter kay hindi nila kuno jurisdiction no apang handa ang Toboso Municipal Police Station nga magbulig sa mga magapalapit sa ila nga na-scam no sining ni Ella May Villanueva. So mo man ang gina-advise naton sa mga nagareklamo diri sa aton no kag padayon man nga gina-monitor sa Toboso Municipal Police Station ining alleged scammer no nagapag-angot man sila sa barangay ara malangda siya kuno sa Toboso. Amo na sa mga na-scam niya dangop kita sa police station agud nga maabisuhan kita bala kung ano ang pwede mahimo. Pero kung ako kaya Miss Ella May Villanueva, no, hindi na ako magpalabuot paliwat ya sa police station. Kung pwede nyo malang masettle, no, last resort na malang ni sa mga biktima ang magpadulong sa police station. Kaya ginapang black mo man sila, wala mo man ginatubang ang mga ginapanunto mo kagin kawatan. Tila dawa bala o nalabot ka pa diri sa radyo. Naintindihan tama no nga siguro pigado gid kaya hambal man sa kapulisan no. Kung latawon ang sitwasyon sang ila balay dumaluoy ka gid. Apang siya gani wala naluoy sa mga ginpang scam niya.
Saya makatimo, kaga makatulon lang sang pinangabudlayan sang iban. Ang mga biktima niya yan nagailibio. Iko ako sa imo, Miss Ella May Villanueva, kabata pa sa imo, may bata kang agamay, ato bangon mo, ining magin pang scam mo, kay hindi ka makadalagan, tub-tub sadto. Wala ka man nahuya, wala agad siguro kay kung may huya ni sa, sanggin pa blatter sa, nagbagong buhay na ni siya tani, baw tub-tub sa karon nagatanyag-tanyag pa sa gihapon sa mga peking dokumento. Wala ka man na nila ginapilit, no, kag ginapuga nga agad-agad ara gid ang kwarta Nagpasugot na to gani ang isa katag reklamo nga amat-amatan mo kaya naintindihan man nila ang sitwasyon. Ang ila lang, hindi mo sila pag-i-block, no, hindi mo sila pagdalagana. Ginsudlan mo na, no, bayaran mo at ubangon mo sila kaya ginpangabudlayan man na nila ang kwarta. Bayaran mo maski na matamat lang. No, hindi pagi sa pagpang-scam liwat sa iban kay do amo ning yagin ang imo mo hasta subong kundi no magpangita ka sa legal nga trabaho kabata pa sa imo nga mang-scam ka gid abi nga didto gid ta no sa easy money nga nagapanunto sa iban kun pwede malanta kahimo sang legal no. It's never too late pa, no? Agod nga magbagong buhay ka, Miss Ella May Villanueva, no? Bata ka pa, pila, 20 anyos, 21, pwede mo pa mainsakto ang imo nga kabuhi. So, muna sa mga nagareklamo, no? Advice naton kung matig-agid ining si Ella May Villanueva, padulong ka mo sa Maya Police Station, kaya handa man, no? Sila, ang Tubaw Municipal Police Station, nga mag-advise sa inyo, no? Kaga maghimo sang tikang tuhoy dere. 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod, no? Kaya Bombo Lianizil Minardo live to siya sa may barangay Singkang Airport kung sa diin may ginapatigayon sa karon nga drug by bust operation kung may ginapatigayon no nga drug by bust operation ang City Drug Enforcement Unit kaga pag-checkeron ta to kung sinoto ang suspetsado no kung pila ang nakuha nga illegal nga droga kaina gi-report man ni Bombo Lianizil no ang accomplishments ng Bacolod City Police Office tuhoy sa wala man untat no nga pagpatigayon sa mga kapulisan sa operasyon batok sa illegal nga droga. Adlaw na lang may gina-report nga mga drug by bust operation wala gid no nagauntat ining mga suspetsado wala bala kadudlaan kalabanan di sa aton nga mga nagaka-report mga kabombo mga iba na halin na nagika na bala sa prisuhan no naka-avail sa plea bargaining agreement galing pagkagwa liwat na naman nga nagbalik sa illegal nga buluhato. Miyara pagid gani iya nga katatlo na kaapat na nga mapriso pagkagwa amo man gihapon. Mas maayo nga hindi na lang nisla gani pagpagwaon mo no kay do wala man gihapon kadudlaan. So atong pagka-checkeron sa piya ka linya si Bombo Lianizil sige nagapakiangot kita mga kabombo no sa patrol sa kaya Bombo Lianizil Minardo kag dugay-dugay makita no maga-checkyar man kita sa aton nga balita international sa balita naton sa hinampang no tuhoy sa 2022 World Cup no ini ang ika-22 nga edisyon sa football international soccer tournament nga patigayunon sa maya pungsod Qatar. Makaupod man naton dugay-dugay ang aton nga Bombo International Correspondent live and direct no dito sa maya Doha, Qatar si Sir Ivan Caceres kaya iga-discuss no ni Sir Ivan ang 8 ka mga stadiums no nga patigayunan sa tournament dito sa may Qatar. Sa Biyernes no Abril 1 nagapatigayon sa draw no tuhoy sa ilang groupings. So aton man pag-checkero ng tuhoy dira pero magka-focus kita karon no sa venue kay interesado man kita no kung ano ining 8 ka mga venues no nagkalain-lain ang ilang mga shapes kaga may nagkalain-lain man sila nga disenyo so iga-discuss ina karon ni Sir Ivan Caceres. So ang group stage no ang hampang gid ang magasugod sa Nobyembre 21 supposedly masami nga Hunyo no ginapatigayon ining FIFA World Cup galing kay ginidog sa November 21 ano ayan ang rason so aton ni nakaron pamangkoton sa aton nga Bombo International Correspondent. So November 21 tubtob December 2 no ang patigayunon nga World Cup o FIFA World Cup 2022 tournament. Ang
round 16 ang patigayunon naman sa round of 16 ang patigayunon sa maya December 3 tubtob December 6, samtang ang quarterfinals naman ang patigayunon sa Disyembre 9 tubtob Disyembre 10, ang semifinals sa December 13 tubtob December 14, kag ang third place game ang patigayunon sa December 17, kag ang finals sa December 18. Malayo pa, no? Disyembre pa kag Nobyembre, may pila pa kita kabulan, mauna na yung eleksyon. Pang mga kabombo, mas maayo gid nga machikyar na tangadaan. Mayara na kita blangadaan sang background, no? Tuhoy sa venue, no? Sining FIFA World Cup. Kaga mayara man kita no? Sang duga nga ihibalo, tuhoy sa nasambit nga competition. 17 na no, ka mga nagkalain-lain nga pungsod, ang ginpatigayunan sining World Cup, no, kaga sa 22nd edition ini ang patigayunon sa Middle East for the first time. Yung labing una, no, kay gayunan nga patigayunon ang FIFA World Cup sa may Middle East, mga kabombo. So aton ma-checkeron kung kamusta ang ilang preparasyon, no, kay dumainit gid nga daan sa may Middle East, no, sa may Qatar. So ano ay hana ang mga preparasyon kang mga pagbago nga patigayunon sang nasambit nga pungsod. Di mayara, no, sang nagkalain-lain nga grupo man sa FIFA World Cup, no, kaga nagbunot-bunot na sila sang tinalikdan nga Biyernes. Mayara sang Group A tubtob sa Group H, no. So ang Group A ginalakipanin ni sang Qatar, Ecuador, Senegal, kaga Netherlands. Ang Group B, England, Iran, USA, kaga ng tatlo ini kapungsod. Ang Group C, Argentina, Saudi Arabia, Mexico, kag Poland. Ang Group D, ang France, ang Denmark, kaga Tunisia. Group E ang Spain, kag Germany, kag Japan. Ang Group F, Belgium, Canada, Morocco, kag Croatia. Ang Group G, Brazil, Serbia, Switzerland, kag Cameroon. Kag ang Group H, Portugal, Ghana, Uruguay, kag South Korea. Ato nini karon pagabalikan, no, ang tuhoy sa FIFA World Cup 2022 ka makaupod naton karon ang aton nga Bombo International Correspondent. Sining ation aton anay check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Jaire, sinilamang gid nga gabi, no, dakop ini ang duwa ka mga persona sa ginpatigayon nga bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa may Purok Lipchon, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Kung sa diin ini ang mga suspetsado gid kilala kanday Edwin Alvarez alias Buratchoy, ini siya Bombo Jaire, kaga 55 anyos, no, residente sang nasambit nga lugar, kag ang isa amo si Ronel Dayanan 37 anyos, kag residente sang Purok Lipchon man, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Ining si Edwin Alvarez Bombo Jaire is isa ka high value individual. Pang si Diana naman is a street level individual ini Bombo Jaire, no, kag ini ang nakuha diri sa may duwa ka suspetsado, no, mayara estimated weight of a suspected shabu more or less 67 grams Bombo Jaire, kag mayara standard drug price, no, nga nagabalor sang 455,600 o ko na malapit sa tunga sa milyon. Ini ang gabay nga background lang Bombo Jaire kay Edwin Alvarez. So, sa year 2018 is may kaso ini siya angot man sa Republic Act 91 sa 65 o ko na pagbayular sinisang Comprehensive Drugs Act of 2002 Bombo Jaire. Pag na-dismiss ini siya kag nakagwa sa year 2021 sa December, baklod ang affiant sini Bombo Jaire o kon ang mag-swear sang affidavit, no, sa kaso sini is napatay, no, ini ang pulis kung diin madumduman naton ini si anay pulis bala ni Pumusino Bombo Jaire ang gilutang patay sang tinalikdan dira sa may Rosario Street ayon na Bombo Jaire. So subong Bombo Jaire, ini ang duwa ka suspetsado, no, pagpasakaan na ini sang kaso, no, sa paglapas ini sang Republic Act 9165. So Bombo Jaire, pamatian bala naton ini ang pahayag sang CDEU team leader kay Agent o kon kay Sir Mugato. Ang atong nga subject rin mo si Edwin Alvarez Ipitrin niya, 55 anyos, single, residente sang Purok Lipchon, Barangay Singkang Airport, alias Bor ni siya, Bor or Buratchoy, ang nang yang
alias diri ka upo dyan sini among si Ronel Dayanan Ikabyana alias Rambo 37 anyos taga diriman sa Purok Neptune barangay Singkang Airport. Bali ang background sang isa si ma'am no si Edwin Alvarez bali nadakpan man isang 9165 man sang tuig 2018. Pero na-dismiss ini tungod nga complete aton nga apayan diri no tropa man nga panlikat ng disgrasya. So December lang ini siya nakagwa. December 2021. Sir, ano ni sir ang duwa ka suspetsan mo considering anong level? High value individuals lang. Sila ganit sir, ano ka suspect? More or less 67 grams. Mga lapit-lapit mga sa milyon. So sir, ano ni ang ipagapasaka ang happy kung sila? Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165. Sir, subject for drug test. Sir, ang duwa? Yes, ma'am. Yes, Bombo Chairi, ang mata nga pahayag nga sa nga CDEO team leader nga si Sir Amogato. So, Bombo Chairi, no, so kudos liwat sini sa aton nga mga kapulisan adri kay ti subong asod-asod naman no ang bypass operation which is nagaka-confiscate gid ang resulta sini Bombo Chairi no sa madako nga balor sini sang illegal nga droga. Kaga hindi man basta-basta ang nakumpiskar Bombo Galyani no 67 grams kag malapit to nga sa 1,455,600 pesos sa duha ka mga suspisado ining si Alvarez Bombolyani no wala kadudlaan no na nakadkaduha na gani ka beses nga nakasuhan batok sa illegal nga droga na liwat gyapon nga nagabalik. Amo gid gani Bombo Chairi no so dapat ihibalo sini sa mga napriso na balabang Bombojairi, no? So, kung nadakpa na ini sila, so under provisionary, gini sila Bombojairi once ma-dismiss ang ilang kaso, be, o kung naka-avail man sila sa plea bargaining, so dapat maghalong sila o kung untatanan ni ang ilang pagduso sa mga illegal nga droga o kung illegal activities sa Bombojairi. Sa Bombojairi, diri subong no sa sitwasyon sa syudad sang Bacolod isa maulanon subong nga gabi kaga kasubong man Bombojairi no nga madamo pa diri ang mga kauturan naton nga yara sa sagwa sa around Bacolod City biskan medyo naga-ulan-ulan na Bombojairi pero subong gabi no halo-halong nanggid ang aton sini nga mga motorista ilabi na gid ang motorista kag mga nagadala sang tricycle Bombojairi kay medyo madanlog gid ini ang dalanon sa syudad sang Bacolod. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Sa Bombo Chairi para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningatio na magakuha kita no mga kabombo sang initial update tuhoy sa venue sa Qatar no magalagaw kita sa 8 ka mga venues sang FIFA World Cup 2022 sa may Qatar kag aton makaupod sini nga gabi ang aton nga Bombo International Correspondent live and direct no sa Qatar si Sir Ivan Caceres. Sir Ivan, maayong gabi. Salamat gid sir sang time. Maayong gabi man sa atong tanan nga mga listeners. Maayong gabi man Bombojairi. Live kita subong diri sa Doha, Qatar. Ang oras naton na alas 5 sang hapon diri sa amon. So 5 hours kami dira gali sir nga ahead sir sa inyo no? Oo, Bombojairi, 5 hours ahead ka dira sa aton sa Pilipinas. So before kita sir magkadto sa may FIFA World Cup preparation, mangayo kami anay sir sang dutay mga background. Ano ka na da sir kalawig sa may Doha, Qatar kag ano da sir ang imong nga trabaho? Dugay naman diri nagabot ako sa Qatar way back 2009 November. Tapos sa subong ari man ako diri gyapon so more than 10 years. Kag subong employed ako sa isa ka company, isa ka event company, event supervisor. So malawig-lawig ka naman dira gali sir no sa may Qatar. Diin da sir o kun diin di sir ang imo nga hometown sir sa Pilipinas? Actually ang hometown ko gid sa Iloilo, taga Uton ako, Uton Iloilo, sa may barangay Mambog. So si Sir kadto kita sir no sa may venue dira sir pagahiwaton ang FIFA World Cup 2022 first time ini sir nga patigayuno no ang World Cup sa Qatar.
Oo, Bong Jerry, actually ka sangging announce nila previous years. So na-surprise man kami tanan kay do ang World Cup la do first time gihiwaton sa isa ka Middle East na country. So from then, nag-excited man kami tanan kay feeling namon though kami man nag-pray man nga hambal namon I hope nga makalabot pa kami by 2022 and God's grace asa subong nga pa man kami diri. So I think we're still hoping and praying na makalabot kami sa December para sa World Cup 2022. So paano nadara sir ang situation dira sir sa inyo sa Qatar subong wala na dira sir COVID-19 so pwede na gid sir halog na gid sir ang mga restrictions dira pwede na gid kamo makatambong sa mga sports events. Actually, ang COVID diri sa amon may ara man gyapon pero under control na gid siya kasi ang halos ang tanan diri ba lang ng mga residents both ang mga expats kag ang mga residents diri fully vaccinated na tapos almost naka third dose naman. So at least kahit paano mas safe naman gawa kay ang tanan doon nagbalik na bala sa normal. Doging lift na nila ang mga restrictions and everything. Pero may ara man gyapon nga ara man gyapon ang mga safety precautions, safety measures para at least maiwasan naton gyapon ang paglaptas ng virus. Pero everything is okay gid though feeling ko normal na compared sa mga last year nga do ka budag gid magulag diri sa amon. So dako gid So dako gid sir na ang chance nga makalantaw gid kamo dira live sa nga FIFA World Cup this year. Oo, gina-look forward na namon for how many years kay actually kami diri bisan sa Doha, Qatar ma-feel na namon bala ang spirit sang World Cup kay makita man namon ang development sang especially sa mga stadiums and then ang preparations and then mga pagbag-o sa palibot sang Doha, Qatar. Especially sa mga Sige sir. So may ara dira sir no sa nga 8 sir ka mga venues and stadiums dira sir sa inyo sir sa Qatar. Ano ini sir nga mga stadiums? Ang stadium naton so isa-isa naton mayroon kita nga Lusail Stadium, Khalifa Stadium. Ang Khalifa Stadium amo na siyang gihiwatan sa 2006 nga Asian Cup. If you could remember nagkanta si Lea Salongas ang opening niya nga sa opening ceremony. So and then after that mayroon kita sa Education City, Al Hanoub Stadium, Al Rayyan Stadium, Al Bayt, Ras Abu Abud kag Al Tumama. So sa mga listeners naton though hindi sila gawa familiar sa mga ginapang mention ko pero each stadium sina may mga corresponding siyang mga meaning. So ini sir ang Khalifa sir ang muna siya sir ang daan sir nga stadium sir no ang the rest sir ang 7 bag-o ini siya sir ang gintukod. Yes, bag-o siya actually ang 7 sina ang 3 na natukod na siya way back few years pagid doging do natukod na bala tapos sang nakuha sang Qatar ang bidding nga 2022 gindagdagan nila sang another stadium so muna subong may ara kita subong total ng 8 ka stadiums. So pwede ito sir ma-describe sir isa-isa sir ang venue ang mga stadiums ang ila sir nga mga shape no para ma-picture out man sir sa nga aton mga kabombo nga nagapamati sa radyo ining mga stadiums. So sa aton subong ara ang naga-flash aton nga camera sa aton nga monitor amo na siya ang Lusail nga stadium. Ang inspiration niya sina actually derive nila sa bowl or do sa vessel bala nga ginagamit sa mga Arabo sa una magpanglakaton sila. And then the color itself na derive man sa ilang mga artifacts like more on gold or do mga yaman bala nila sang una. So na siya kung lang taon mo sa aerial view do bowl siya nga do vessel man siya lang taon. Amo na siya nga aton nga Lusail Stadium. Tapos ang Lusail Stadium naton, sorry. Sige sir, go ahead sir. May capacity siya nga 80,000 ka spectators. Tapos ang final match, ang closing ceremony, dira na siya iwaton sa Lusail Stadium. So do ka nami gito sir no sang Lusail Stadium 80,000 gali sir ang iyang venue kag bukas ini siya sir no sa may babaw may sa middle. Open siya. Open siya. Ang tanan nga stadium naton open. Ang ano ya sir, ang Khalifa ya sir nga stadium sir, pwede mo ma-describe sir?
Ang Khalifa Stadium naton, actually wala na nilaging renovate or something because amo na siya balang do trademark nila since 2006. Ang itsura niya actually do open siya, open ang iyang kuan nga ano sa tawag sini, ang iyang open area siya. Tapos ang iyang itsura kung lang taon mo daw shell siya nga naga-open balang do nagabuka. Daw mo nang itsura sa Khalifa Stadium naton. And makita mo na sa within Doha sa proper mismo sang Doha. Pila niya sir ang capacity sir sa Khalifa Stadium? Tapos ang next naton Education City. Amo na sa ang rich history of Islamic architecture blending with striking modernity. Kung baga ang design sang iyang facade may touch magyapon sang culture nila tapos lagin infuse bala nila sang modern nga mga striking colors like mga ang sa mga lights bala nila kung gabi ganin pag masaya pagkagabi ka namin saya lang taon bala kay dog infuse nila ang traditional kag ang modern nga style kag design. Sir Education City sir ang ginpangalan sa amo sini sir nga stadium. Actually, Education City, malapit sa Qatar University. Amo na siya bang hinabalan nila Education City Stadium. Ilapit sa mga universities. Mga pila man niya sir ang capacity sir sa Education City sir. Mga palarios lang sila sir, capacity tanan. Bombo Jerry hindi. Ang Education City nato, ang capacity niya 40,000 spectators. So mas gamay siya sir. Oo. Ang mention ko before, ang pinakadako naton ang Lusail. Though mayara siya nga 80,000. Iniya sir ang Ras Abu Abud Stadium. Insakto sir ang akong nga pronunciation sir. Ras Abu Abud, also known as 974. Kanami sang nga description sang iyang design kay ang 974 amo na sa international dialing code sang Qatar 974. And then ang Ras Abu Abud Stadium composed of 974 that's the exact amount of the container van nga ginubra nila nga design sa GWA. Amo na siya ang ginatawag nga 974 Stadium or Ras Abu Abud. Ras Abu Abud kay makita sa amo na siyang area sa Ras Abu Abud. Okay. So pila ni siya sir ang capacity sir sa 947 Stadium? Ang 947 Stadium na to naraman same lang para sa iban 40,000 capacity. Ini sir ang doka simple lang sir no sang design sining Al Tumama Stadium sir kay doka ano lang siya no doka round lang siya sir. Kanay mo sang iya nga sinanga design. Ang aton nga Al Tumama Stadium ging derive nila sa Gafia meaning a traditional woven cap adorned by men all across the Middle East 4 centuries ago. Kumbaga makita bala naton diraman sa aton nga mga utod ng mga Muslim may ginagamit ba sila nga the wooden cap sa ilang ulo na amo na siya actually ang iyang design sang Al Tumama Stadium. If you look it closely do amo na siya bala ang woven cap na bala nga gina-wear sang mga utod naton nga mga Muslim brothers naton na amo na siya amo na iyang design sang Al Tumama Stadium. Ang capacity niya amo man 40,000 na spectators so pwede niya ma-hold. So kanami sir no kay may mga meaning gali sir. Sige sir, go ahead. Yes. Tapos may ara kita nga Al Bayt Stadium. Ang daw tent naton nga stadium. Amo na siya ang may capacity siya nga 60,000. Amo naman na dira ang hiwatan sang opening ceremony. Actually ang Al Bayt Stadium naton outside sa Doha na siya daw ma-travel kabel medyo malayo. Ang design niya naman if you look at kung sa layo ka do makita mo sa balanga do tent lang saya pero it's made out of amo na siya yung duging man nila built man nila nga durable man katama pero kung lang taon sa may layo abi mo lang ya do tent lang aging ubra dira pero sa stadium ang Al Bayt Stadium naton sa Alcor. Iniya sir ang Al Rayyan sir Stadium. Yes, ang Al Rayyan Stadium naton may capacity man siya nga 40,000. Ang shape sang iyang facade sang iyang build sang iyang design sang iyang design sa sagwa sang stadium naton sand dune shape structures do mga landscapes from the west kumbaga bala diri sa Middle East may ara kita balan area sinadira nga kung makadto ka sa mga outside na git sa west kita ka na sa mga
do mga desert bala do maginaban sa mga ginana sa mga sand dunes do mo nang design sa iya nga ano. Still naga-incorporate magyapon sa ilang nga ano nga culture and heritage. Nga aton nga Alliance City. So, nalawag ta na sir no ang tanan-tanan sir Al Rayyan Education City, 947 Stadium, ang Albayt, ang Al Janoub Stadium sir, ang Al Tumama Stadium, ang Lusail kag ang Khalifa Stadium sir. Diin di sir ang mga nahamtang sir sa Doha kag diin sir ang mga sa outside sir sang Doha. So sa out of 8 naton ka stadium, duwa lagi na dira ang outside Doha. Ang outside Doha nato namo nang sa opening ceremony sa may Al Bayt Stadium sa Al Khor, tapos ang isa sa may Al Hanoub sa may Wakra. So amo nang duwa ka stadium, the rest of Doha. And then within our Richmond kung kami diri nga kung kami diri bala sa Doha hindi magi sa tamang kalayo kay ang tanan sina may mga subway stations amo na siyang dira bala sa aton tukuan do mga MRT. Pero diri bala ti syempre medyo modern na gawa ginobrahan nila na sa mga subway stations connecting all sa mga ano naton sa aton nga mga kuan sa aton nga mga stations. So nagubragi sila gali sir. So nagubragi sila gali sir sang do subway station nga connected or naga-connect sir sa walo sir ka mga stadiums para sa FIFA World Cup. Yes, definitely. Para bala at least ang spectators naton, actually ang metro station ng subway nila from airport may na tanan access all over sa tanan nga mga stadiums para at least pala kung may mga foreign countries nga magabot kay kada mo sa gina-expect nila nga mga ano nga audience. So from airport direkta na sila mag-metro na lang sila pakadto sa mga stadiums. Tapos bala mas accessible sa tanan. So kanami sir no nga initiative sir no kaya at least sir kung gusto bi sir mag saylo-saylo sir sang spectator at least sir isa na lang gid ka station ng ilang nga masakyan. So sir diin ang pinakamalapit sir nga stadium sa imo nga location. Sa akong location malapit ako sa Alto Mama. Atong ang shape ba lang nga daw moving cup sang pan. Sang mga utod natong nga mga amo na. Dry ko malapit kay pwede ko ganilang drive on kuan pakadto dira pero mas okay bala kung naga-metro kita kay mas madasig. Wala less ang traffic. Pero dira ako malapit katama. Sir ano sir ang kalayoon sir sang sir sang mga stadium sir sa isa kag isa sir. Do hindi man sir malayo sir no kay mayara man sang metro nga naga-connect sa ila. Yes, definitely. Actually, ang Doha, hindi magid sa tamang katako. Hindi sa gamay lang siya nga city. Gamay siya nga tamang nga city. So, ang mga stations, kung i-travel mo per stations, it will last like, ang pinakamalayo, mga i-travel to mga 20 minutes lang through metro. So, wala kagid balas ang problema kung gusto mo gid mag-enjoy sang World Cup this coming December. Ang tanan accessible sa tanan kaya may kanami sa ilang means of transportation. So open naman sir ang Qatar sir sa mga turista? Wow. Actually do kanami gid na pamangkot no kay sang ako nagabot sa 2009. Ma-feel ko gid man nga ba kuwari gid mo ko sa Middle East kaya syempre ma-feel mo pa ba lang nga ka conservative pa kay ako mismo hindi ko daw nag-hesitate po kung magwa sa una balang for example sa aton balang mga Pilipino go-wear kita mga shorts or something sang nagabot ko dit sang 2009 though may mga restrictions pagawa kay nahaddo ko magwa nga naka-shorts but now I observe nga medyo nag-cater na gid man sila sang mga muna bala sa mga changes sa mga although ang culture nila ra gihapon pero makita mo na malangid lang gradually nga naga-embrace na sila sa siyempre kay may mga foreigner na bala nga at this early nagakadto na diri sa Doha para lang mag-observe sa kung anong nagakatabo diri. So damo naman sa mga foreigner nga not that loud pero at least do okay naman sa ila kung ang lokal diri makakita sila nga naka-shorts, naka-sleeveless, do mo na bala. Medyo okay na sila. Especially nga daan sir nga may event kamo da sir no sa November kag December so lauman gid nga medyo madamo-damo gid dira ang mga foreigners. So ano ini siya sir ang FIFA World Cup countdown clock sir? Yes. Actually ging-launch nila na gin-unveil nila last November 21 that was last year. So, tapos ging-display na nila along sa Dow Beach front nila tapos do amo na siya ang niya amo nang gas plaza screen atun subong no. Do amo na siya
tanan nga everybody was very excited for this coming World Cup. So ako kung makita ko ang clock nga na, it reminds me nga lapit na lang ang kumbaga dugin mo dahil lang ang countdown clock for the World Cup. So paano nila sir mabalaan sir ang oras sir? May ara dira sir do nakabutang sir nga kung pila na lang ka days sir ang nabilin gas bago-bago siya kada adlaw. Nagabago siya, may may long hand man. Do ano gid siya do clock gid saya tapos if you look it closely kung ara ka mismo sa bensa no kay kadako sina kung makadto ka gid sa may clock nga na may ara sa countdown nga kung pila na lang ka remaining days ang aton nga hulaton daw mo na bala. So that's the symbol nga nagapaano bala nga lapit lang ang World Cup. So ka namin gid sir no. Sa Qatar gani sir pila dira sir ang inyo nga seasons sir may mga winter mga kamo dira sir. Duwa lang man. Actually dire kung magamba ka nga summer gid pwerte gid ka init tapos magamba ka nga winter. Hindi ka mag-think bala nga sa Middle East kala kasi ang winter season dire naga-start like early November tapos nagatapos siya mga March. Amo man naging butang nilang World Cup by December kay ang December dire tas winter. So at least okay sa tanan bala sa mga spectators kasi sa mga players naton at least malamig bala kung ano gid man. Amo na gali sir ang rason sir kay normally June sir ginahiwat ang World Cup galing kay tuman gid guro sir ka init dira sir no sa inyo kung June di amo na agin pili sir no nga November at least do hindi Mayo summer gid bala sir how no. Pero ang winter dira sa inyo sir do ma-consider Japan nga normal lang sir nga climate sir no hindi gid nga naga-snow gid. Hindi man daw lamig lang kumbaga do para sa aton nila nga December. So December lang siya nga malamig. Do mo lang na siya. Pero kanami lang gid dito hindi ka bala mag-think nga ari ko sa Middle East pero ka batsag mo gyapon sa winter nga ginatawag. Malamig siya. So matugnaw man gali gihapon sir no. So by the way sir sa amo sini sir nga question for the benefits sir sa mga tagpalamati naton from other regions hindi lang bi sir dere sa may Bacolod kag Iloilo. Pwede ka sir makatagalog sir sa pagsabat sir sa amo sini nga question. Anang pwede gid. Kung kamusta sir ang preparation sa karon sir in general sa Qatar sa mga stadium sir para sa 2022 FIFA World Cup? So sa kasalukuyan nating pag-obserbar tungkol sa paghahanda ng Qatar tungkol sa nalalapit na World Cup 2022, pwede nating masabi na as of now, they're almost 90% ready. As what I observed, lahat ng mga stadiums, kasi within makikita ko naman sila within the city pag nag-ikot ako, they're almost ready and according sa pag-research ko na rin, ready na sila just to host the World Cup this coming December. As what I observed here. Yun po. So ginahulat na lang gid sir no nga mag-November kaya para mapuno na sir ang inyong mga stadiums. May nabasahan kita bla sir nga mga pamangkot sir ang kaya winter man dira sir no pero aircon ini ko no sir ang mga stadium sir. Oo. Nakalimutan ko pa lang sabihin. Okay lang Tagalog pa rin tayo or okay, pwede ka na sir ka Ilonggo sir. Okay, sorry. Oo, nalipatan ko na mag-mention ang tanan nga stadium in full air condition na siya just in case nga mag-late ang winter dere, at least may plan B sila ba nga kaya niya palamigon ang bilog na venue, para at least something to mo na bala kati hindi natong kisa mapakta ng climate change or something naga-late ang winter dere. So at least may plan B sila. So grabe gid ang plano nila actually. Tapos may mga ginpang build sila dili nga mga park nga fully air condition, ang mga parking fully air condition. Dapat abala ka mangkaradon sa ilang klase ng pungsod. Grabe sir no, well prepared gid sir ang Qatar no para sa World Cup kay first time nga daan sir no. So kanami gid kay at least preparado na ang Qatar especially ang ilang mga venue. So subong mga kabombo inisyal lang anay no nga aton nga ginapangayo nga mga information kay Sir Ivan kay sa November pa man ang games pati gayunon. So mangayo lang kami sir liwat sang update sir no sa masunod nga mga inadlaw regarding sa FIFA World Cup. Antes kita magtakop sir basi mayara ka sang gusto tamyawon o kon i-greet. Thank you. Madami nga salamat mo Jerry no. Ginatamiyo ko lang kitang akon nga pamilya dira sa may Iloilo, sa may barangay Mambog, si tatay, akon nga mga utod,
Tatay Tony ko sa may sa may barangay Mampugutan Iloilo. Kaya kon mga utod, kaya kon mga magulang. Walang na bumujere. Madamig nga salamat. With that, thank you so much man Sir Ivan Caceres. Halong dira sir kag maayong gabi. Mayong gabi man, madamig nga salamat sa tanan. So nabatian nyo mga kabombo no, si Sir Ivan Caceres, live and direct no sa may Doha, Qatar. Kita sa nga initial nga update tuhoy sa venue no sa 8 ka mga stadiums nga patigayunan sa nga tournament sa 2022 FIFA World Cup no nga patigayunan for the first time sa may nasambit ka pungsod. So suno kaya Sir Ivan prepared na gid, preparado na gid no ang pungsod Qatar, ready na gid ang ilang mga stadiums. In case nga mag-late kuno abi ang ilang winter, gina may ara man sila sang plan B no. Full air condition gid ang ilang mga stadiums kag may ara sila sang metro system kung sa diin connected ang kumbaga do LRT bala diri sa ato no nga konektado ang 8 ka mga stadium para man sa benepisyo no sa mga magalantaw bala sa mga spectators, at least 20 minutes travel lang nga makasaylo na sila sa piyak nga stadium. So bantayan tagid no ang mga dugang nga mga updates tuhoy sa 2022 FIFA World Cup sa November pa ini patugayunon kag ang finals siya sa may December no. So November 21 gid ang opening ceremony sini 32 ka mga pungsod ang magahampang 6 ka mga confederations kag 8 ka mga grupo. Ang dugang updates no, especially samtang naghilapit ining 2022 FIFA World Cup, ang bantayan nyo lang gid no sa Bombo Radio Bacolod. Kaya muna kita diri nga magadala sa inyo sa mga updates sa especially sa balita sa hinampang. 21 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ng gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province, and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families, and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand.
this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to free